In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, enlighten our minds and move our wills to pray as we ought. God our Father, giver of light, thank you for protecting us through the past night and for giving us the gift of another day. We welcome the opportunities offered by this new day, assured of the guidance and strength you will provide us. Be with our President and the senior officers of our corporation in the earnest desire to attain our common vision of being the best, as well as in the forefront of service in our areas of dedication, all for your greater glory. Help us to be sensitive to our co-workers, that your presence in each one of us may be honored by what we do to those whom we serve and to one another. Lead us, Lord, to work as a team. Help us to realize that each one of us can fulfillingly do more if complemented with harmony in service. Enliven our consciousness so that everything our minds and all we do is directed towards the upliftment of our lives of our fellow men. Bless our families, Lord, and be with them as we go on with our daily work. We fervently pray also for our corporation, our fellow workers, and ourselves. Fill us with zeal in our work and grant us your peace as we place our full trust in you. We also pray to you the souls of our departed colleagues, whom you have called out of this mortal life. Grant them eternal rest. All these we ask through your Son, Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Good morning. Welcome to Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Here in Negros Occidental, you are listening to DYWB Bombo Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz on your radio dial with a power of 10,000 watts. DYWB Bombo Radio Bacolod Studio and Business Office are located at the second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, with transmitter located at Barangay Punta Taytay, Bacolod City. DYWB Bombo Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Network Engineer Randy Tinaha, Central Engineering Department Head Martin Navarro, Bombo Radio Western Visayas Area Technician Supervisor Adolfo Traspicius Jr., Bombo Radio Bacolod Chief Technician Joselito Pagayon, with Assistant Technicians Kim Suficiencia, Anthony Stephen Aro, and Michael Bernardo. DYWB Bombo Radio Bacolod is now signing on. May you be informed and entertained by listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa
this network is on, we're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Paz Paradio Bombo. Pick up the stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balance
dance commentaries professionally done. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. 58 years we continue. For so many years it's still a go. We're number one and the most trusted radio network. We are Bombo Radyo. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ang Bombo Radyo. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong aga kag mahida iton nga adlaw mga kaabyanan deg kauturan. Sa gihapon ining inyo utod deg abyan sa kanginan Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul nga nagapasalamat man sa inyo padanyo pagupod sa aton kada aga diri sa aton programa Daily Gospel Reflection. Ginaabi-abi kag ginatamyaw man naton sang maayong aga ang tanan naton nga mga tagpalamati nga yara sa nagkalainlain nga lugar, probinsya o kun pungsod nga malabutan sing atong programa via live streaming. Ato naman dayawon aton mahal nga Dios, sing isa naman kamatahob nga adlaw ginhatag niya sa aton nga makabugtaw kitaliwat agud ato naman ang batyagan ang iyang pagpalangga sa aton. Ang grasya ang aton pasalamatan kag ipaambit man sa iban, paagi sa aton pag-alagad nga may kalipay kag paghigugma, kasubong nga kita ginhigugma sa aton mahal nga Dios. Subong nga adlaw, una nga Sabado sa bulan sang Abril, kag kaupod naman naton nga ginapasidungga ng aton mahal nga Eloy Birhen Maria, nga padayon nga nagaubay, nagagiya ka naga-intercede sa tanan naton nga mga kinahanglanon. Kag padayon kita sa pagpamati kapag pamalandong sang pulong sang Dios, gikan sa aton ebanghelyo subong nga adlaw sang Sabado, petsa 5 sa bulan sang Abril, kapistahan ni San Vicente Ferrer. Ang lubid sang kamatayon, nagsambod sa akon liog. Ang lubid sang lulubngan, naglikop sa akon. Sa akon kalisod, nagpanabag ako sa Ginoo. Gikan sa iya templo, nabatian niya ang akon tingog. Mangamuyo kita.
O Diyos nga makagagahom sang tanan, kabayang ang imo kaluoy magtuytoy sang amon mga tagipusoon. Kay kung wala sang imo grasya, hindi nimo kami mahamutan. Ginapangayon amo niya sa imo pagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo. Nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuwig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton Ebanghelyo sunod kay San Juan, Kapitulo 7, versikulo 40, tubtob 53. Madamo nga mga tao ang nakabati sang ginhambal ni Jesus kag nagsiling sila. Ini nga tao amugid ang propeta. Ang iban nagsiling, siya amo ang Kristo. Pero may iban pa nga nagsiling, ang Kristo hindi magagikan sa Galilea. Ang kasulatan nagsiling nga ang Kristo magagikan sa kaliwat ni David, kag mataho sa Bethlehem, ang banwa nga ginpuy-an ni David. Gani may pagbinahinbahin sa mga tao tungod sa iya. Ang iban luyag nga magdakop sa iya, pero wala sing isa nga nagtandog sa iya. Ang mga gwardya nagbalik sa pangulo nga mga pari kag mga Fariseyo nga nagpamangkot sa ila, nga abala nga wala ninyo siya pagdalha diri. Ang mga gwardya nagsabat, wala pa sing tao nga nakahambal subong sang paghambal sini nga tao. Ang mga Fariseo nagpamangkot sa ila, ginbuang man bala kamo sini nga tao? May isa bala sang aton mga pangulo o kon Fariseo nga nagtuo sa iya? Ining nagdulugok nga mga tao wala makahibalo sang kasuguan ni Moises. Gani pinakamalaot sila sang Dios. Ang isa sini sa ila amo si Nicodemo nga nagpakikita anay kay Jesus. Nagsiling siya sa ila, suno sa aton kasuguan hindi kita makakondinar sang isa ka tawo sa wala pa naton siya mabatii kag mausisa kung ano ang iya nahimo. Nagsabat sila, ano, taga Galilea man bala ikaw? O si saa ang mga kasulatan kag masapwan mo nga wala sing propeta nga magagikan sa Galilea? Sa subong nga aga kag sa tanan nga Sabado sang sining bulan sang Abril, ginakalipay naton nga makaupod liwat diri sa atong programa ang isa naman kapari halin sa Diocese of Kidapawan. Ini wala sang iban kundi si Reverend Father Carl Garcinila Nim, ang Head Spiritual Director of Our Lady of Guadalupe Diocesan Seminary, Diocese of Kidapawan. Maayong aga, Father Carl. Maayong aga, Sister Mercy, kag maayong aga man sa inyo tanan, mga utod gudra kay Kristo, ilabi na sa nagapamati sa aton karon diri sa kahanginan. Akon sugdan ang akong pamalandong pinaagi sa isa ka storya kay isa ka bata nga lalaki nga nagaedad 12 years old nga nagasakay sa tren upod ang iya tatay. Sa pagbiyahe nila, iyang nakita ang madamo nga mga kahoy, amo nga hambal niya sa iyang tatay. Tay, tanaw ikaw sa bintana, may madamo nga mga kahoy. Pag nagtanaw ang iya tatay sa bintana, pero ang ilang katapad nga pasayro naghambal. Buang man siguro ini nga bata, daw karon lang nakakita sang kahoy. Kag sa sige nila biyahe, iyang nakita ang dagat, amo nga naghambal siya liwat sa iya tatay. Tay, tanawa ang dagat, kag gintanaw ini sa iyang tatay. Kag ang ilang katapad nga pasayro naghambal sa iyang tatay. Sir, maayo pa ipa-check up mo ang imo bata, kay daw hindi siya normal. Kag naghipos lang ang iyang tatay, kag naghambal. Pasensyahin nyo ang akong bata, kay bago lang siya naoperahan sa mata, kag karon lang gid siya nakakita halin sa iyang pagkabata. Mga utod ko kay Kristo, usahay, mas dali sa aton maghukom kaysa tanawon ta ang kamatuoran. Kag amo man ini ang natabo kay Kristo sa atong ebanghelyo. Si Kristo nag-antos tungod sa pag-akusa sa mga Pariseo, tungod kay wala sila nagpati nga si Kristo Dios kag bata sang Dios nga Amay. Gani nakita naton ang nagkalain-laing mga reaksyon sa mga tao kay Jesus. Ang iba nagsiling, ini siya ang propeta. Ang iba nagpati sa iya na siya ang Kristo. Apan ang iban nagduha-duha kag nagpamangkot
Magahalin bala ang Kristo sa Galilea? Ila pang gidaog-daog ang lugar kung diin naghalin si Jesus. Wala sing propeta nga halin sa Galilea. Mga utod, ini nga mga paghangkat nagapakita sang kabudlay sang tawo sa pagbaton kay Jesus. Kag amuman ini ang sitwasyon naton subong. May mga tion nga madali lang kita magtuo, pero may ara gid sing kahigayunan nga magpangduha-duha kita. Masubo isipon nga ining mga panghitabo na kahitabo man sang atong komunidad. Kung sa diin may badamo sa aton karon, nag-antos sa pagmolestya sa mga tawo nga ara sa gahom. Gintapakan ng ilang dignidad, gidaog-daog ilabi na sa mga tawo nga ara si madamo nga kwarta. Kaangay sa mga Pariseo nga nagdaog-daog kay Jesus. Mga utod, kinahanglan nga hindi lang kita magpabilin sa atong kaugalingon nga mauna-una. Kinahanglan kita magpangayo sing giya sang Espiritu Santo. Agod nga aton maintindihan ang matuod-tuod nga kamatuoran ni Kristo. Amo nga, subong sa atong ebanghelyo, nagahambal si Jesus sa atong tagipusoon. Hindi kita magpabilin sa pagduha-duha, kung di magpangayo kita sang grasya nga mabukas ang atong tagipusoon sa iya. Kay siya ang kamatuoran, kag tuburan sa gugma kag kaluoy, nga nagahatag sang kinabuhi nga wala sing katapusan. Amo kita magpalapit sa iya. Hindi kita manginahanglan sang iban pa, kay siya lang ang makahatag sang kabuganaan sang kabuhi nga aton ginapangita. Mga utod, sa atong kinabuhi, kinahanglan naton magpadayon sa pag-alagad, magtuo kaniya, kag magpukas ang atong tagipusoon kay Jesus. Kay kita magpaton sa iya sang bugos, makabaton man kita sang kalinon, kag kabuhi nga wala sing katapusan. Sa katapusan mga utod, pamangguton ta ang atong kaugalingon. Nangin maayo ba ako sa paggamit sa akong gahom kag otoridad? Kaangay ba ako ni Jesus? O kaangay ba ako sa mga Pariseo? Amen. Madamo nga sabat Father Carl sa mga pagpambit ng refleksyon o pwede sa aton sa ning aton programa Daily Gospel Reflection. Kabay pang ini makahatag giya ng inspirasyon sa aton mga kauturan nga parang nga nagatingwa sa pagpanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro ang dalan kamatuuran kag kabuhi. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilope Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagyadait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs.
Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kung yara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pusod France gikan sa pagka-exile sang Elba sa Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros.
mag-install sang water efficient nga gripo kag shower agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas,
sa old curriculum sang aton basic education program kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa tong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kagiban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa tong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables ngayal sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo,
drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visaya, Syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Sabado, Abril 5, tuig 2025. Para sa ating The Vote 2025 Countdown, 37 adlaw na lang nabilin antes ang 2025 midterms elections. Inyong mangin kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton diri nga mga headlines sa balita lokal, 17 anyos nga grade 9 student patay matapos malumos no samtang nagapaligo sa Bago River didto sa may barangay Lag-asa na syudad sang Bago. Samtang ang dalagita nga naglayas sa Bacolod City nakita na sa banwa sang Isabela. Sa balita national, ginpahayag diri ni Vice President Sara Duterte nga preparado na ini nga magpauli kay tapos na ang iyang obligasyon didto sa dahig. Ginpahayag kuno sang iyang amay si former President Rodrigo Duterte nga ang iyang ginobra, ang iyang mga kaso ang ginapangatubang sa karon iya to ginhimo para sa iyang pungsod. Samtang nagapag-angot makita sa karon sa ating Bombo International News Correspondent Sir Nor Morania natuhoy sining pagpatuman ni US President Donald Trump sa mga taripa sa naglain-lain nga mga pungsod sa bilog nga kalibutan lakip na sa Pilipinas. Bangod rin nagaparayon sa pagnubo ining stocks no sang Philippines didto sa stock market. Samtang sa balita international, nagsaka na sa 3,145 ang numero sa mga nagkalamatay bangod sa linog nga magnitude 7.7 sa Myanmar. Mas ginpasanyog pagit sang Israel ang ilang ground offensive sa syudad sang Gaza. Philippine Standard Time, 44 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Ginapakiungutan natin sa karon si Bombo International News Correspondent Nor Morania, direkta dito sa Houston, Texas. Magakuha kita sa mga pagpaathag, impormasyon may kang tanan sining pagpatuman liwat na naman nga pagpatuman ni US President Donald Trump sa reciprocal tariffs o kung ining mga taripa bala sa nagrelain nga mga pungsod sa bilog nga kalibutan. Inanunsyar na ni Trump ining new set of tariffs sang Miyerkules. Balya ini kuno magapahanugo sa Estados Unidos nga mag-flourish economically. Patuman niya ini enti nagluntad gid or nagtuga gid sang economic shockwaves sa bilog nga kalibutan. Ang industry sa Pilipinas no apektado ay nagpatuman man sang 30% if I'm not mistaken nga reciprocal tariff ining si US President Donald Trump sa Philippines. Bangod dere no nagalalain to ang aton man nga or nagasarurot ining aton man nga local stock market o kunang ating nga stock sabi no ang stocks ng Philippines. This is the aftermath sining pagpatuman sang reciprocal tariffs ni Trump sa bilog nga kalibutan. Nakangawaan dire nga makatugaman ini sa dakong epekto sa aton nga ekonomiya. Di papatpat ipaathag abi kay Bombo International News Correspondent Sir Nor Morania ining natuhoy sining taripa nga ginapatuman or ginpatuman ni US President Donald Trump. Ano ang mga epekto sini sa Pilipinas, ano man ang mga epekto sini sa mga overseas Filipino workers no, especially nga nagatiner dito sa may Estados Unidos no. At the same time pipila pagid ka mga issues man sa karon dito sa may Amerika. Nang ginapakingutan naton si Bombo International News Correspondent Sir Nor Morania na direkta sa karon dito sa may Houston, Texas. Si Sir Nor, good morning from the Philippines. Mayong hapon sir dira sa inyo sa Texas. Salamat gyud sa tiyempo kag imo makaupod sa karon si Bombo Jairi de los Reyes. Good morning, Bombo Jaire. Good morning sa tanan nga tagpalamati sa Bombo sa Bacolod sa Occidental, Western Visayas sa bilog nga Pilipinas. Alas 3:50 na diri sa konsang
sang hapon, Biyernes nga adlaw, kag mabulubugnaw ang panahon no namin asang panahon kay ano na kami ng spring season na Bumbo Jerry. Sir, thank you sir sang tiyempo. Sir, kinakangawaan diri sa karon sir sa bahin sang amon man diri sa aton galing pungsod sir sa Philippines ining pagpatuman sang reciprocal tariff ni US President Donald Trump. Iti naga-decline diri no ang local market according diri sa pipilaman abi sir ka mga ekonomista diri sa Pilipinas. Pwede naton sir mahatagan sang pagpaathag ang aton nga mga kabombo kung ano sir ining reciprocal tariff nga ginpatuman ni US President Donald Trump sa naglain-lain nga mga pungsod sa bilog nga kalibutan lakip na sir ang Pilipinas. Yes, Bumbo Jerry, una gid no ang halos Bumbo Jerry hambal ni Donald Trump sang Wednesday sang tipon siya sa White House ka nag-celebrate sang Liberation Day. Halos gali Bumbo Jerry tanan country sa bilog nga kalibutan naga-impose ang ila tariff sa US Bumbo Jerry no sa tanan nga mga import nga gina-import or gina-export nga mga products ang US pa sa tagsa ka nation Bumbo Jerry. So sa bilog nga kalibutan Bumbo Jerry ang tanan nga country gid except na siguro sang North Korea Bumbo Jerry or base maiban pa nga wala sila deal sa US no nga naga-impose gid tariff Bumbo Jerry. Example Bumbo Jerry ang China no ang tanan nga gina-export sang US sa China. Example ni Bumbo Jerry 67% Bumbo Jerry ang gina-impose nga tariff sang China against sa US. Ang European Union 39%, ang Vietnam 90% no. Ang Philippines Bumbo Jerry 34% ang aton gina-impose nga tariff. Amo na Bumbo Jerry nga kung may mga imported goods na halin sa US mahal gid man no Bumbo Jerry. So bilog nga kalibutan Bumbo Jerry tanan nga countries Bumbo Jerry naga-impose ang tariff or panawag sini duties or taxes sa mga products nga halin sa US Bumbo Jerry. Now sang subong si Donald Trump sa siya na nagpungko Bumbo Jerry ano yan tungod nga economic recovery man di subong ang US i-impose siya na no ibalikan niya na ining mga tariff no ginatawag yung reciprocal tariff Bumbo Jerry. Example Bumbo Jerry kita no 34% ang aton gina-impose sa US. So ang reciprocal tariff sang US nga impose siya subong sa Pilipinas 17% lang Bumbo Jerry tunga no. Tunga lang yan no ang like ang European Union Bumbo Jerry 39% ang ilagi na impose sa US. So ang reciprocal tariff sang US ila 20%. So tunga Bumbo Jerry no hindi man pag full gid kay kun full Bumbo Jerry maputo ang bilog nga kalibutan. Kay tungod sina Bumbo Jerry nga mga tariff nga gina-impose ang tanan nga country sa US against sa US Bumbo Jerry ang Amerika Bumbo Jerry naga-suffer like sang last year lang no 2024 ang trade deficit sang US Bumbo Jerry mga 1.4 trillion US dollars Bumbo Jerry tungod sa sina nga mga taripa nga gina-impose. Subong ibalik na ni Trump no kumbaga Bumbo Jerry ibalusan niya na Bumbo Jerry no nga ano yan na ibalik ka na nga mga tariff ang mga nasyon nga mga naga-impose more than 10% Bumbo Jerry i-reciprocal ya. Pero tunga lang Bumbo Jerry. Yes Bumbo Jerry natural gid nga ang Pilipinas hindi lang Pilipinas ang makaano sini ang maka-apekto no sa local economy naton magahinay due tay ang growth sang GDP tadira no gross domestic product kag mga stocks Bumbo Jerry natural gid nga for the meantime naog. Biskan dire man kami Bumbo Jerry no biskan dire na last 2 weeks ago na piktuhan man kami na ang mga prices ang itlog dire sa mga eggs ang mga gasolina nagtaas giman pero ano la for the meantime lang kabalik man Bumbo Jerry no amo man na dira sa aton Bumbo Jerry may mga jutay man nga slow movements ang aton economy dira apang Bumbo Jerry dako yang ano kung sa Pilipinas nga side Bumbo Jerry mas pabor sa aton ikumpara sa aton mga neighboring countries Bumbo Jerry kaysa tanan nga Southeast Asian countries Bumbo Jerry kita ang second sa pinakanubo nga tariff nga gin-impose ang US 17% ang pinaka-lowest ang Singapore nga 10%. Bumbo Jerry ang Vietnam 90%, imagine 90% ang gina-tariff nila sa US. Ang ginalusan sa US 45%. Dako Bumbo Jerry 45% ang mutsilingon 45% mataas man tanan. Ang pabor Bumbo Jerry sa aton kay example Bumbo Jerry no ang example lang gid Bumbo Jerry kay isa naton ka product dira nga pwede naton export nga damo-damo gid ang coconut Bumbo Jerry no. So sa coconut ang aton main competitor sa coconut Bumbo Jerry ang Thailand. Ang Thailand nagka-suffer man sila sang 40% tariff mo kay dako-dako man ila tariff. So ang guwa sila Bumbo Jerry ang mga buyers or ang mga
ang mga traders mo Jerry, mabakal sa Pilipinas kay 17% lang yung aton tariff o ang aton taxes. Ikumpara ko dito nila baklon sa Vietnam or sa Thailand ang product nga like coconuts mo Jerry or coconut products abi nga ti damo pa ni mga produkto sa coconut mo may mga pharmaceutical pa ni may mga cosmetics o mga food dairy products mo Jerry nga halin sa coconut extracts mo Jerry. So mas pabor jutay mo Jerry sa aton kag iban man nga mga gina-export na mo Jerry. Ini mo Jerry tungod nga sa bilog nga Southeast Asia or sa bilog nga Asia isa kita sa pinakanubo nga 17% lang ang tariff sa aton Bumbo Jerry i-compare sa mga neighboring countries ta Bumbo Jerry nga mga kadlalagko gid. So amo ni ginalantaw sa aton man nga gobyerno subong no kag ang aton nga trade secretary dira kag aton finance secretary nagapakig-angot man sila sa counterpart nila diri sa US Bumbo Jerry nga kung may mga dealings pa di Bumbo Jerry may hindi man tanan nga mga produkto. Di man tanan nga mga produkto ang 17% gid. May mga exceptions Bumbo Jerry na like ang mga copper products, ang mga mineral products Bumbo Jerry no kag ang mga raw materials nga gina-export nato sa US. May mga exemption ina Bumbo Jerry no. Hindi man tanan-tanan. Likewise sa bilog nga kalibutan hindi man tanan-tanan nga produkto kung naghambal si Trump o naghambal ang US no 25% abi tariff. Hindi man tanan-tanan gid nga produkto nga gina-export may taripa Bumbo Jerry, may mga exemptions kina Bumbo Jerry kapin pa sa mga welfare Bumbo Jerry. Nga nagapatuman man kita diri sang tax or tariff sir magsulod no ang mga kung mag-import kita abi from the United States mera man sang tax so amo man na siyang matabo dito sa Estados Unidos kung mag-import sila from the Philippines pero half lang kay 17% lang sir no ano sir ang mangin epekto sini sa nasiling mo na diri sir sa Philippines sir pwede kita sir makatagalog ano yung mga positive kag negative effects sir? Yes, dahil sa ganitong tariff na impose ni Donald Trump sa lahat ng mga nasyon sa buong sa buong mundo, Bumbo Jerry. Siyempre Bumbo Jerry, hindi tayo ma-spare sa pag-slow slightly slow ng economic growth natin for the meantime. Dahil sa itong tariff na 17% at saka sa aton mga stocks Bumbo Jerry no at saka sa mga interest na mga imported products galing sa ibang nasyon Bumbo Jerry. So hindi tayo spare, no? Lahat tayo mag-suffer doon. Pero yun, lang yun, ang parang for the meantime lang yun. On the other side, Bumbo Jerry, on the flip side, Bumbo Jerry, mas pabor sa atin sa Pilipinas kasi 17% lang ang tariff natin na impose sa atin. Unlike sa mga neighboring countries sa whole East Asian nations, Bumbo Jerry, no? Second tayo sa pinaka lower na yung Singapore 10% lang ang tariff sa kanila. I compared sa Vietnam na 45%, sa Cambodia na 48%, sa ibang sa Japan or sa Laos, Pakistan, lahat na Bumbo Jerry more than 40 or 30 to 40% Bumbo Jerry, malaki na yung Bumbo Jerry. So mas tayo sa safer side tayo sa Pilipinas kasi mas 17% lang at saka on the other side Bumbo Jerry like example mayroon na tayo pangbato Bumbo Jerry like for example specific products like coconut or coconut extracts or coconut under products Bumbo Jerry na kung i-sell naton sa world market o sa US Bumbo Jerry 17% lang yung itaas siya i-compare sa Vietnam products na 45%. So siyempre yung mga buyers sa Philippines magbibili ng kanilang products Bumbo Jerry kasi 17% lang. So yun ang mas on the lighter sides Bumbo Jerry. Yun ang mas pabor sa atin as a Filipino, as a Philippines na parang lower lang ang na-impose sa atin na duty or tariff Bumbo Jerry. Sir, sir ang connection sini sir sa stocks abi sir sa Philippines sa stock market? Bumbo Jerry, ang mga traders nga mga naga-export kag mga import traders Bumbo Jerry, sila ning mauna apektuhan kay dollar ang ang currency sa export kag sa import Bumbo Jerry dollar na Bumbo Jerry ang currency Bumbo Jerry. So sila ning mauna
apektuhan kag ang mga negosyante Bumbo Jerry nga naga-import o nga naga-export sa mga products Bumbo Jerry, sila ni ang malukdo Bumbo Jerry mo, sila ni ang mabayad sang sina nga 17%. So ang guwa sina Bumbo Jerry ipatong man na nila sa mga consumers man Bumbo Jerry sa aton man no, sa mga local kag sa mga common tao Bumbo Jerry na ipatong man na nila. So domino effect Bumbo Jerry no. At liwat Bumbo Jerry jutay man lang yang mga produkto nga halin sa US nga aton gina no Bumbo Jerry gina-import kag gina-export Bumbo Jerry no. Kag I think ang demand sang ang aton Bumbo Jerry nga gina-export mo ang aton Bumbo Jerry nga gina-consume Bumbo Jerry 75% sang aton lang ya mismo dira nga kuan mo nga product. Kita mismo nga bakal bila sang aton Bumbo Jerry nga product. So ang 25% Bumbo Jerry mo naga-depend kita sa China, sa US sa ibang mga nasyon nga gina-import naton. So hindi kita maapektuhan gid Bumbo Jerry no kay gamay lang niya sang aton nga kuan sang aton nga produkto nga ang gina-import kag gina-export Bumbo Jerry kag nasaligan kay di maka-subsidize sa aton mismo Bumbo Jerry nga mga katawhan. I think Bumbo Jerry ang mga economists Bumbo Jerry kag mga traders nami sini sila mag-speaker pag kay ila gini subong linyada ang ining katabo subong sa Pilipinas nga 17% kag sa bilogid nga kalibutan Bumbo Jerry kay sige-sige ini Bumbo Jerry no. Liwat Bumbo Jerry may mga negosasyon panigyapon no like ang 17% naton sa akon on my personal level Bumbo Jerry gapatigig ko nga ang aton dira nga finance secretary kag nga aton trade secretary nagastoryahan na diri sila sang counterpart nila sa US kag may mga negotiation Bumbo Jerry may mga magadamo pag ng exemptions Bumbo Jerry kag kun mag-abot na ang I think kita-anay ni Donald Trump kag ni President Ferdinand Marcos Jr. This coming siguro mga middle of this year Bumbo Jerry no magagto diri sa US guro si President BBM may further Bumbo Jerry pwede na ko nga maayo guro nga ano nga pagsugala na parte sa tariff Bumbo Jerry. In fact Bumbo Jerry dugang ko lang sang Tuesday lang nakadto dira ang US Secretary of Defense nga si Pete Hegseth sa dira sa Philippines kag ginalaw na Bumbo Jerry na approve na ang pagbaligya sang 20 kabilog nga F-16 fighter plane Bumbo Jerry sa US sa Philippines 5.6 billion US dollars Bumbo Jerry ba no sina so nag-alarma maganing China sa to sang pagano amo gani sir no so far sa kalang taon naton dumayo man niya ang pagsinlayo sa Amerika no kag sa Estados Unidos kung lang tawon do ka lax man gani bala no si Donald Trump sa Philippines na do hindi man siya sir harsh sa mga pagpatuman niya man sa mga tariff diri sa Pilipinas. Pero sir, may epekto man ini sir sa inyo nga mga overseas Filipino workers dira sa Amerika? May direct effect ini siya sir sa inyo? Bumbo Jerry, hindi ko kambal kung anong epekto sini sa amon nga mga Pilipino nga naga-obra diri kag ang mga citizen nga nagidiri nga taga diri ni gidya. Kag ang mga immigrant nga ari man diri no mga green card holders kag ang mga temporary lang nga naga-obra diri Bumbo Jerry ko na hindi ko kabalo kung anong direkta nga apekto sini Bumbo Jerry ang tariff ni kay more on siya sa mga sa Bumbo Jerry mo sang pangkabilugan nga pang-ekonomiya bla Bumbo Jerry no do pangkabilugan ini siya dira guro Bumbo Jerry sa aton maapektuhan mas feel nyo dira ang apekto for the meantime pagsaka jutay sa mga balaklon. Kay diri sa amon Bumbo Jerry na feel namon sang 3 weeks ago no jutay man lang dason nagbalik man lang sa normal Bumbo Jerry. Pero so Bumbo Jerry hindi ko kambal kung ano gid ang direktang apekto sa amon kay wala so far wala pa man Bumbo Jerry. Sa lang guro Bumbo Jerry sa mga polarization sang political political views Bumbo Jerry sa mga Republican kag sa mga Democrats nga mga Filipino kiti mansig basolay Bumbo Jerry na agin bato agin buto nyo si Trump ang iba naman natin sakto man si Trump depende Bumbo Jerry sa mo perspective sang sang or inclination or political lineage sang nagapamati Bumbo Jerry pero kung sa outside siya na Bumbo Jerry daw wala pa man gid hindi ko as personal hindi ko kita sang apekto gid Bumbo Jerry. Permanent na ini siya sir ining taripa or sana siling mo na sir meron pa man sa mga negotiation sir no pero aside sir sa mga negosasyon kumbaga for long term na ni ining pagpatuman sa reciprocal tariff ni Trump. Nami na Bumbo Jerry nga pamangkot kay damo man gani nga damo bla Bumbo Jerry sang komentaris nga ang unpredictable tanan ang mga ginahimo ni Trump no unpredictable Bumbo Jerry nga pwede ni bawion pwede man hindi pwede man nga ipostroya
ang ginambal in fact Bumbo Jerry ang 50% no subong no kundi tunga lang niya ang reciprocity nga ginahambal ya 50% lang Bumbo Jerry no like 34% ang sa aton gina-impose sa US ang ibalik ibalo sa US sa aton 17% lang. Nagambal si Donald Trump nga pwede ni mo 100% Bumbo Jerry mo nagambal gid siya sa ara mismo sa papel ara mismo sa ginhambal sang last Wednesday nga nya pwede na mahimo ang 100% kun nya pro hindi na kay budlay na kag mo na Bumbo Jerry nang hindi mabalaan Bumbo Jerry kun ang dason nga move ni Trump kun may mayo guro nga hutek siya or should I say sa iya nga mga cabinet member may mayo bala nga feedback Bumbo Jerry kag liwaton niya naman Bumbo Jerry no liwaton niya naman ang iya nga pronouncement kay kun maduduman Bumbo Jerry naton sang iya sang Canada kag iya sang Mexico to Bumbo Jerry nga sila gid una gid niya gin target sang tariff ni kiti tungod diya sa mga border di ba tungod sa mga drugs tungod sa mga illegal immigrants Bumbo Jerry nakita to Bumbo Jerry 2 times gid no nga gin-impose ni Donald Trump pro sang nagsugalunay sila sang presidente sang Mexico kag nagsugalunay na sa prime minister sang Canada gindula din Bumbo Jerry ginhat anay no ginutod anay no for 1 month dason pagdason naman may mga damo-damo exemptions Bumbo Jerry sa sini nga mga sa lista ni Donald Trump sang iya ni nga country sa bilog na kalibutan Bumbo Jerry wala gani diri ma-mention ang Canada kag ang Mexico kay may ongoing nga pasada nga may agreement Bumbo Jerry so wala diya ginlawag sa tanan nga mga countries so unpredictable Bumbo Jerry ang pamangkot mo liwat basi madula man basi mauntat man in a few months Bumbo Jerry sa pangunahuna ni US President Donald Trump pero sir ining ginalauman nga pagistoryahanay nila ni President Bongbong Marcos may ara na dira sir sa mga balita sa inyo kung saan middle of this year Bumbo Jerry middle of 2025 Bumbo Jerry depende sa schedule kung naka-decking na ni ang mga schedule ni Trump sa bilog nga tuig Bumbo Jerry mo naka-schedule na ni no so halin sang pagsugod yo pungko kadamo ni sa mga prime ministers kag mga presidents kag even kings no prince no nga nakakadto na di sa US nga magbisita o official travel Bumbo Jerry or state travel so si Bongbong Marcos Bumbo Jerry may ara gina siya schedule man kag ang ginhambal Bumbo Jerry sa middle of 2025 so ambot silingon Bumbo Jerry by July or late July or basi early August Bumbo Jerry definitely si President Bongbong Marcos makadto ginadiri Bumbo Jerry for official state visit Bumbo Jerry kag posible may maayo gid Bumbo Jerry nga kuno may maayo gid nga produkto ini or may maayo gid nga bunga Bumbo Jerry kay isa Bumbo Jerry dugang ko lang ang USAID bla Bumbo Jerry nga gindula ni Donald Trump mga aid sa bilog nga kalibutan in fact ya Bumbo Jerry ang Philippines sige no wala iya gindula yang iya sang Philippines nga 100 millions Bumbo Jerry nga sa mga AFP modernization projects bla Bumbo Jerry. So depende na Bumbo Jerry no ang tanan ining ang mga tarifa ining mga USAID ining nga ginpang suspend ang mga supports ka mga ang foreign aid nga gina pang suspend ni Trump depende man na Bumbo Jerry depende gid sa country kag depende sa status ang sina nga country Bumbo Jerry. Sir Nor, dalon ta na lang ni sir, kamusta ang development sir sa gyera sa Ukraine? Ito liga do nakapagwa to sang statement si Trump nga do na ini siya kay Putin. Yes Bumbo Jerry no si Donald Trump do nagpagwa naman sa nga do na init na siya kag hambalya tariff man gapon Bumbo Jerry ang term ni Donald Trump no impose sa dako-dako nga tariff sa kwan sa although nga may sanction na ni ang Russia sa United Nations kag sa European Union kag sa US man Bumbo Jerry pero si Trump nakambal pagit siya nga may damo pa ni si Trump ya card kag kaptan Bumbo Jerry mo nga baraha nga ala sa iya nga card Bumbo Jerry nga kunang ang Russia do kadugay sa ilang Bumbo Jerry do kadugay sa ilang ang ilang pag-respond gid sang panawagan sang katawhayan or ceasefire or peace talk Bumbo Jerry although nga ara na on the table na Bumbo Jerry pero
with reservation ang iya sang Russia, Bombo Jerry, no? Kag naghambal man si Marco Rubio, ang US Secretary of State, kag naghambal man siya nga in a few weeks mabalaan na gidya kun anong tutuod gidya nga sabat sang Russia, no? Kay ti damo Bombo Russia, damo Bombo Jerry ang Russia man ano mo demands man mo. Sa kwan like ang ceasefire nga ginahambal sa Russia, ceasefire lang niya ang pamumba sa energy plant or sa infrastructure sa energy. Pero ang gira ya sa field ya sigihon lang daw mo na bla mo Jerry, no? Kadamo pa mo Jerry kiti dako ini nga problema, no? So depende mo Jerry kaya anyway mo Jerry on the table na kag sometimes si Trump do ka ano siya ka nang do kadasig siya matakan bla mo Jerry kag ma-pronounce sa hambal ya bla nga sigihan yung gid na kay balusan tagi do mo na bla mo Jerry do mo na siya kakwan amo na siya ka direkta maghambal, although ang iya ginhambal Bombo Jerry for the next day or the next 2 days Bombo Jerry maliwat mo na Bombo Jerry or ma-refined man ako anong meaning gid Bombo Jerry, no? Yes Bombo Jerry. Oo, amo gani sir, no? So abantayan man ni sir naton sir no ining ceasefire sa Ukraine, hopefully sir matigayon at the same time ti ining ginalauman mga pagkitaay no ni US President Donald Trump kag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaya dumadamo-damo gid sila sang mga istoryahan sir nga mga topiko. Sir Nor, thank you gid. Basta miyara ka sir gusto tamyawon. Yes, Bombo Jerry, good luck gid sa mga patigayon sa pilgrimage sa cathedral, no, sa Diocese of Bacolod sa Jubilee year nga pilgrimage sa 5 kasimbahanan halin sa south paagdo sa north, no, ang Anawem group sa cathedral kag ang akon mga batch ETA 1984 dira sa Doña Corazon Locsin Montelibano Elementary Schools kay Father Agustin Hinayan. Good morning dira sa imo Father. From Houston, Texas, para sa the number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Madamong yung salamat kay Bombo International News Correspondent Norm Morania, direkta sa Houston, Texas, sa paghatag sa atong mapagpatag, update, development, abi na to yung sinanggin patuman nga reciprocal tariff ni US President Donald Trump. Masakit-sakit, no? Especially sa bayan sa aton nga stock market, sa aton manabing nga economy, may epekto gidya ining 17% nga taripa, pero sinasiling gani ni Sir Nor, this is actually, kung lang taon naton, do may mercy pa bala ko, no? Kung ikumpara sa iban nga mga pungsod, kay ti reciprocal malang nimo kung silingon 50% sa ginapatuman nga tax na nasambit nga pungsod, amo man ang ipatuman sa Amerika, kay ti amo ni ang strategiya ni Trump agod nga mag-flourish or makabawi or magbalik ang ekonomiya sang Estados Unidos. Mera sang paginunanon, no, between the President of the Philippines and between Trump sa masunod nga mga binulan, no, posible mga bulan ini sang Mayo o kun Hunyo kati masako-sako pa man ando ka mga pinuno, for sure malakip gid ini, no, sa ilaman nga pagaistoryahan. Ang aton man diri nga mga opisyales, no, ginalantaw man nga nagapakikangot man sa ilang mga counterparts dito sa Estados Unidos, no, kung pwede pa adjust no, or mahimuan sa tikang ining nasambit nga pagpatuman na sang reciprocal tax, no, sang Amerika. Just minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Magabuya kita anay sa pila ka importanteng mga panumdom. Pagbalik sa atong tuntunan, may pila pa kita ka mga topiko nga pagadiskusyonan na. Standby. Ang pagpanigarilyo o kung magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa
Sa kapamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo, kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ang korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa
sa legend, ang ngalan Sampaguita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang Sampaguita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga Sampaguita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth, labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang apat ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawid. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makita naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguo. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. 9 minutos ang nakaligad sa takna na 5 sang aga. Balik kita diri sa atong platuntunan na Bombo Reports First Edition. This time, kadto naton si Bombo Gracelyn Lubaton, 17 anyos nga lalaki na lumos dito sa may Bago River. Kag ining dalagitang naglaya sa syudad sa Bacolod, nakitaan sa Banuasang Isabela. Karon taman ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod, subong nga Sabado sang kaagahon. Bombo Grace, please come in. Yes, magalaga tapos ang Rambol, Bombo Chairi. May atubangan sa aton kining estasyon. Nagtinapungulay bilang mga kabataan. Wow. Sa may malapit sa isa ka ilintan. Tapos lang din natin. Tawgan ko naman kanyang tawgan ko naman natin na pulis. Dati wala pa kaabot. Subong, nutay na lang nabilin sila. Nagpululi. Naglalsanay. Okay pa ko daw ang video ko. Oo. Kaging pasa. Bombo Chairi. Mga hubog, guro? Yes. Mga hubog na guro, Bombo Grace. Kung mapamatanon, halin pa na guro sa, sa Balay Ilimnan, sa Unhano? Oo, kay tihalin to sa may sulod sa Pangga na bala. Nalagyan sa tulog sa may Ilimnan. Kag-dragan, kag-padulog to sa kilid sa dalan. Sa may tabok yung ngayon sa lapit sa Palamahawan. Kag-may isa sa lalaking kita pumol. Ini balikan sa aton mga video. Kay kadasik sa wala man sang paggagamit or apoy sa motelya abe. Nagdalaga naman ni sila gulpi kago ginsipa kagin tumbag ang isa ka lalaki din pulihan sang duwa. Kung butayre. Malaki sa malaki na kasod. Basta sa influensya sa makalubog ilim noon. May ginasubukay lang sanay lang ligad nga mga gabi. Dahil may abuyan na ipagidyabutilya sa mga kabataan. Gani, kung itong nagapanghuway, nagkataya sila pagidya kinasal sa later on. Sila lang man mas grupo-grupo ni mo mujay. Later on, nagasakitanay.
Kaya lang tayo wala mga sa armas. video kumbaga Wala. sa tatlo no tatlo ka mga kabataan gali nagsanay. Ti mayo man kay na ano na napalabot na sa aton nga mga otoridad no ining nasambit man nga insidente so mga kaagawon bumugris grabe naging subong bumugris na wala tayo na generalize pero ang mga kabataan sa karon na grabe naging pala ining ilaman nga mga drive kag ilang mga kaisog dito sa may sa may bahin sang Isabela, nakitaan to ining dalagita, pambugray sa nadula, naglayas gali. Yes, rumbo dahil nakita na ang 13 anyos na bata. Nakita ito ba sa panahon sa Isabela? Punaso yung isang sudah sa tungkol berarti sumat naman. Apa sa iba niya sa barangay sumat man. Siguro lang din. Natiunan lang din lang. Muna sagapon ang lugar sa mga nadula nga mga kabataan. Pero wala galing nadula kung mo dahil naglayas. Nagkakita nagpadulong sa Panwa sa Isabela sa iya malang aparente o kung relatives. Kay tungod nga may balaan o sa hindi mabalaan nga rason sa posibleng nga may arasan problema sa pamilya according man sa aton nga pag-interview sa head sang WCPD o kung Women and Children Protection Desk sa Bacolod City Police Office nga ang bata no si mga orthopedic nga nagkampal nga di napailalam naman sa pag-assess sa daga kay katawagan naman dito katubang man na nag-assist man ang social worker dito sa Bacolod sa ining bata sa nanay para lantaw nila ang sitwasyon o kung anong problema sa duwa combo. Oo, tining bata mapuli man siya nga ginikanan after ni Baystorya sang aton nga mga kapulisan sa iya or hindi ni sila mayuhay or nagalain niya nga buot ano man. Pinaibalaan nga hindi mayuhay ang ilang relasyon. Kaya hindi lang sa isa, hindi lang kadua. Hindi lang katatlo kundi kaapat ni Gurong naglayas. Yung bata nga 30 anyos. Isa pa pag every time maglayas sa atong mga kapulisan, sige mas tingita. No nga to pwede malang kuntani maresolbar bala sa problema sa pamilya galing kay ti pila na ning edad sa bata nga daan although wala tagid ya bumugri sina tolerarya ining paglayas-layas ya no ining pag dira bala no pag bato abi sa imo ginikanan especially minor de edad abi bisan pila pa imo edad hindi ko man dapat bato sa imo ginikanan na but sa aton posible nga mayari man siguro sang man sa kakulangan man ining parents nga masami kaapat na ni nga nagalayas ining nasambit nga dalagita. Amo gani ko po dahil so winangat kadri sa aton tapos papamansupi kaya gid sa problema sa katalagay so nagalayas-layas ng bata so puli arangan sa iyang iloy sabay pa nga masolbar ini na problema nila so sa talay kay hindi na maglayas okay sa information na background na nakuha naton sa kahit na nagsimagan ang ining bata 9 years old lang ni upon 2021 nakaginis saya or biktima sa pagpagmulos. Sinong suspect po, Grace? Lapit malanda sa ila kung lugar. Dapat ma-serve ang warrant of siguro isa man sa mga rason na nagalayas na sa bang lugar bangon sa ko ba? Hindi na. Amo gani no. Mamo Grace ipamatian na lang ni karon sa second edition ning panugyan no sa WCPD sa mga ginikanan at the same time sa mga kabataan man. Ang sa may bahin man sa no sa bago may nalumos na naman to kahapon. Yes, masubo-subo ini nga balita isa naman sa norte edad ang nabawian sa Tapusi. Para sa 17 anyos ini isa kalalaki nga eskwela pa ni pamudere grade 9 student na bawian sa Tabuhi tapos malumos samtang nagapaligo sa isa ka soba guys so sa may Bago River sa Purok Maabi-abi yun
Uno, Barangay Lag-asan, sa Tagapon na sa sapon makita na kandra sa video hagin na sa tayo pa rin. Sa ambulance, ining 17 anyos na lalaki, natapos man nga na-recover niya siya ako na rescue, kapang ti agad na tabangan, Bumbo Jaire, ining kabuhi sa 17 anyos na lalaki. Pinaligo na sila, or siya, maligo. Popod ang iya sini na mga na mga abiyan. Kag kinisa ang gulpi lang bala ng pangayo sang bulig. Sa iya sinigaw ko na nagapaligo. Apang sito na wala siguro bala nagpati. Kumutayri. So abi so siguro prank yan. Apang sa uli nagpairalo kina siya kalit na kaginawa so ako tayo kuligan siya kag ako to kali wala kinatabangan ni lalaki so matapos kami sa oras kapag-retrieve sa iya ang bago si disaster reduction management office recover mag-i-restrict diba ito pa kitaan niya amo gani basta ibala na biring or na tong natabo sa iya Bombo Grace. Pero delikado gid nga daan basta suba especially bala makusog in current miskan ka pa nakasagad maglangoy miskan ka pa nakaanad. Hindi ka gid makapasiguro Bombo Grace kapilanan ito kadamo lately sang drowning incident no especially summer bulan pa lang kita sang Abril gani. Amo gani mo Jaire bagay sa iba niya managdinasan sa nangadaan ko no tili mariit bala ko no kanya pero wala magadlaw nga mariit kung Jaire. Kung naghalong kita, no? Oo, maghalong ka lang kita. Kung ka makadto lang. Insakto na Bombo Grace, kag ari mga minor sa mga ginikanan, ti amo ginang panugyan, alin paligad sa atong mga otoridad nga hindi gid palikaw gid bala no ining aton man nga mga kabataan sa pagpaligo sa mga subain if gid man if mahimo gid man ti dapat ara man ang ilang supervision no galing kay 17 years old do kumbaga tumambal man may buot naman no pwede man iyang mga abyan galing kay ti amo na bala hindi gid kita makapangaman Bombo Grace sa amo ni nga mga sitwasyon so better gid nga likawan na lang gid anay or likawan na lang gid especially kung mabalaan ba nato nga delikado ining current no. Yes, mo Jaya, mana subong nga summer halo kita kay aton siya nga mga kauturan nagplano madala ko sa makasto. Most of them plano nga maligo ko sa SES mo Jaire. So kung delikado atong suba gani ang sa lugar nyo kami kung may kabantay gito sa mga kabataan lower than sa kuning edad sa anyos sa kadto masuba. Insakto na Bombo Grace, may lagawan ka na sa mga summer, bati kung maligo ka ko no? Wala ko bigyan mo dyan paligo. Ha? Sa beach o sa mga sagwa, sa banyo lang. Sa banyo lang tanay maligo no? Sa mga summer season Bombo Grace. Yung sa mga matyagan mo naman ang kainiton, sa mga kagahon Bombo Grace, kamusta ka itong shampoo? Sabado? Yes, oo. Sabado, daw dapat apat paang aton sa mga klima sa Bombo Jaire. Siguro summer or April na. So, kaya man nasan mo na ito. Masanag-sanag, wala kita kaloob na makita dari sa may mount nga bahin sa Bacolod. Bombo Grace, thank you, Gid. Yes, so mga ni si Bombo Grace, yung nabatas number 1 host, sa dari sa nato kaya sa Bombo Radio, Philippines, Basta Radio. Bombo! Matang maging salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita ang natipon sa patron. At ay 1 minuto sa nakaligad sa tak na 5 sang aga. Pasudlon din nato ng mga kabombo ang aton nga mga sister station. Nagapakikaangot kita dire sa atong mga sister station sa Bombo Radio Western Visayas para sa atong regional tie-up. Magakuha man kita sa pila ka mga reports nagikan sa Bombo Radio Iloilo, sabayan sa Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Kalibot. So far, no, atong duha bala kag report nga missing kahapon initially itong lunsay ito sila mga nadula kon sa sumag. But man lunsay man gali naglayas, no? Kumbaga may ara man bala mga conflict with the families. Amo na siya natabo mayo lang gid. Hindi nakabalik no ining isa sa Isabela kalayo no unhan pa yung bahin sang sur no sang sur southern part sa Negros Occidental then ining isa sa Bago manakitaan mo to sa report man kahapon no ng mayara man sang problem with the family
Tiyan mo ni ang masubo-subo bala mga kabombo, no? Basta mayara sa mga konflikto bala kon ginkigan abis ang ginikanan no mayara sang hindi pagintindihan ay nagaresulta gyapon sa paglayas, no? That is very sad, especially sa giyara ato mga sister station. Sa Piakalinya, Bombo Jairi, good morning! Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapauna namon diri nga mga balita, ginalauman nga mag-aabot sa Holy Week ang eleksyon para Fernalia sa Negros Island Region nga gamiton para sa midterms elections. Suno kay Commission Election Negros Island Region Director Attorney Lionel Marco Castellano, nakaschedule nga maabot sa Abril 17 kag Abril 18 ang eleksyon para Fernalia kag automated counting machine. Ang para sa Negros Occidental ang mag-aabot sa syudad sa Bacolod, ang para sa Negros Oriental ang mag-aabot sa syudad sa Dumaguete kag maabot man ang para sa Siquijor. Ang tanan nga eleksyon para Fernalia kag ECMs ay ga-deposit anay sa bodega nga ginarkila sang COMELEC kag ini ang pagabantayan sa kapulisan sa sulod sang 24 ka oras tubtob sa adlaw sang eleksyon. Samtang abisar nga mayara pa sang budget para sa pagbulig sa kanlaon evacuees, aminado ang gobernador sa Negros Occidental nga kulang na ang budget sang probinsya para sa masunod nga mga binulang. Naibaluan nga sa karon yara pa sa masobra 6,000 ang ma-evacuee sa banwasan La Casliana, syudad sang Bago kag La Carlota. Sunod diri kay Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson tubtob nga nagapabilin pa sa Alert Level 3 ang status ng Bulkan Kanlaon, hindi pa pabalik ang mga pumuluyo sa sulod sang 6-kilometer extended danger zone sang Bulkan Kanlaon. Ganing sila ang magapabilin man sa evacuation centers kag padayon nga suportahan sang provincial government. Sa karon ang nabilin pa nga disaster funds gikan sa 2024 provincial budget ang ilang ginagamit para sa pagpakaon sa mga evacuees apang ini no ang tubtob na lamang sa masunod nga bulan. Kasunod sini ang 2025 budget na ang ilang pagagamiton. Samtang patay diri ang 17 anyos nga lalaki, grade 9 student ini siya Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas matapos nga malumos samtang nagapaligo sa Bago River sa Porok Maabi-Abihon 1, Barangay Lagasan kahapon sang hapon. Sa investigation dire no sang Bago City Police Station nagpaligo ining biktima upod ang mga abyan sini and then hinali lamang nagpangayo ini sang bulig at iginabi bala sang iyang mga barkada nga do naga-joke lang siya no nagalabutaw lang but hinali lamang ini no nga nagsarurot paidalom kag wala na nakaginhawa. Nagabaligayon sang retrieval operation ang Bago City Disaster Risk Reduction Management Office and then after 1 hour ila na recover ining bangkay sang nasambit nga biktima. Amoy na so far Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas ang mga report nga natipon namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome man ka gamay nga Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas sa mga dalagkuan na namon diri nga mga balita sa palibot sa ngamon sini nga probinsya. Wala magkasalbar diri sa kamatayon ang isa ka menor de edad matapos nga nakuryente sa ila sini mismo man nga puloy-an natabo ini sa may barangay Dulwan sa Banwasang Maayon. Ang biktima ang ginkilala kay alias Renz, 11 anyos, kag residente man sa nasambit nga lugar. Sa nakuha namon diri nga impormasyon ang biktima nasapwa na gid lang nga nagakaya to kaga ang iya sini nga kamot ang nagapilit pa sa may saksakan. So ginalantaw nga ini ang panitmaan no nga nakuryente ang among 11 anyos nga bata. Ginpadangat pa ini sa Bailan District Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita, ilabi pa sa karon nga ginapasangkad ang kampanya kontra bigay angot man sa sining nagahilapit nga eleksyon nga kung sa diin suno sa Commission on Election, aktibo na ang Provincial Committee on Kontrabigay kag Municipal Committee on Kontrabigay kag ang bugos nga probinsya sang Capiz. Ang pasakupan ini ginakalakip ang amuman niya nga mga tiglawas nga nagikan man sa COMELEC, ara man ang amon sini nga Philippine National Police, Philippine Army kag iban pa nga mga ahensya sang gobyerno kaupod man
ang PPCRV. Magatingog persa man ang mga ini sa pagatutok sa kampanya kontra sa sining pagpamakal o kon na pagbarigya sang boto. Ang katuyuan sa sini Bombo Radio Western Visayas nga kampanya agud nga mapabilin nga matinlo kagapatas ang patigayunon nga eleksyon na sa katapusan namon diri nga mga balita Bombo Radio Western Visayas. Pag-abot naman sa kasus sang dengue diri sa amon sini nga probinsya, naglabuot na sa 507 ang ining numero nga nabalhag namon nga kaso sang balatian. Sumugod lang ina sang Enero 1 Tubtob Marso 29. Tag sa datos man nga nagikan sa Provincial Department of Health Office Capiz, ang ining nasambit nga numero mas sa mataas ini sang 59.94% ikumparar man sa 317 ka mga kaso nga nabalhag man namon sa kaparehong nga panahon sa adtong tinalikdan nga tuig. Tag nahibroan man nga ang syudad sang Rojas amuni ang may pinakamataas nga kaso diri sa amon sini nga probinsya nga nagalabot sa 176. Ginsundan man ina sa nga Banwa sang Tapaz nga may aras sang 66. Ang Banwa namon sa Mindan may 34 man ka mga kaso, 28 sa Banwa sang Panay, 25 sa Mambustawa, may araman sang tiga 21 sa Panitan kag Pontevedra, 18 to sa Banwa sang Dao, 17 sa Banwa sang Dumalag kag Maayon, 15 sa Banwa sang Dumarawa, ang Banwa sang Sigma may araman sang 14 ka mga kaso sang among nga balatian, tiga 12 man sa Banwa sang Ibisan kag President Rojas, tigonse sa Banwa sang Pilar kag sa Piana, mayara naman sang Siyam, Andres sang Kabuhi, bangod man sa among nga balatian, amo ini ang nagikan sa Banwa sang Hamindana. Kadtungan sa sining padayon nga pagsakas sang nabalhag nga kaso, ginapanumduman gidri ang publiko sa padayon nga pagpaninlo sa sunod kag palibot sang panimalay. Gubon ang mga ginaistaran kag posible itlugan sa mga lamok ginarekomendar man diri ang pagsuksok sa malabas sa gihapon nga mga panapton o kon paghaplas sa pila ka mga mosquito repellent sa tion gani nga may sintomas kapareho sa pagbalik-balik no sang lagnat, rashes, kinahanglan gid nga magapakonsulta kag pinaagi sini sunod sa Department of Health malikawan nga mabutang sa peligro ang kabuhi kay bangod man ina sa balatian nga dengue. Amo na so far ang mga balita namon diri sa amon sini nga palibot sa amon sini nga probinsya. Balik simo Bombo. Madamo gid nga salamat Bombo Radio Rojas. Sa ilog kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning Bombo Radio Western Visayas Bombolensi. Sama nagapanguna man naman nga balita diri sa may Banwa sang Kalibo kag Bilog nga probinsya sang Aklan. Duha diri ho ka magkasiparar nga sunog ang natabo kagabi diri sa amon nga may Banwa sang Kalibo. Kung sa diin gani, isa ka balay ang nasunog, pasado alas 7 ang gabi kagabi diri sa may Purok 13, sila Serna Street, Poblasyon Kalibo. Base sa initial nga nakuha sang Bombo Radio nga nasunog ang balay nga ginapanag-iyahan ni Mr. Johnny Tanyasa. Kag sunod diri sa iya, nagsindi sang kandila ang iya diri nga iloy sa ikaduha nga palapag sang iya diri nga balay, pero sang nagpanaog na ini sa ground floor, nakita na lang nga nagakalayo kag dako na ang nasabitan nga kalayo kag madasig ini nga naglapta sa nasambit nga balay. Tungod kay light materials lang gid ang ginaobra nga balay, madasig ini nga naglapta kag naapektuhan man ang tupad sini nga balay nga ginapanag-iyahan man sang iya diri nga bata. Gina-report nga wala man sang naluwas nga sa sunog ang pamilya sa sini nga biktima, samtang ang balay sang iya kabataan ang partially burn diri Bombo Radio Western Visayas. Nagbulig man sa pagpalong sang kalayo ang BFP Kalibo, BFP Numancia kag Kalibo PDRR Mawaklan kag iban pa nga mga rescue teams. Samtang nagbulig man sa pagpalong sang kalayo ang mga pumuluyo sa nasabit nga lugar, nagpatigalan sang bucket brigade agud nga hindi nagid maglapta ang kalayo kay man ang ini nga lugar kadamo sa mga panimalay. Kaya sa Subongo, nagapadayon pang investigation sa BFP Kalibo sa natabo nga sunog diri sa may Banwa sang Kalibo. Pagka alas 11 man sang gabi, isa man kasunog ang ginrespondehan diri
diri sa may Bayanihan Road, Barangay Andagaw, diri man sa may Banwasang Kalibo, kag wala pagid sang konkretong investigation diri ang amon nga BFP, kag nagapadayon pagid ang investigasyon. Samtang sa dugang panamon diri nga balita inagurahan na kahapon ang 8 tanan ka mga public utility vehicle o PUV stop diri sa amon nga may probinsya sang Aklan. Tinutuyo diri sa pagtukod sa sining pasilidad ang mga paghatag sang malinong, kombinyente kag accessible nga waiting area para sa mga pasahero. Sunod diri sa report 2 million pesos ang kabugusan nga pondo sang ini nga proyekto sa proyekto kag ang Aklan ang pinakauna sa Western Visayas nga may ara nga PUV stop. Ini nga proyekto pangunahan man sa Department of Transportation o DOTR, Department of Public Works and Highways, LGU Kalibo kag provincial government. Sa Banwasang Kalibo may 6 ka PUV stop, samtang duhaman dito sa may Katiklan area sa may GT Port, kag pila ka mga features ang PUV stops ang mga lingkuran para sa mga pasahero, lugar para sa mga person with disabilities o kung PWDs, nagabusong kag mga senior citizen. Para man sa seguridad, may mga CCTV cameras man suga concrete para ining PUV road panels, advertisement panels, PWD friendly ramps, charging station, solar panel, bike repair station, kag bike map panel sa. Samtang sa katapusan namon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, padayon diri ho nga ginaimbestigaran sang mga katapos ang Kalibo Police Station ang nagtuhaw nga panibag-o nga firing incident sang nangligad nga adlaw sang Webes. Sunod diri kay Police Lieutenant Salimar Britanya, Public Information Officer sang Kalibo PNP, nga ongoing pang ila diri nga ginahimo nga profiling kag nagakandak man sila sang monitoring ang ila diri nga intelligence officer angot sa ini nga ginaaligar nga suspect sa pagpalupok sang pusil sa mga minor de edad nga nagakonek gid lamang sa piso wifi malapit diri sa ila nga balay. Ginatinguha sigon sang mga kapulisan nga makompronta ang ginaligar nga suspitsado apang kat ginakadtuan nila diri sa ila diri panimalay, way nagsabat kag way nagatubang ang ini nga ginaligar nga suspect. Inpayag dugang ni Police Lieutenant Britanya nga sa subong ay ginaimbestigaran pa nila no kung may mga CCTV footage sa lugar para makita kag mabalan kung may nagtuhaw gid man nga firing incident bangod sa puro aligasyon pa lamang ini. Way pa sang bastanteng ebidensya bangod sa nakitaan nga o may nakitaan gid man nga aktual nga ini nagakapot sang armas kag nagpalupok. Kung mapamatud-an, posible man nga magapangatubang ang ginalledge nga suspect sa kaso kontra sa Comelec gun ban kag pati man sa kasong illegal possession of firearms kung makitaan gid man ini nga may buyot sang illegal nga armas. Amo ni so far ang mga nagapanguna nga balita namon diri sa may Banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombolensi. Damo gid nga salamat Bombo Radio Kalibo, Bombo Welp sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita ginaimbestigaran diri sa nga Pavia Municipal Police Station. Ang iban pa nga mga motibo sa pagluthang patay sa driver ni Land Transportation Office Director Attorney Gaudioso Hidospand II diri sa may Park Regency sa Barangay Ungka 2. Ang biktima amo si Wilmer Casquete Villaros. Legal ang edad, kasado, residente sang Banwasang Haniway, pati-temporaryo ni nga nagatiner sa nasambit yang subdivision. Ang mga suspect, tuha ka mag-utod, Sanday alias JR, kag alias Boy, residente sang Barangay Aldeguer sa may Banwasang Sara. Tingin pahayag dari sa Pavia PNP nga hindi pa karon matumod ang dako gid nga rason sa pagpatay sang duha ka mag-utod sa nasambit yang biktima, pero timiara na sang daan nga hiligudanon suno sa Pavia PNP sa tunga sang biktima kag mga suspect. Ini man ang base sa pagpablatter ni alias Boy bato kay Villaros sa Enero 2025.
Samtang nagsiling man ang opisyal sang Barangay Ungka 2 Banwasang Pavia nga wala sang malain nga record ang mag-utod nga sospek sa pagtiro patay sa sining stay-in driver kay ti pahayag diri sang kagawad sa Barangay Ungka 2 Pavia nga si Nelson Mandadero nga bukas ang ilang barangay sa kung sino ang may reklamo batok ni sa mga sospek agod man nga ti makahatag sila sang dugang nga impormasyon sa dalagan sang kaso. Pero santo ya sa ilang data sa barangay wala sang nagapamatuod o kunti nagapakita nga may nagakatabo nga hindi maayo sa bahin sang mga sospek kag sang biktima. Di kagapon to nagwa man ng information nga gindagdagan sang administrative relief si ang hepe sang Pavia Municipal Police Station nga si Police Major Harold Rendora kay ti sa pahayag sang Iloilo Police Provincial Office Director nga si Razalan nga ti wala na aktuhan gilayon ang ining pag-blatter sang bahin man sang LTO Director kay timiara na kuno nga pagpamahog sa ila sang driver antes pa man natabo ang insidente. Samtang sa dugang panamon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas ginpatigayon kahapon ang groundbreaking ceremony sang Iloilo Integrated Solid Waste Management Facility diri sa may barangay Ingore sa distrito sang La Paz. Kati pahayag diri gani sang President kag CEO sang MedPower Venture Partners Holdings Incorporated kag Iloilo Waste Recovery Venture Corporation nga posible magalawig sang 20 ka bulan ang konstruksyon sang pasilidad nga ti-target sa matapos sa December sa masunod yang tuig. Kag tingin na pa siguro Manila nga ma-meet sang project ang environmental standard sang Department of Environment and Natural Resources. Sa dugang panamon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, gintuad sang Iloilo City Drug Enforcement Unit nga ti hindi na bag-o ang masami pagtuad sa mga subject sa illegal drug buy-bust operation nga nagakakuha sila sang supply sa BGMP Dumangas. Kasunod ni sang pagbuyagyag sa duha ka mga durugista nga nadakpan sa may distrito sang Haro sang Damlaglang nga nagakuha sila sang supply sang illegal nga droga sa amo nga palatapan. Pahayag diri gani ni Police Captain Ryan Christ Inot, ang Chief of Police sang Molo Police Station kag sang CDEU nga sa subong padayon pang ilang pagpakigangot sa BGMP agod gati matumod man ang masunod nga mga tikang batok sa mga subject kay tubtob subong hindi pa mahambal kung lehitimo gid man ang nangin panaysayon sa saning duha ka mga subject pero ti una na nga ginpahayag sang BGMP Region 6 nga nagpatigayon na ang talatapan sang Greyhound operation agod nga matulid kag malaragway ang mga posibilidad sa pag-angot sang ila katapo sa illegal nga buluhaton. Ari bala istoryahan ta Bombo Radio Western Visayas. Ang ining remarks Bombo Jairi ni Attorney Ayan Shabla nga ti damo gidi ang nagtaas ang kilay bangod sa iya nga nangin remarks pero ti makon mo kagapon to hapon nagpatigayon sa press conference nangayo siya tuod sa pasensya pagkagabi may kaukos ang iya naman nga nangin mensahe ang balyati hindi ho ba ang pamantayan natin sa kabastusan ay kung ang kausap mo sa sinabi mo ay nagalit? Mayroon po bang tao na tatawa kung siya ay nabastos? Bombo Jairi? Amo gani, Bombo Lindsay, may wala kong tani kung nag-apologize na lang sa period na wala na bala sa sugpon, ha? Kahit matahaw na lang na tayo ng issue mo. Kaga maano na lang, malimta na malang bala kong tani, doon do masalbarya pa ining iyaman nga imahe, galing kaya nagpagwa pagid siya sang dugang diri nga mga pahayag. Ti siguro ang mga tao dito sa yatubang, no, sang nakabati ini, doon nakadlaw ya kay ti mga supporters yaman, pero makitaan yaman guro, nga damo-damo gid ya Bombo Lindsay ang na-offend, no, para sa mga single mothers, no, ining misogynistic bala, no, nga mga ano niya nga mga
ang mga statements, ang nagambal pa to siya gani ko nung dugin basol ya pa bala ining nagpalapta sining video dugin na basol ya pa maganing iyaman nga kasumpong nga ginagamit ko no agod nga guban siya nga ti siya man mismo gani ang guba sa iyaman nga kaugalingon na muna nga importante gid nga mangin maghalong gid kita bala kay ti syempre abogado nga daan Bombolensi at the same time ti politician pa naga-aim nga mangin public official dapat ang ano bala ang respect bala i-maintain at the same time, anuhan gid itidugan ba lang ilaman nga mga title nga honorables, Bombolensi? Amo gid ang lain abi sa aton dari kon kaisa very concerning mani Bombo sa ni May sa mga botante lang ti bisan patuod may mga wrongdoings ang pipila ka mga politiko or ti ining mga kandidato nga ni kadasi gid sa aton nga magpatawad, mag-forgive sa ila in favor sa ilang nga mga charismatic figures, Bombo, sa ni May? Amo na gani Bombolensi, actually kaya man nato nang patawaron ko na daw okay gid bala para sa ila kag kung nakita taman nga gusto nila nga patawaron sila sa ila siniya nga ginahimo kag di syempre mambal taman nga dapat sa ila siniya nga ginapatigayon abi nga mga campaign rallies dapat nga mas matinahuron sila kag sabay do nga maghatag sila sang joke kung nagbuya dira sa mga kasubong sini nga mga tinaga dapat himuon na lang bala sa insakto man nga pamaagi nga wala iya sa nga may ma-offend ilabi na gid nga makita naton kag nabatian bala nga daw kalain lang sa part nga kita nga mga kababainhan daw nabastos man nga daw ginapakanubo ang aton siniya nga pagkababayi nga ang mga solo parents naton nakita tagid nang ila sini nga nga pagtimakas bala ang ila sini nga paghimo sa nga pilaman ka mga pamaagi nga mabuhi ang ila sini nga pamilya pero hambalan ka lang sa nga kasubong sini pareho sa nga ginabuya nga tinaga ni siya Bombolensi so dapat hindi na ni pag-ilugon bala sa iban man nga mga kandidato para nga wala man sa mga issue bala kag wala sa iban man nga ma-offend kag masakit Bombolensi. Amo gid ti makon mo matapos na ni gani sang iya nga mensahe nagpangayo na sa sampasensya imbes ko tani nga tsakto tambal ni Bombo Jairi nga ti pintok na tani tapos na Bombo well pugaling kiti may ginsugpon pagid siya sa iyang caucus pero ti hindi buot sa lingon nga ang inang mga nagakadlaw sa imo pisar pa nga ti amo tong imo nga nangin statement syempre supporters mo ina sila yati paano naman niya abi sa iban nga mga tawo ang panulukan abi nila sa ila basi magsiling mo na gani ang nangin pahayag ko diri kay ina nga ti basi blay muon na lang bala nga okay lang nga imuon nga ti inormalize na lang ang ining pagbuya sa mga remarks nga sexist kag misogynistic Bombo well correct tama ka gidira Bombolensi dira naton mabalaan bala ang kapasidad kag dira naton masukat bala ang isa ka tawo kon prior bala sa ila diri mga statement kag ginabuhian bala minatuod kag makita gid bala sa iya diri nga personalidad pero kung amo ini ang mga nagaguluwa sa iya nga mga mensahe depende na lang na siguro Bombolensi especially sa aton yung mga botante although matuod madamo nga mga supporters pero that time of election dapat dira gid sila magdesisyon kung ang amuto nga ginasuportahan nila nga kandidato tama gid man or dira mo mabalaan kag masukat balang tawo sang iya diri nga kapasidad ana mention ko gani kay ina nga dira mo makita kung ano gid bala ang plano sang isa ka kandidato kung nagapakuno-kuno or may sarili nga interest gid lamang Bombolensi. Nakasalalay sa ato niya nga kamot ang mangin future sa Pilipinas. Ilang taon ta kung ano ni mangin resulta sa palaabuton nga eleksyon dari sa aton sa pungsod. Sige lang alang nga ako nga tiyempo mga kabombo Madam, salamat sa aton mga sister station ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Para sa ating nga vote 2025 countdown, 37 kadlaw na lang nabilin antes ang 2025 midterms elections. 56 minutos na nakaligad sa takna alas 5 sang araw. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo na yung kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage.
ang pag-conserve sang water. Makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon tuman kamapuslanon kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat, kagagod mawasan ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon, kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rin ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo.
Bacolod Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligid sa tak na alas 6 aga, may nga makabombo, nagapalag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sa Sabado, Abril 5, 2025. Para sa Davao 2025 countdown, 37 na lang kadaw na birin antes ang 2025 midterm elections sa mga haday. Sa balita lokal, Bacolod City Administrator nagpasalig wala gindula ang fountain sa Bacolod City Government Center. Doktor, nagapati nga hindi makatugas ang balatian ng baho sa iti sa manok na nag-aalis nga o gikan sa Taala Farm. 17 anyos, a grade 9 student na lumos sa Bago River. Suspetsado nga nagbuno patay sa garage utility sa Barangay Villamonte, Bacolod City sang Webes, nagsungkat na. Samtang sa mga balita, National Vice President Sara Duterte Carpio handa na nga magbalik sa Pilipinas. Former President Rodrigo Duterte luyag padasig ang proceedings sa kahangawa nga siya ang mapatay samtang nakadetain. President Bongbong Marcos Jr. wala nakahangop sang sarcasm suno sa kay BP Sara. Stocks sa Pilipinas, padayon ang pagnubo kasunod sa pagpasaka ni US President Donald Trump sang taripa. Sa mga balita, international death toll sa magnitude 7.7 nga linog sa Myanmar nagsaka na sa 3,145. Israel nagadensyar sa paglunsya sa bago nga ground offensive sa Gaza. Sa balita sa negosyo, presyo sang isda may magsaka sa 15-30% sa Semana Santa. Balita sa inampang Philadelphia 76ers star center Joel Embiid ipaidalom sa arthroscopic surgery sa masunod nga semana. Samtang sa balita sa entertainment, 7 ka Pinoy magadala sa lead role sa Broadway subong nga tuig. Balitang espesyal, lalaki arestado matapos magsagod sa mga tigre nga ginakabid sini nga emotional support animals. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos sa rekaligid sa tak ng alas 6 aga. Kagkaroon mga kabombo, lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga balita. Bombo, Glory Faith Alciario. Kagakaroban si Bombo Pon, si Spino, ginatag sa Bacolod City Administrator nga wala gindula ang fountain sabay sa Bacolod City Government Center. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Dr. Lucille Hilbulia, ginadihon na sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o kontyasa ang makinanghanon antes nga umpisahan ang improvement sa Bacolod Public Plaza kag fountain sa Bacolod City Government Center. Pero kay Bulia, hindi man kinanglan nga siraduhon Bacolod City Public Plaza bagod hindi man mapektuhan ang mga vendors sa construction bagod sentro lamang sa plaza ang kayuhon. Wala man gidulang fountain sabay sa Bacolod City Government Center. Ini ang nalakip na sa bidding apang sa karon ang tiyasa ang nagulat pa sa certificate nagikan sa Department of Environment and Natural Resources o DENR. Debolaan ang tiyasa ang nagpain sa 300 milyon pesos para sa improvements sa duha ka mga sites kung sa diin sa total amount 80 milyon pesos ang gipain para sa pagpanami sa fountains, comfort rooms kag iban pa nga pasilidad. Samtang 220 milyones naman ang para sa BCGC fountain. Ang lay down na sila kuno ang dali lang guro wala pa pero sa plaza not necessarily manggidgali kuno kami mag-closure kay hindi man maapektuhan ang mga vendors around kaysa sentro lang man sila. So I think kinauna nila ang plaza din. Eventually kwaon na nada sa engineering ang stage sa tunga kay tungod nga masugod naman sila. May gina-applyan pa sila sa DNR. Amo tong bagina sa atong CEO. May gina-applyan sila sa DNR before sila makastart. So ginaulat na lang nilang approval sa DNR certification. Ang kabay sa bahayag ni Bacolod City Administrator Dr. Lucille Hilbulia. Samtang plano nga ibalik ang 300 ka mga body cameras ngayon bakal agod yung gamiton sa mga traffic enforcers sa Bacolod City matapos nga matakiban nga 1 ka oras lamang ang masarangan sang battery sini. Sa interview sa Momo Radio Bacolod Traffic and Transport Management Department Officer in Charge Patrick Leonard Lacson, ireklamo pa sini sa supplier ang nabaton nga body cam bangod sang ilang agin test. 1 ka oras lamang ang gidugay sang battery sini. Parindugan ni Lacson nga ang kinahanglan nila amo ang body cam nga makaandar sa bilog nga shifts ng traffic enforcers o kung at least 8 ka oras. Aminado man si Lacson nga siya ang may kapaltahan bangod ang pinakabarato nga body cameras ang ilagin pili baklon. Naibaloan nga 800 pesos lamang ang balor sang kada 1 ka body cam kag sudod diri mahimo wala man na konsiderar sa General Service Office ang specifications sang produkto. Tingawaan ni Lacson nga mabalik sa supplier ang body cams
pangod ini. Ang wala sang pulos kun isa ka oras lamang ang kalawigon sang function. Patag sini nga ang rason sa ila pag-procure sa body cameras ang agud nga mangin transparent ang serbisyo sa mga traffic enforcers nga mangin ebidensya man sa mga alegasyon sa anomalya kasubong man. Nagaserve nga safeguard sa mga traffic enforcers nga kung kaisa ginapasibangdan sa sala nga pagpanakop. Apang hinali nga hindi na mahimo mabalik ang body cams, pagitaan na lamang nila inis ang ibal nga magamitan. Patag ni Lacson nga ginbakal ang mga body cams sa idalom pa sa Bacolod Traffic Authority Office nga sa idalom sa Office of the Mayor. Karon nga naaprubahan na nga mangin departamento ang Bacolod Traffic and Transport Management Department, sila ang may kaugalingon na nga budget sa 2026. So Lacson, kung sila ang magbakal sa bago nga body cams sa masunod nga tuig, nagalao ini nga mahangpan sa mga nagabayad sa buwis kung medyo mahal na ang ila baklod. I-question ko sila kung kinanan ibalik, kung hindi na pwede, timorder na ko. Problema, 1 hour lang ang iya, maximum time. Kinanan, may power bank ka parang bilungad. Ang purpose ko tani, bilog yung shifting hours siya. 8 hours man, at least, it doesn't make sense kung mapatay siya. Kaya dapat sila, why na siya ginapatay? 800 pesos siya. So, meaning, maybe on the park, sa pagpili. Ang kabayan sa pahayag ni Bacolod Traffic and Transport Management Department Officer in Charge Patrick Leonard Lacson. Ginpahayag sa medical doctor nga sa paglantaw sa hindi man makakuha sang balatian nagikan sa baho sang itis sang manok, magluwas na lang kung ini ang may direct contact. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Dr. Vicente Tequitoriaga, ang salmonellosis ang mahimo makatugas sang typhoid fever bagod sa bakterya, avian flu o kung bird flu nga tugas sang virus. Sa Tequitoriaga, delikado ini sa tao kung hindi ma-detect gilayon. Sunod dapat may early intervention sa agud nga badapatan na sang pagburong samtang temprano pa. Nagpanugyan ini sa publiko nga ugrion nga maghugas sang kamot, ka magsuksok sang masta, kag gogos sa labirigid kon mayara sang close contact sa mga manok. Duga pa sila dapat mismo ang Tala Farm ang mga responsable sa pagabuhi sang higko sang ilang farm agud hindi man magperwisyo kon makaperwisyo sa iban. Ang salmonellosis siguro makakose sa typhoid fever. Tapos ang avian flu, siguro viral na siya. Oo. Tapos ang isa? Types of bacteria lang, makalaton sa tao. Part-time concern. Oo. Ang isa ya, Doc, ano niya? Paniya, avian flu, bird flu lang. Oo. So, duwa mo na ibalik ka nga sa bird flu. Si Dr. Vicente Tequitoriaga. Samtang patay ang isa ka 17 anyos nga lalaki grade 9 student matapos malumos samtang nagapaligo sa Bago River sa Purok Mabe, Abihon 1, Barangay Lagaasan, Biyernes sang hapon, Abril 4. So sa investigasyon sa Bago City Police Station, nagpaligo ang biktima, kaupod ang anom sini ka mga abyan sa hinay lamang ini nga nagapangayo sang bulig. Gimpayag sa isa ka kaupod sini nga ila paminsar nga nagalabutaw lamang ang biktima apang nagsarurot ini paidalom kag wala na nakaginhawa. Matapos ang isa ka oras nga retrieval operation sang Bago City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRMO, natigayon na na-recover ang bangkay sang biktima. Nag-surrender na ang suspect nga nagbuno patay sa 41 anyos nga garage sa utility sa bayan sang Barabas Street sa tubang sang Trinity School sa Villa Angela Subdivision sa Barangay Villamonte, Bacolod City sang Huwebes sa gabi. Ang biktima agin kilala nga si Rolly Magbanwa, residente sang Barangay Sibukaw sa Enrique Negros Occidental. Ang suspetsado naman ang ginkilala kay Norberto Pagunsan, 32 anyos, residente sa Purok Balatong sa Barangay Ilihan, Bago City. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Elmer ang station commander sa Bacolod Police Station number 4, ang biktima kag ang suspect ang off the night sa pag-inom sa makalubog ilimnon apang sang makaubos na ang mainis ang 3 ka butilya o kon long neck nga ilimnon dito na natabo nga insidente. So ka butilya wala man sang ginbaisan o kon may wala man sa may ginbaisan ang duha, apang hinali na lang nga nagtinog ang suspect, nagsulod sa barracks ka nagkuha sa konsilyo kag ginbalikan ang biktima nga giloy sini nga ginbuno. Suno sa station commander pagpangimo na nakita nga motibo sa pagbuno sa suspect sa pagkaisa sang Calibin City. Inibagod nga makapila naman ka beses nga nagainom ang mga ini kag may bestman nga ginadamhag sa biktima ang Calibin sang suspetsado. Ginadumdum pa sa suspect nga hindi man sini mapatay ang biktima apang mahimo man o kon mahimo nga may naigo ini nga vital organs nga ginturaan sang kamatayon sini. Suno kay Bonilla pagkatapos ang krimen nagpalagi ang suspect sa wala may bulan nga direksyon apang makaligad ang pila ka oras nagsungka mangini kag nakahunong na sa Bacolod Police Station number 4. Katutong aton nga investigador kag kapulisan
Kag ang witness mismo ako niya dito sa nanininom sila. So siya ni dala naton dire namangkot kita dito rason nga ang ginbunog na gini o actually. Ang kabahin sa pahayag ni Police Major Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod Police Station number 4. Kag sa katapusan nga balita lokal, wala na nagpasaka sang kaso ang pamilya sang biktima nga naaksidente matapos nasangit sa tanker truck sa Wangga Guanzon, Murcia Road sa Barangay Mansilingan, siyudad sa Bacolod sang Huwebes sang gabi. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Ramel Sarona, pinuno sa Traffic Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office, imbulbado sa aksidente ang motorsiklo kag tanker kung sa diin ang motorsiklo nga ginamanayon ni Anthony Aguas, nagaedad sang 40 anyos, kag residente sa Barangay Vista Alegre, Bacolod City, ang padulong sa Murcia, samtang ang tanker ang padulong naman sa syudad sa Bacolod. So kay Sarona, pag-abot sa nasambit nga lugar, nag-overtake ang motorsiklo sa nagabaligya sang mani nga maneho sa tricycle kung sa diin nagkadto sa lanes ang tanker truck kani nakabunggo ini kag bangod sa kakusog sa impact ini ang gintunaan sa iya kamatayon. Ang biktima ang nagtabog gikan sa motorsiklo kag nakaangkon sa pilas sa ulo, rason niya gimbawian ini isang kabuhi. May naistoryahan na ang amay sa biktima kag management sa tanker truck kung sa diin gimbuligan ang mga ini sa pagpalubong o kung mapalubong ang biktima kag nakahatag naman sa financial assistance sa nalisdan. Pag-abot sa nasambit nga lugar, ga-overtake ni ang motor. Then nagkadto siya sa linya sa tanker truck. Kag amo to dito na nga nabunggo siya to sa may kilid nga bahin sang truck. Kag tungod sa kakusog sa impact, amo ni ang dito naan sa iya kamatayon. Oo, nabunggoan niya sa kilid. May ara sa helmet pero wala niya ginsuksok. Kaya siya wala isa. Ang kabahin sa bayag ni Police Lieutenant Colonel Ramel Sarona, pinuno sa Traffic Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 13 minutos sa kaligid sa tak nga sa isa aga makabombo sa among sariga pagbalik ibalunta ang pinakuling rakat sang panahon. Nagikan sa ato sariga Bombo Weather Center kasubong man ang mga detalye sa mabalita national, international kag iban pa pagkatapos gidamang sine. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudluan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matunog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga
16 minutos na ang nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga mga kabombo. Hibalonta ang pinakuling rakat sang panahon. Nagikan sa aton sa Bombo Weather Center. May kapod naton Bombo Zaldevoro II. Sa aton nga weather update subong nga Sabado, padayon gihapon nga nagaapekto diri sa Southern Mindanao ang Intertropical Convergence Zone o kunang linya kung sa diin nagasugat anay ang hangin gikan sa Northern kag sa Southern Hemisphere. Ini ang lauman nga magatugas ang pag-ulan kag thunderstorms o kun pag-ulan nga may kaupod nga mga pagpangilat kag pagpanaguob sa dako nga bahin sang Mindanao. Padayon ang pahanumdom sa paghalong bangod sa mga posibilidad sang pagluntad sang pagbaha o kun landslide. Samtang ang northeasterly wind flow o kun hangin nagikan sa naminhan. Ang padayon naman nga nagaapekto diri sa extreme northern Luzon. Ini ang lauman nga magadalas ang mahinay nga mga pagulan o kun pagpanalithi, partikular na sa area sang Batanes kag sang Babuyan Islands. Padayon naman nga mag-aapekto sa nabilin pa nga bahin sa aton nga pungsod kalakip diri sa aton sa Visayas ang easterlies o kunang mainit nga hangin nagikan sa dagat Pasipiko. Ini ang lauman nga magadalas ang mainit kag mapaang nga panahon partikular na sa udto. Apang yara gihapon ang mga posibilidad sang gulpyada apang makadali lamang ang mga pag-ulan o kon thunderstorms. Sa karon wala gihapon sang na-monitor nga bagyo kon low pressure area nga sarang makaapekto sa aton nga pungsod. Sa masunod nga inadlaw lauman nga magapabilin gihapon ang pagtugas sa mga pagulan sang ITCZ diri sa pila ka bahin sang Mindanao kasubong man diri sa Palawan. Samtang sa aton naman nga antad sang temperatura diri sa aton sa syudad sang Bacolod, 25 to 32 degrees Celsius, 0% ang tasa sang pagulan. Ang hangin may kapasugan niya 11 km per hour, partly cloudy. Metro Manila, 24 to 32 degrees Celsius, 0% ang tasa sang pagulan. Ang hangin may kapasugan niya 5 km per hour, partly cloudy. Kawayan, 22 to 32 degrees Celsius, 0% ang tasa ng pag-ulan. Ang hangin may kapasugan niya 3 km per hour, mostly cloudy. Sa Cebu, 26 to 31 degrees Celsius, 5% ang tasa ng pag-ulan. Ang hangin may kapasugan niya 10 km per hour, cloudy. Cotabato, 24 to 33 degrees Celsius, 0% ang tasa ng pag-ulan. Ang hangin may kapasugan niya 3 km per hour, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 5:43 subong nga aga ka magatunod. Alas 5:59 karon sa Kasisidmon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldevoro II, person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, Jason YB Berato sa kaligid sa tak na alas 6 sa aga kagkaroon mga kabombo dito na magkita sa mga detalye sa mga balita nasyonal. Gipag ni Vice President Sara Duterte Carpio nga natapos na ang iyatas sa dahig kaghanda na ini nga magbalik sa Pilipinas sa Vice Presidente nga na-deliver na sini ang mga dokumento nga kinahanglanon kag makabalik nga o kung magabalik na ini sa Pilipinas kung matapos na ang travel arrangements. Sunod diri nga na-organize sang maayo ang tanan sa mga abogado kag mayara na sa sistema sa ilang pamilya natoy sa pagbisita sa mga detention units. Gani ang ulihi nga dokumento nga kinahanglanon sa iya ang iya na deliver sa persona sa sulod na o kung sa sulod nga nagpangayo sini. Sunod diri siya ang excited nga magpauli kag mag-book na lamang sa travel arrangement. Ang Vice Presidente nagtinir sa dahig gumalin sa Marso 12, isa kada matapos gin-aresto sa former President Rodrigo Roa Duterte santo sa request sa International Criminal Court. Samtang ginpahayag ni former President Rodrigo Duterte nga ang tanan sini nga ginhimo ang para sa pungsod. Karon nga siya ang nagapangatubang sang kaso nga crime against humanity sa International Criminal Court. Suno kay Vice President Sara Duterte, ini ang nangin pahayag sa iya may sa iya pagbisita sa detention center sa The Hague, Netherlands. Suno sa iya, luyag sa anay presidente nga mangin madasig ang proceedings batok sa iya bangod nagakahangawa ang 80 anyos nga mapatay ini samtang nakadetain. Hindi naman makahambal ang Vice Presidente kung ini ang nagapatimaan sa admission sang responsibilidad para sa krimen nga ginapagatubang sa iya may sa ICC. Suno kay Vice President Sara, luyag sa iamay nga magbalik na sa Pilipinas bangod tigulang na ini kag posible nga mapatay maski ano nga oras gani luyag sini nga mapatay sa iya kaugalingon nga pungsod.
Ginpahayag ni Vice President Sara Duterte Carpio nga posible na misunderstood ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang iyapahayag nga nagapasalamat ini bagod nangin maayo ang iya relasyon sa amay nga si former President Rodrigo Roa Duterte nga ira sa karon sa kusuriya sang International Criminal Court o kon ICC. Sino kay BP Sara nga posible nga wala naintindihan ni Marcos nga ang iya duty kag obligasyon ang para sa pungsod kag ini agud kay ang personal nga problema sang mga pamilya. Pero sa iya wala naintindihan sa presidente ang sarcasm. Madumduman kay sabat ni Marcos ang sang mga tinaga nga glad to help. Ang statement sa Vice Presidente paagi kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Sino kay Castro mas maayo nga magpasalamat anay si BP Sara sa amay bago nakaangkon sila sa tion nga magkaupod bagod sa kaso sini nga extrajudicial killings. Samtang ginilanta naman sa political analyst sa syudad sa Bacolod para makakuha sa badamo nga boto sa 2025 midterm election sa motibo ni Senator Amy Marcos sa pagkwestiyon sang legalidad sa pag-aresto kay former President Rodrigo Duterte. Sa interview sa Bombo Radio, Attorney Joe Max Ortiz, nakita ni Senator Amy Marcos nga wala na ininadala sa 12 ka mga kandidato sa pagkasenador sa listahan sang survey. So kay Ortiz, bangod sini, nagahimo ini sa tikang agon nga makakuha sang atensyon nagikan sa mga pumuluyo apang sulod diri sando sa iya paglantaw hindi na magdaog bilang senador subong pinili ay si Senator Amy Marcos. Samtang hindi man sini ma-cite in contempt ang mga cabinet members nga wala nagtambong sa iyang hearing kag ginpayag man ni Ortiz nga may punto man ang payag na Executive Secretary Lucas Bersamin nga mahimo nga masubjudice ang mga ini. So sa abogado, ang International Criminal Court na ang makahibalo kung legal bala o kung illegal ang pag-aresto sa anay presidente. Sa piyakabahin, ginantaw man nga madayon ang impeachment ni Vice President Sara kapag nakadepende naman ini sa gihapon sa mga resulta sa 2025 midterm elections. So given ang motibo niya kay nakita iya nga sa survey why gid siya kasulod sa top 12 meaning kung hindi siya mag-change ang iyang mag-change score sabi hindi siya kadaog sa eleksyon. That is why nga hindi maintindihan actually ang lawas ni Amy. Daw hindi man siya matawag nga Duterte, daw hindi man siya matawag nga Marcos. So what silingon doble kara. Ang kabayan sa payag sa political analyst nga si Attorney Joe Max Ortiz. Sa katapusan nga balita national parayon ang paglubos sa stocks ng Pilipinas matapos sa pagnunsa ni US President Donald Trump sang bag-o nga reciprocal tariff sa bilog nga kalibutan nakip ng Pilipinas. Sa fell stocks sa Financial Head and Research Japet Tanchanko. Nag-decline ang local market sa Biyernes sa 1% tubtob sa bayan sang 6,084.19. Samtang nagaparayon ang mga investors sa pag-digest sang reciprocal tariffs ang Amerika kag ang negatibo sa nga effect sa global economy. Sa kay Tanchanko nga ginakangawaan sa karon ang impact sa taripa sa global supply chain, international trade kag overall global economic performance nga gituraan sa pagbaligya sa investors ang ilang nga mga positions. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 24 minutos ang nakaligid sa takna nga alas 6 sa aga. Mga kabombo, kagkaroon sa ilo naman kita sa mga detalye sa mga balita international. Nagsaka sa 3,145 death toll nagikan sa bayan sa magnitude 7.7 nga linog nga nagtayog sa bayan sa Myanmar malapit sa isa ka semana ang nakaligad suno sa military lead government samtang nagapaninguha ang humanitarian aid groups nga maghatag sa medical care kag shelter sa mga survivors. Ginanunsaan ni Information Minister Maung On ang isa ka meeting sa bayan sa capital sa Rapiarao ang 4,589 ka mga persona ang napilasan samtang 221 ka iban pa ang missing. Ang ipresenta sa magnitude 7.7 nga linog sa Marso 28 malapit sa Mandalay ay kaduwa nga pinakarako nga syudad sa Myanmar. Ini ang gituraan sa pagkaguba sa linibo ka mga buildings, nagkalaguba nga mga dalanon, kag naguba nga mga taytay sa nagkalalain nga rehiyon. So sa World Health Organization nga Santos Initial Assessment sini nga dapat o kon apat ka mga ospital ka isa ka health center ang nagkalaguba samtang 32 ka iban pa nga ospital kag 18 ka mga health centers ang partially damaged. Pag sa katapusan ng balita international, ginanunsyar sa Israel ang paglunsyar sa isa ka bago nga ground offensive sa Gaza City sa Biyernes. Kung sa diin suno sa mga rescuers, hindi magdubo sa 30 ka mga persona
ang nagkalamatay sa palibot sang Palestinian territory. Humalin sang nag-collapse ang truce sa gyera, kaupod ang Hamas. Ginduso sa Israel ang pagkuha sa mga teritoryo sa Gaza sa gintawag sini nga isa ka stratehiya agod nga mapilitan ang mga militante nga mahiluway ang mga hostages. Gine-escalate man sang Israel ang mga pagpangatake sini sa Lebanon kag Syria pagi sa isa ka strike sa South Lebanese city sang Sidon nga gindunaan sang kamatayon sa isa ka Hamas commander. Kaupod ang iya bata nga lalaki nga isa man ka miyembro sang armed wing sa militante nga grupo. Sa iba pa naton sini nga mga balita. Samtang sa balita sa negosyo, posible nga mag-asaka sa 15 to 30% ang presyo sa isda sa maabot nga Holy Week sa Department of Agriculture. So sa ahensya, ang pagsaka sa retail price sa mga isda ang kadungan sa ginalauman nga pagdubos ang demand sa nagkalain-lain nga mga karne, kadungan sa pagdumdum sa Holy Week. Sando sa projection sa DA, mayara sa nagakaigo ang supply sa mga isda sa merkado, agod nga masabat ang posible nga pagsaka sa demand sa ginalauman nga mag-umpisa na sa masunod nga semana. Kalakip sa mga isda ang may mataas nga supply sa karon na mo ang galunggong, bangros, tilapia, Indian mackerel, sardinas, yellowfin tuna. Mangin ang iban pa nga fishery products kangay sa lukos, pasayan, seashells, sa iban pa ang nagapabilin ang mataas ang volume. Ginsiguro naman sa Department of Agriculture nga basehan ang supply sa kag presyo sa mga fishery products sa kabugusan nga Holy Week. Samtang sa foreign exchange rate, sa Bankers of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 56 pesos and 82 centavos. Sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 42 pesos and 86 centavos. Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 35 centavos. Euro ang may baylo nga 63 pesos and 19 centavos. Kagang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 15 pesos and 24 centavos. This foreign exchange update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Sa balita sa hinampang, magapedalom ang okon sabay sa atrocosmic surgery si Philadelphia 76 star Joel Embiid suro sa team nga patigunan ng surgery sa masunod nga semana. Ang desisyon naging pergan matapos ang konsultasyon nagikan sa mga medical experts. Sa Pebrero 28 ulihing nga nakampang si Embiid kag gumarin sadto wala na nakabalik bagod sa problema sa tuhod. Ginbatyag ba sini sa gihapon ang iyang operasyon nga una ginpergan sa Pebrero tuig 2024. Ang 31 anyos nga Sixer Stars amo ang maging most valuable players ang 2022-2023 season. Nakuha sining injury sa nakabunggo sa playing court kay Jonathan Kuminga sa Golden State Warriors sa Enero tuig 2024. Samtang sa balita entertainment, 7 ka mga Pinoy talents ang magadala sa ang lead role sa Broadway subong nga tuig. Isa diri si Lea Salonga, ang Tony Award winner nga magabida sa Old Friends, kaupod si Bernadette Peters. Sanday Filipino-American stars Eva Noblezada kag Darren Criss ang mga-portray bilang Sally Bowles sa Cabaret at the Kit Kat Club kag Oliver sa Maybe Happy Ending. Si Christopher James Tamayo naman ang standby nga heel kag Oliver sa Maybe Happy Ending. I-play naman sa isa pa ka Filipino-American nga si Casey Bal ang role ni Catherine Howard nga isa sa Six the Musical sa Broadway. Sanday Tatiana Cordoba kag Claire Marie Hall nga lunsay may dugo nga Filipino ang manginbida sang Ana sa Real Women Have Curves kag Jean Leslie sa Operation Mincemeat. Magduwas diri 29 ka iban pa nga mga Pinoy ang magaserbe nga principal cast o ensemble sa 19 musicals kag shows subong nga tuig. Kagkaroon sabay sa ato sa ring nga baritang espesyal kalabanan sa emotional support animals ang kuring kag ido apang sabay sa Nevada, USA. Pinasay ang mga emotional support sa isa ka tawo. Ano ini no? Hindi kuring, hindi ido, hindi pispis kundi isa ka tigre. O tigre, no? So gidakop sa mga otoridad sa Nevada, 7 ka mga tigre nagikan sa bahin sang farm property kag tag-iya sang tigre nga nagpayag nga ini ang iya nga emotional support animals. Ang ni County Sheriff's Office kaupod ang ni County Code Enforcement kag Animal Services nga magpatuman sang search warrant sa bahin sang farm sa balay ni Carl Mitchell ang tag-iya sang Big Cats Entertainment. Sunod kay Sheriff Joe McHill, una nga naging cooperative si Mitchell apang sa ulihi ginaresto ini nga ginaresto sa otoridad
bagod nagbato. So nasa motoridad nga gidakop nina ang mategre bagod sa safety sang publiko, ikaduwa sa safety man mismo sang sapat. Nagkakangawa man si Michelle sa nga gilayon kag nagpahayag nga ang tegre ang iyang emotional support animals kag gipahayag nga aprobado man ini sa iyang nga mga doktor. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos ang nakaligid sa takna nga alas 6 aga. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga mapagbalita sang Bombo News and Views sa Morning Edition. Kani nga daw sang Sabado, Abril 5, 2025. Para sa Davao 2025 countdown, 37 na lang kadaw antes ang 2025 midterm elections. Kag mga kabombo, kami ang inyo mga balita. Bombo, Glory Faith Alshario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pagpamati para sa number 1 most trusted radio na tuwikidekate Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kagaron, sabay sa ito sa ring Bombo News Analysis. Ngagin padala sa isa sa wakot detag paramati sang Bombo Radio Bacolod. Kinigin basa ni Bombo Daniel Lecciones, may tiguro, tani nagpasensyahanay. Layo na ang distansya, ginlagas pa. Sa nakamotor ang salakyan nga naguna. Hindi magpasupil kay sila ang na-overtikan. Hitabo nga dapat hindi pagtularan. Sa mag-abtanay, nagsumbaganay. Isa batok duha sa inungol nagbayluhanay. Hindi magpatambag puro maisog kay man ang bugal na tandog. Sang uli armas lutang ang gingabot. Sa kaingkwentro nga nakamotor ini ang ginpadupok. Isa diri ang napuruhan kamatayon iya na aguman. Sang uli ni baluan magamay gali ini nagamotor sa dalan. Pila ka mga nagamotor manang sa ila nahambugan. Gani pagpakamalaot ang ila inabdan. May pagkambug man o kun wala, insakto man o kun may sala. Dapat sa tanan nga tion mangin kalmante, kaysa sinigundos lang nga sayop, may marimalaso nga kabuhi. Madamo ang nagapahayag, wala gid sang malain kun ang pagpasensya ang ginpaluntad. Kun tani sa karon padayon pa siya nga nagasakay, kag ang isa padayon man nga nagapangabuhi sang hilway. Ang ini nga pangunahuna pananawan ang ginpadala ni Edwin Saligumba, sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas sang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadto na blaka mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonio de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonio de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang
sini nga mga manggaranon nga familia amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo Sanday Guillermo Unsun Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makit-an pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece sliding windows ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 37 minutos ang nakaligad sa tak na alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Sabado, Pesa 5 sa bulan sang Abril sininga tuig 2025. Para sa ating The Vote 2025 Countdown, 37 kaadlaw na lang ang nabilin antes ang 2025 midterms elections. Inyong mangin kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton diri nga mga headlines sa balita lokal, aton karon na checkeron ining panugyan no sang Women and Children's Protection Desk sa Bacolod City Police Office sa mga ginikanan kang mga kabataan sa karon nga may pipila kita diri ka mga insidente reports sining mga nagalayas wala, and then later on gina-report nga missing no nga mga dalagita diri sa syudad sang Bacolod. Samtang sa balita national gin-finalize na or na-finalize na rather, no, ining core legal team ni former President Rodrigo Duterte sa iyaman pagatubang sa iyang mga kaso sa International Criminal Court. Wala diri na lakip, no, si former presidential spokesperson Harry Roque. Hindi bangod nagapangita sa political asylum no na si Roque sa the Netherlands and hindi siya compatible na ma-employ sa bahin sang korte. Sa balita international, nagpangayo diri sang pasaylo ining si former South Korean President Yoon Suk Yeol kay isang Biyernes opisyal na gid ini siya gin-impeach no sa ilang pungsod. Nangayo siya sang pasaylo no nga wala kuno niya nalabot ang expectations sang mga pumuluyo.
40 minutos na nakaliga sa taknala sa isang aga. Magabiyak kita na isang plakang importante mga panumdum pagbalik sa atong platuntunan at nupagawa ng mga report ni Bombo Gracelyn Nobaton na standby. 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang kategolangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo bala kamo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Standard time 42 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. Balik kita diri sa atong platuntunan Bombo Reports second edition. Nagkataon nato ng mga report ni Bombo Gracelyn Nobaton, may-ari diri sa Panugyan, ang Women's and Children's Protection Desk sa Bacolod City Police Office sa mga ginikanan no kag sa mga kabataan. May kang tanan bala sa mga nagalayas-layas lately or sa mga reports abe sining missing mga dalagita diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Bombo Grace, please come in. Nag-attach ng Panugyan po po ang head or report ng officer charge sa Women's and Protection Desk sa Bacolod. Nasigit na nga sa mga ginikanan ng mga kabataan kay mayara sila sa naluwa ka mga dalagita na report na naglayas o kung nagkaroon sa ilasit na punuyan na mambotay kag ayaw man sa isang source pwede masama pamilya kaldo sa pila natin sa mga kauturan na meron din sa mga konsul na pinagin sa mga polisan na isa katapos pagka duwa na sa taga-parangay sa Panasuri o gapon na kita pag ito sa Baybantayan Bago City ang ulit na nagharin sa ilang kulian kag ang isa nga una nga naghalin ng weekend siguro kasi mana nakita naman sa may banwa sa Isabela. So ang aton sa mga kapulisan ang taga-remind sa mga sinikanan kala na kung kayara sa pagsusunod sa sunod sa kulian sa ila mga kabataan mas tayo na makamotor na kalisriyahon sa kayo ang sila mga kabataan na para ma-address ang problema kag matakna na hindi magdalayan ang mga kabataan na kay ang matabo sila kapagay at sila mga kapurisan ila na
ka i-check ka pangitaon man, no? Si wala pa sa 24 hours pero mga pulis at taga-concern na. Kag ang mga ginikanan, sila man na ako po sa karon kung kamusta man nala. Kasi kakatula sila sa nila mga kataan or paglayas. Kukulit mo sila Japon, sa Japon ka. So, kasi hindi mga matabo sa duwa ka mga lalagita na naman sa puliwan sa society ay kain o may mas first pa dito na matapos sila siyempre kasi naman nila kasi so lumaklayas-layas so ay mga rasyon pa kainin sila ang naghahalin sila kulitan kag hindi makabalik tayo so sa muna sinambal sa pagkakulitan there must be a problem ito na kaya sinunorder ang sinahagan kahit sa mga nagkinakaktapan sa gawin so pumatay natin na rin pahaya gamit Mr. Tumatagsisagan ang Prince sa gawin si Bacolod Ma'am, ang inyong opisina nag-cater diri sa isa ka concern man nadula ko nung iya sini nga bata. Anong information nga nakadangat sini? Actually, ma'am, sang March 19, 2025, naka-receive aton nga police station sang report nga allegedly may iya nga bata missing. But according sa reporting person, ang iya kuno nga bata nadula or naghalin sa ilabalay sang January 21 pa. Tapos sang sinilang siya nga Marso naka-report sa aton sa police station kay tungod nga according sa nanay nga ang iya nga bata ng several times naman ni siya nga layas-layas tapos napuli lang. And ang sa subong amo ni kuno ang pinaka-longest nga time nga wala siya nakapuli. Okay. So naglayas o kung nadula? Sa base sa amon nga investigation, no, daw ang ini nga bata naglayas sa ila balay, siguro may mga misunderstanding sa ila panimalay kay tungod nga makita siya mo actually sa mga nga lain-lain nga lugar diri sa Bacolod but kada kadto namon nang wala na siya nakasaylo naman siya sa iban nga lugar but sa continuous naton nga pagpangita sa iya no na aton man siya nga finally na recover no kag na turnover sa aton social worker kag sa iya ginikanan. Sa diin na siya nakita no? Ang kagapon no nakita na siya didto sa ma-information no nga na-receive nga ato siya didto sa Isabela kag natigayon no nga nakapauli siya kag diri kahapon sa station no naka case conference and counseling no ang aton nga WCPD kag ang aton nga social worker sa bata kag sa iya nga nanay. Okay. Bali halin sa January hasta sang kagapon wala kasi gali kapuli kag sa Isabela na lang. Paano niyo sa na-locate, ma'am? Tungod nga continuous man amon nga pagpangusisa no kag syempre kada may lead kami ginakadtuan ginaporso kay tungod nga do kakulbaan la sa mga report ni sa mga missing ti budlay nga ma-worst ba lang matabo sa ila but ang ini nga bata no may lain na ni siguro nga buot sa iya nanay kay amo ni nga permi siya ga layas-layas ang nanay gani ulihi na nagreport kay tungod nga na-use na sa bala nga ang iya nga bata permi gid man galayas. So ikapila na siya maglayas no? Bali ang ini no ikaapat siya na ni nga halin sa ilabalay kag amo ni ang pinakalawig na time nga wala siya nagpauli sa ilabalay. So hindi lang ning first time nga na-report sa inyo lawig na ni gali? Oo, actually no kasi sa una na recover man ni siya na turnover sa iya nanay galing sa siniho na ano naman siya naglayas naman sa may ara naman sila guro nga wala pag-intindihan ay sa ila nga panimalay. Sino to ang ginkadtuan niya sa Isabela, ma'am? May kilala to sa? Wala ko pagid ano kung sino gito ang tao no pero daw relatives man siguro nila kag didto mayo man gani nga didto nakakadto nga safe lang siya kag nakasakay sila kahapon series no pabalik diri sa aton sa Bacolod kag successfully no na receive siya si nanay niya kag na counseling sila. Sa inyo counseling may ara man gid problema na determine na? Actually may assessment si social worker no nga kung ano gid bala ang pinakamayo kung ikuhaon ang bata sa protective custody but sa kagapon no nag-decide si social worker nga ang custody sang bata ibalik anay sa
sa nanay pero continue gyapon nga ginamonitor. Kay syempre base bala masulit pa ang iya nga paghalin sa ila balay. Oo. Wala man niya background sa una nga sakit siya or na molest siya, ma'am? Sa may ara ni sila actually no may kaso tani nga na file sa iya sang 2021 pa ang iya niya sa bata. Ano nga kaso mo, ma'am? Ang RA 8353. So rape case? Oo, rape case. Oo, hindi na niya statutory nga ano? Statutory kay tungod nga minor. Minor. Ano na edad niya? Sa subong no 13 years old na siya ang aton nga bata. Oo. Hindi ayhan na amo ng problema ya sa subong, ma'am. That's why gani ma'am no gina-counseling siya ni social worker para maistoryahan no kung ano gid bala ang cause nga agalaya sa kag aton mamatagaan no kung need ya gid be further pagid nga support like nga i-pull out gid siya for protective custody or media mag-undergo sa counseling and kung kinanglan niya support na sang aton nga mga expert like ipasite sa bala kay syempre kung kaisa no hindi naton maano ang effect bala sa bata labi na gid nga kung sila bala naging biktima. Ano to kaya year? 2021 ang suspect na preso yun na? Gina-follow up po to ma'am no kung ano gid ang status subong sa suspect kung may ara sa may ara bala na siya warrant no kay wala gina-update ko pa subong kung ano gid man ang ang status ng ila kaso kay tungod medyo dugay-dugay naman kay 2021 pa to. Oh, pero gireklamo ginaagali iya. Oo, actually napasaka ta na ang kaso sa 2021 pa. Okay. So base continuous pa siguro subong ang ilang nga trial. So ang suspect sina hindi man maglayo sa ila da lugar. Dira lang man sa ilang sa ilang lugar. Okay. Ang nanay, ang assessment yung sa nanay, may alam man may problem sa iya sa nga pag amuma sa iya bata or ano. Sa subong ma'am no kay wala pa man natapos to ang sang social worker kay iya pa na ginamonitor subong no kon may progress o kon ano gid bala ang cause nga ang ina nga bata nagahalin sa iya nga sa ilang panimalay. So wala na si tatay ang bata. Wala na bali solo parent na ang iya nga nanay and ang iba niya na nga mga utod may mga pangabuhi naman kag siya na ang youngest sa ilang mga utod. Anong obra sa nanay ang wala pa ano. Ang mental status ng bata do okay lang man halin to sa Isabela. Actually okay man sa no according gani sa iya nga okay lang man tani kuno nga hindi na lang sa magpuli sa ila balay no. Pero tungod nga sa kalamaron sa iya edad do hindi pa gid siya allowed no nga isa lang siya kay tungod nga minor siya vulnerable siya sa mga abuses bala kag ma-take advantage ang iya pagkalamaron. 13 years old, eskwela. Out of school, wala na siya ka school. Okay. Nga ako no ma'am, kay ni kaya sang mama sa eskwelahon? Sa subong no, libre naman ang aton nga pag-eskwela. Depende na sa kay social worker mag-assess kung ano gid lang mas nakamayo pagid sa bata kay syempre nang hindi ta pa man na maano unless kung makandaka na gina nila sang case study kung ano gid to bala ang tutuod nga status sa ilang sa ilang panimalay. Oo. Ma'am kung ang nanay, I mean kung ang bata maglayas liwat anong matabo sa ilang kaso sa nanay abi? Ati kung maglaya sa liwat no ti ang pulis taya wala gid mahimo no ang aton nga function niya pangitaon ta gid sa gyapon ti ugaling amon abala nga that's why nga ari na tasubong mas mayo nga ma-set na gid ni kag matundukan ta gid ni kung ano gid ang cause kag matagaan siya sang insakto nga support kay para malikawan ta nga masulit pa ang mga amo sini nga insidente kay tungod nga ang mga amo sini nga incident hindi lang man nga nagakahatag wala kakulba sa ila kundi sa iban pagid nga mga kabataan ginikanan. That's why no nga ang ginikanan naton no may crucial role gid sa pagpadako sa aton nga kabataan kag ang aton nga kabataan need pa ni guidance. That's why no ang mga ginikanan dapat kabalo kung ano bala ang ilang obligasyon ang matutuod nga obligasyon as ginikanan. So may dugang ka din nga mensahe.
Sa aton siguro no mga listeners no, most especially sa mga may mga family nga ga-suffer man bla or may mga amo sini nga instances no, sa aton sa parents no, as parent no, mag-extra care gitaguro sa aton kabataan kag pamatian tang aton nga kabataan kay kung kaisa ang aton nga kabataan may problema hindi makadiretso istorya sa aton sa ginikanan kundi sa iban pakisa nga tawo nga gapalapit wherein nga kung maayo ang relasyon sang bata sa ginikanan ti mas nami pagitani nga advice bala mahatag kay insakto bala nga hindi mapariwara ang mga bata kag kabudlay nga wala paginsindihanay ang ginikanan kag ang kabataan kay amo ni siya ang cause bala sang problema nga gahalin ang aton kabataan sa aton panimalay kung kaisa wala nag-eskwela kag kung maghalin na sila sa panimalay, prone sila, vulnerable sila sa abuse. Oo, insakto na Bombo Grace, no? So, nasiling tanan na nasugod, ginaya ang pag-mold sang character, abi, sang isa kakabataan, sa ilaman nga sulod sang puloyan, ang pag-build man dira, abi, sang pag-angkon man sang respeto man pala sa ilaman nga mga parents. Hanggang mo na very important, especially sa karon nga henerasyon, Bombo Grace, nga maka-open up bala no ang mga kabataan sa ilang mga ginikanan no sa maskin ano man dira abi nga mga topiko agod nga magiyahan man sila sa maayo kay ti kasubo bala nga nagaka mayara sa mga gakalayas no mayara sa mga missing person bala pamugos mga babae pa ni nga daan ti mayo lang ko tani kung wala sa may matabo nga malain sa ila kadamo pa nga daan sa may mga malain nga tuyo sa palibot. Yes, Bombo Jai, dapat ini mga kabataan halong natin naton kung may matabo sila nga malain, ang problema dayo it goes round and round na. Budlay na makarecover bala. So, mas mayong atitigan din sila sa hila mismo pangaginikan. Oo, amo gani Bombo Grace. Kamusta sa karon so far ang aton nga sitwasyon? Subong nga Sabado Bombo Grace, rush hour na. Madamo na ining nagalinabay dira ang mga jeep sa imong likod. Yes, madamo-damo na po sa receiving adlaw sa Sabado sa mga salakyan nga nagkapatulong reflect sa Bacolod, mostly mga private kid nga mga salakyan. Ay siguro ang kalakanan napahuway because wala sa nga klase. Sobra yung mga jeep ko yung kinagalabay pero kailan mga pasahero. Siguro mayo-mayo man ang silak sa adlaw kay hindi pagkid man pasakit. Mga nagalabay mga nag-jogging. To refresh man, para pagpakot pagid ang immune system during summer season. Bombo Grace, thank you, good. Yes, Bombo Jai. Ini si Bombo Grace, yung Batantos number 1 host, trust the region network in the country, Bombo Radio, Pilipinas, sa Radio. Bombo! Matamo yung salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton sa mga balita nga natipon sa patron. 27 minutos na nakaligat sa tak na alas 6 aga. Magabuya kita na sa pinaka-importante ang mga panumdom. Kag dugay-dugay magasulod na ang Bombo Network News. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge au famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge au famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan siya pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area.
I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga walay nisang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayong araw ng Sabado, Abril 5 taong 2025, we only have 37 days to go before the national and local elections. Sa ating mga headlines, dating Pangulong Rodrigo Duterte nais daw pabilisin ang proseso ng kasong kanyang kinakaharap sa International Criminal Court. Magkakapatid na Duterte may ginagawa na raw na scheduling para sa pagbabantay sa kanilang ama na nakapit pa rin doon sa International Criminal Court Detention Facility. Magandang trend ng presyo ng mga bilihin inaasahan matapos bumagal ang inflation sa 1.8%. Philippine Coast Guard kinumpirma naman na nakalabas na ng Philippine Archipelagic Waters ang Chinese research vessel na Songhang. Sa ating international news naman, ang China agad na gumanti sa mataas na taripa na ipinataw ng Estados Unidos. Samantala nakatunggali ng napatalsik na South Korean President noong 2022 elections at opposition leaders na si Lee Jae-myung muling sasabak sa pagkapangulo. Sa ating namang balitang palakasan, ilang mga tennis star humihirit ng mas mataas na premyo para naman sa kasama na yung tulong para doon sa mga nagkamit ng Grand Slam at mga kampyonato sa naturang larangan. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Magandang development umano ang aasahan matapos na bumagal ang inflation rate o antas ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa ating bansa sa 1.8% para sa buwan ng Marso. Yan ay batay sa report ng Philippine Statistics Authority. Iniulat nga ng Philippine Statistics Authority Undersecretary Claire Dennis Mapa na mas mabagal na inflation rate noong nakalipas na buwan ay pangunahing bunsod ng mas mabagal na pagtaas ng presyo ng pagkain at beverages, gayon din ang pagbaba ng presyo ng langis sa nasabing period. Partikular na tinukoy nga ng opisyal ang malaking pagbaba sa presyo ng bigas noong buwan ng Marso kumpara sa mga nakalipas na buwan, lalo na noong Enero at Pebrero, at kung pagbabatayan yung year-on-year decrease ay nasa 7.7% yan kung titignan para sa buwan ng Marso. Ito na ang pinakamalaking porsyento ng pagbaba ng presyo simula noong Marso ng taong 2020, kung saan ay malaki ang naibaba, nasa 8.4%. Samantala, maliban sa presyo nga ng bigas, nakitaan din mga kabombo ng pagbuti at katatagan ng presyo ng karne, maging ang iba pang mga produkto para sa data ng buwan ng Marso kung ihahambing sa mga nakalipas na period. Bagaman inamin ng opisyal na nananatili pa ring mataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin, kaya bilang na yung karne, lalaman sa epekto pa rin ng African Swine Fever. Sa halaga naman ng pamasahe, bumaba ito dahil na rin sa ipinapatupad na mga rollback, ngunit hindi agad mararamdaman dahil may mga kinakailangan naman ng proseso para sa pagbaba o pagtaas ng mga pamasahe sa iba't ibang transportasyon. Kaugnyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Undersecretary Claire Dennis Mapa. Ang pangunahing nag-ambag sa pagbaba ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng cereals and cereal products na may negative 5.2% inflation. Particular dito ang bigas. Ito ay may 50.2% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang pangalawang dahilan ng mas mababang antas ng inflation ay ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng transport,
sa antas na negative 1.1%. Ang pangatlong dahilan ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng restaurants and accommodation services na may 2.3% inflation. Ito ay may 16% share sa pagbaba ng pang-inflation sa Bagian ang pahayag ni Undersecretary Claire Dennis Mapa ng Philippine Statistics Authority. Sa kabuuan, ang average nga na inflation mula Enero hanggang Marso ng kasalukuyang taon ay nasa 2.2% na nananatiling pasok yan sa target range ng pamahalaan, partikular na ng Bangko Sentral ng Pilipinas dahil ito ay tinataya nila hanggang 4% batay sa kanilang mga assessment. Samantala, muling iginiit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ang kanyang ginawa ay para sa bansa. Ito ang mensahe ng dating Pangulo nang bisitahin siya ng anak nito na si Vice President Sara Duterte. Ayon sa Vice Presidente, na nais ng dating Pangulo na bilisan ang proseso ng kanyang kaso. Ikinakabahala kasi ng 80 anyos na dating Pangulo na baka abutin pa siya ng pagpanaw habang nasa kustudiya ng International Criminal Court. Hindi naman matiyak ng Vice Presidente kung ang sinambit ng dating Pangulo ay pag-amin sa mga naganap na patayan sa war on drugs nito. Magugunit ang nasa kustudiya ng International Criminal Court ang dating Pangulo matapos na arestuhin dahil sa crimes against humanity sa kanyang war on drugs ng kanyang termino. Sa ginawang pagbisita rin ng Vice Presidente ay kinumpirma nito sa kanyang ama na kumpleto na ang legal team nito. Nakausap naman ng dating Pangulo ang isa sa mga abogado kung saan umaasa itong magiging maayos ang lahat ng mga legal na usapin. At nabuo na rin namin yung legal team, yung bagong lawyer, yung isa doon kanina ay na-meet na rin ni Pangulong Duterte ngayong araw na ito. Meron na rin kaming sistema sa schedule ng mga lawyers at sistema sa liaisoning kung sino yung mag-uusap about legal matters, kung sino yung mag-uusap about mga pangangailangan ni Pangulong Duterte sa loob. Inyong napakinggan si Vice President Sara Duterte. Samantala, maliban sa pag-uusap sa schedule ng mga abogado kaugnay doon sa kaso nito si dating Pangulong Rodrigo Duterte, mayroon na rin pag-uusap ang magkakapatid na Duterte kung sino ang susunod na magbabantay sa kanilang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte habang ito ay nasa kustudiya ng International Criminal Court. Anya kay Vice President Sara Duterte na sa mga susunod na araw ay darating ang kapatid nito na si Congressman Paulo Pulong Duterte. Hindi rin ito matiyak kung kailan naman makakasunod ang isa pang kapatid nila na si Davao City Mayor Sebastian Basti Duterte. Una nang sinabi ng Vice Presidente na nakumpleto na ang legal team ng kanyang ama at may ilang mga dokumentong hinihintay at doon na lamang umano makakabalik siya dito sa Pilipinas. Kaugnay niyan, narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Vice President Sara Duterte. Nagpapasalamat kami sa tulong ng Dutch Embassy in the Philippines para makakuha siya ng visa niya to come here. So pag-alis ni Hanilet, bago umalis si Hanilet, darating si Congressman Pulong Duterte. And hindi pa namin ma-confirm ang pagdating ni Mayor Sebastian Duterte, pero supposedly dapat siya yung susunod. Pag-alis ni Congressman Pulong Duterte, dapat nandito na siya sa The Hague. Bagian ang mga pahayag ni Vice President Sara Duterte. Sa kaugnay pa niyang balita, ipinahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pamamagitan ng kanyang anak na si Vice President Sara Duterte na lahat ng kanyang ginawa ay para sa kapakanan ng bansa habang humaharap siya sa kaso ng crimes against humanity sa International Criminal Court kaugnay ng madugong kampanya kontra droga. Ayon kay Vice President Duterte, sinabi ng kanyang ama na nais nitong mapabilis ang pag-usad ng kaso sa International Criminal Court dahil sa kanyang edad at pangambang bawian na ng buhay habang nakakulong. Ibinahagi rin niya ang dating Pangulo na bumalik sa Pilipinas upang doon pumanaw kung kinakailangan. Tumanggi naman si Sara Duterte na kumpirmahin kung ang pahayag ng kanyang ama ay maituturing na pag-amin sa kasong kinakaharap nito. Ito ang unang pahayag ni dating Pangulo Duterte mula nang humarap siya sa International Criminal Court sa pamamagitan ng video link kung saan siya ay namataan at tila matamlay at halos hindi na makapagsalita. Matatandaan noong pagdating niya sa the Netherlands, sinabi niya ang pananagutan niya ang lahat ng kaugnay sa kampanya laban sa droga.
droga. Kinakaharap ni Duterte ang paratang ng pagpatay bilang bahagi ng umano'y malawak at sistematikong pag-atake laban sa mga sibilyan kung saan libo-libo ang nasawi at karamihan ay mula sa mahihirap na komunidad. Ayon sa abogado ng mga biktima, umaasa ang mga naulila sa pag-usad ng kaso upang makamit ang katotohanan at hustisya. Inaasahang ilalatag ang mga opisyal na paratang laban sa dating presidente sa susunod yan na pagdinig sa Setyembre 23. Muna tayo ng balita mula sa ating news team. Kampo ng Chinese na umano'y ninakawan at kinikilan pa ng mga miyembro ng Eastern Police District ay nanindigang legal ang negosyong kanilang umiiral dito sa Pilipinas. At ang Eastern Police District naman, ginit na sinubukan umano silang suhulan ng 12 million pesos ng naturang Chinese. Alamin natin ang kabuuan ng balitang yan ni Bombo Kelly Cordero. Naninindigan ng kapatid ng Chinese na umano'y ninakawan at kinikila ng mga miyembro ng Eastern Police District sa Las Piñas na legal ang negosyo ng kanilang pamilya. Ayon kay alias CS, kapatid ng biktima, sa 4 na taong pananatili nila sa Pilipinas, restaurant lang ang negosyo nila at hindi sila konektado sa anumang illegal na aktibidad. Kasunod ng umano'y illegal na pag-aresto sa kanyang kapatid ng mga pulis ng Eastern Police District noong April 2. Ayon kay CS, ibang tao ang subject ng warrant of arrest na daladala ng mga pulis nang pumasok ito sa kanilang bahay. Pinakitaan pa nila ng passport ng kanyang kapatid para patunayan na hindi ito iisa at ng taong nasa warrant at sadyang magkapangalan lang. Pero tila planado raw ang pagpasok ng mga pulis dahil pinagsisira ang kanilang CCTV sa bahay at may daladala ang mga ito na bag na pinaglagyan ng mga pera at gamit na nagkakahalagang 85 million pesos na umano'y tinangay sa kanila ng mga sospek. Hinahala ng pamilya nila alias CS, may ugnayan mga nasabing pulis sa dati nilang kasambahay na kakaalis lang nitong Marso, kaya nalaman ng mga ito na may malalaking halaga ng pera at gamit sa loob ng bahay. Samantala, kinumpirma naman ni National Capital Region Police Office Chief Police Brigadier General Anthony Abirin na may paglabag sa naging operasyon ng EPD, kaya sinibak na sa pwesto at dinisarmahan na ang nasa 31 pulis kabilang na ang 8 direktang sangkot sa operasyon. May na-recover sa mga pulis na nasa 12 million pesos. Pero ayon sa mga ito, ang nasabing halaga ng pera ay suhol sa kanila ng mga naturang Chinese nationals. Bagay na pinabulaanan naman ni alias CS sa panayam sa media. Ayon kay CS, kung totoong may ginawa silang iligal ay nagtatago na sila sa ngayon. Desidido pa rin ang kampo ng mga Chinese na magsampa ng kaso sa mga pulis ng Eastern Police District. Yung na-recover po na 12 million cash is allegedly, sa version po ng mga nag-operate po ng police, ay yun daw yung na-recover at pre-na-bribe daw, ebidensya nila yun. Actually, ebidensya daw nila yun dahil pre-na-bribe sila ng 12 million. Parang gano'n yung lumalabas. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Inanunsyo ng China na magpapataw sila ng 34% na buwis sa lahat ng mga produkto mula sa Amerika. Ang nasabing anunsyo ay matapos na ipatupad ni United States President Donald Trump ang dagdag na taripa sa China na aabot sa 34% bukod pa sa naunang 20% na ipinataw noong nakaraang mga buwan na ngayon ay may kabuuang 54%. Ayon sa Ministry of Finance ng China na ang nasabing panibagong buwis na ipapataw sa Estados Unidos ay magsisimula sa Abril 10. Una na ring nagpataw ang China ng 15% na taripa sa mga inaangkat nilang coal at liquefied natural gas mula sa United States bilang ganti sa 10% na levies sa produkto ng China. Kasabay din ito ay maghihigpit umano ang China sa export controls sa mga pangunahing minerals at businesses na naglilimita sa pakikipagpalitan sa United States. Una rito ay binatikos ni United States President Donald Trump ang China kung saan bigla umano silang nagpanik sa ipinataw niyang mataas na buwis. Samantala, walang nakikita ang North Atlantic Treaty Organization o NATO na paglabag sa ginawang pagpataw na mataas na taripa ni United States President Donald Trump sa maraming bansa. Ayon kay NATO Secretary General Mark Rutte na hindi paglabag sa Transatlantic Alliance Treaty ang ipinatupad nito ni Trump kung saan apektado ang ilang European countries. Pagtitiyak naman ito na hiwalay na usapin ang taripa basta nakatuon lamang ang kanilang trabaho sa pagprotekta sa teritoryo ng NATO
nito. Hindi anya ito makikialam sa anumang usapin ukol sa taripa kung saan maraming mga bansa sa Europa ang naapektuhan. Magugunita nga maraming mga European countries ang kasama sa ipinataw at pinatawan ni Trump ng mataas na taripa. Balik sa mga balita sa Pilipinas, ipinahayag ni Senate President Pro Tempore Jingo Estrada ang kanyang pagkadismaya sa naging pasya ng Sandigan Bayan na tanggihan ang kanyang motion for reconsideration para tuluyang ibasura ang kasong graft na isinampa laban sa kanya kaugnay sa umano'y maling paggamit ng Priority Development Assistance Fund o PDAF. Ayon kay Estrada, taliwas ito sa naunang naging desisyon ng Korte noong 2024 kung saan siya ay naabsuelto para sa kasong plunder o pandarambong, pati na rin sa mga kasong bribery o panunuhol matapos ang mosyon para naman sa muling pag-rebisa nito. Ayon kay Estrada, habang ito ay isang hadlang sa kanyang patuloy na hangarin na mapawalang sala, hindi naman ito umano hadlang upang ipaglaban niya ang kanyang karapatan at pangalan. Patuloy niya itong lalaban sa legal na paraan. Nagpahayag rin ng kanyang intensyon na makapagsumiti ng motion for reconsideration dyan sa Sandigan Bayan ang senador at tiniyak na gagamitin niya ang lahat ng legal remedy upang mapatunayan ang kanyang pagiging inosente. Buuan niyang kanyang tiwala sa katarungan at naniniwala ito na sa huli ay lilitaw ang katotohanan. Git pa ni Estrada, sa kabila ng mga kinakaharap niyang kaso, nananatili naman siya na tapat sa kanyang sinumpaang tungkulin bilang senador ng bansa. Nakatakda ang unang araw ng presentasyon para sa ebidensya sa panig ng depensa sa 22 ng Abril ng taong kasalukuyan. Samantala, inanunsyo ng State Weather Bureau na tuluyan nang natapos ang La Nina at bumalik na sa neutral ang kondisyon ng klima. Ayon sa Weather Bureau, ang mga temperatura ng dagat sa Central at Equatorial Pacific ay bumalik na sa El Nino, Southern Oscillation Neutral. Ibig sabihin, wala ng La Nina o El Nino sa kasalukuyan. Dahil dito, inaasahan ang pagbabago sa mga pattern ng panahon, kabilang ang pagbaba ng labis na pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon, Bicol, Eastern Visayas at Hilagang Silangan ng Mindanao. Dagdag pa ng State Weather Bureau na ang kanilang warning system ay inactive na, kaya't walang inaasahang La Nina o El Nino sa susunod na 3 buwan. Samantala, kaugnay naman ng ating panahon, maaaring makaranas na naman ng mahigit 40 degrees Celsius o danger level ng heat index ang ilang lugar dito sa ating bansa ngayong araw, 5 ng Abril. Ayon nga sa Department of Science and Technology, ito ay dahil na rin sa mainit na temperatura at ihip ng hangin na nanggagaling sa Pacific Ocean, dala po yan ng easterlies. Sa pagtaya ng ahensya, maaaring maramdaman ang pinakamataas na heat index. Aabot ito ng 46 degrees Celsius ngayong araw sa Dagupan dyan sa lalawigan ng Pangasinan. Ang heat index sa pagitan ng 42 degrees Celsius at 51 degrees Celsius ay may tuturing na danger level. Maaari itong magresulta ng pagkakaroon ng heat cramps, heat exhaustion, habang ang matagal na exposure sa sikat ng araw ay maaaring maging sanhi ng heat stroke. Aasahan din mga kabombo ngayong araw ang dangerous heat index level dyan sa Virac at Anduanes. Ito ay posibleng papalo ng 44 degrees Celsius at sa Itiaga, Isabela, 42 degrees Celsius. 41 degrees Celsius naman na heat index ang mararamdaman ngayong araw sa Clark Airport dyan sa lalawigan ng Pampanga, maging sa Muñoz, Nueva Ecija, Sangli Point sa Cavite at San Jose Occidental, Mindoro, maging sa Puerto Princesa City sa Palawan, Masbate City dyan sa lalawigan ng Masbate at Pili, Camarines Sur at Zamboanga City doon sa Zamboanga del Sur. Sa iba pang balita mga kabombo, Star Nation, ipinaliwanag ni Pasig Congressional Candidate Attorney Ian Sian nga naging mali ang pagkakaintindi ng mga tao sa ginawa nitong biro. Anya na maliit lamang na porsyento sa talumpati nito ang nabigyan ng maling kulay, kaya dapat nasisihin ng uploader ng video. Kung naging bastos anya ang kanyang biro, ay tiyak na hindi matutuwa ang mga taong manonood o nanonood sa kanya. Inakusahan naman ito na ang mga bumabatikos sa kanya ay hindi mga residente ng Pasig. Natitiyak naman na nito na hindi na ito magbibitaw ng anumang biro sa kada pagharap sa mga tao at pagtutulumpati nito. Inaamin ko po sa harapan po ninyong lahat
na hindi na po ako magjo-joke. Magsiseryoso na po ako. Dahil ayoko po, ang mahirap po kasi, halos 15 minuto po akong magsasalita. Ang kukunin ay yung 10 segundo ng sinabi ko at doon nila itutuon ang usapan. Paano ho yung 14 na minuto na problema ng Pasigueño ang aking binabanggit sa mikropono? Pahayag ni Congressional Candidate Attorney Ian Sia. Samantala, sa ibang balita, kinilala ng Palasyo Malacanang ang mabilis na pag-aresto kay Russian-American vlogger Vitaly Dorovetsky na inakusahan ng panghaharas doon sa ilan sa ating mga kababayan dyan sa Bonifacio Global City sa Taguig. Ayon nga kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, bukas ang Pilipinas para sa mga foreign vloggers at mga turista upang makabisita sa ating bansa batay sa tagubilin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ngunit kinakailangan naman na tumalima sa mga batas na umiiral sa ating bansa at ipinapatupad ng Philippine National Police at ng iba pang law enforcement body dito sa Pilipinas. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Claire Castro. Ang turista naman po, mga foreign nationals, welcome naman po sa Pilipinas. Pero hindi po ibig sabihin nito na kung welcome sila, handa na rin po nila na bastusin ang mga Pilipino, ang kustumbre po natin, ang batas natin. So dapat magsilbing aral na rin po ito. Kung kayo man po ay content creator, dapat limitahan lamang po ninyo kung ano lang po yung nararapat. Dahil sabi nga natin, ang bawat freedom, ang bawat karapatan, may kaakibat na obligasyon. Inaasahan naman na i-deport na itong si Dorovetsky at maaari pang ideklara bilang persona non grata at bilang undesirable alien, hindi na siya papayagang makabalik dito sa ating bansa. Nawa umano ay magsilbi itong aral para sa iba pa na mga content creators na dumadalaw sa ating bansa na mainit namang tinatanggap ng ating mga kababayan, ngunit kinakailangan ang marundob na pagtalima sa mga patakaran at batas na ipinapatupad dito sa Pilipinas. Narito pa ang patuloy na pahayag ni Undersecretary Claire Castro. Pero hindi po ibig sabihin nito na kung welcome sila, handa na rin po nila na bastusin ang mga Pilipino, ang kustumbre po natin, ang batas natin. So dapat magsilbing aral na rin po ito. Kung kayo man po ay content creator, dapat limitahan lamang po ninyo kung ano lang po yung nararapat. Dahil sabi nga natin, ang bawat freedom, ang bawat karapatan, may kaakibat na obligasyon. Hindi puro karapatan ang dapat isigaw. Karapatan ko ng ganito, karapatan ko freedom of expression. Meron pong obligasyon niya na irespetuhin nyo rin kung ano yung karapatan ng kapwa nyo o ng bansa kung saan kayo nandoon. Bagyan ang mga pahayag ni Undersecretary Claire Castro. Nabulaan na ni Rodrigo Rigo Duterte II, anak ni Davao City Representative Paulo Duterte, ang mga aligasyong nagsara ang tanggapan ng kanyang ama dahil sa kanyang pagkawala. Sa isang campaign rally ng hugpong sa Tawong Lungsod sa Barangay 5A noong Abril 2 nitong taon, sinabi ni Rigo na kailangang umalis ng kanyang ama patungong The Hague upang asikasuhin ang mga legal na isyu ng kanyang lolo na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nilinaw niya rin na hindi ito nangangahulugang iniwan ni Representative Duterte ang kanyang mga responsibilidad. Ayon pa sa kanya, siya at ang kanyang mga kapatid ay pinayuhan na manatili sa Davao City upang magpatuloy sa paglilingkod sa mga tao. Sinabi pa ni Rigo na ang 1st Congressional District Office ay patuloy na naglilingkod tulad ng pag-aalok ng mga medical mission, emergency assistance at iba pang mga programa para sa mga nasasakupan ng kanyang amang si Representative Paulo Duterte. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, meron ho tayong makakausap. Ito ay tungkol doon sa random annual audit na ginagawa ng Commission on Elections at ng iba pang mga election watchdog na kakibat ho yung kanilang pag-obserba dito sa mga aktibidad na ito upang matiyak na tama ang angkop at kapanipaniwala ang magiging resulta ng halalan. Yan ay sa pamamagitan ng random manual audit. Alamin natin ang iba pang mga impormasyon hinggil ho dyan at para mas simplify naman sa lubos na ikauunawa nating lahat, mga kabombo, mga ka-Star Nation, maya-maya lamang. Samantala, komo na tayo ng mga karagdagan report.
Ang Department of Energy patuloy naman ang panawagan sa pagtitipid ng kuryente ngayong pumapasok na ang mainit na panahon. Binalaan din ang publiko doon sa mga naglipa ng mga gadget na nakakabawas umano ng konsumo ng kuryente. Ngunit sa totoo ay hindi naman talaga totoo nga ang naturang mga claims. Alamin natin sa report ni Bombo Jobino Galang. Patuloy ang ginagawang panghihikayat ng Department of Energy sa publiko na magtipid sa paggamit ng kuryente ngayong panahon ng tag-init. Sinabi ni Patrick Aquino, ang Energy Utilization Management Bureau ng Department of Energy, na kahit na may abiso ang ilang electric companies na walang anumang power interruptions, ay marapa din na magtipid. Mensahe ang ating BOE na sinasabi namin na mag-schedule tayo. Ang pinakamataas or paggamit ng ating kuryente dito sa Luzon, nangyayari siya mula sa alas 10 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Tala sa ating mga kababayan, kung gagamit tayo halimbawa ng enerhiya sa ganyang mga panahon, yung aircon po natin, huwag nating ibababa yung thermostat. Ilagay lang po natin sa 24 degrees Celsius. Dahil again, batay po sa pag-aaral, kapag ka bumaba po ng 23, 22, 21 yung atin pong setting ng aircon, nakadagdag po ito ng 2 to 5% na naman sa konsumo. Inaalalahanan din ito ang mga consumers na huwag basta maniwala sa mga mapanlinlang na nagbebenta umano ng mga gadgets na maaring magpababa ng kanilang konsumo ng kuryente. Ipid pinakamainim po na energy efficient or energy saving yung pag-practice po at pagbili ng energy efficient appliance. Wala pong produkto sa merkado, ipa-plug nyo bababa ang konsumo. Kaya po bumababa ang konsumo natin dahil po yung teknolohiya na ginamit natin ay mas energy efficient. Yung pag-practice po natin mas masinop. So inuulit ko po, ang ating pong DOE, wala po tayong ini-endorso. Wala pong tinatawag na energy saving device. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Good governance advocate, hinimok ang publiko na simulang ikonsiderang iboto ang mga kandidatong hindi mula sa angkan ng political dynasty. May balita dyan si Bombo Grant Hilario. Hinimok ng isang propesor ang publiko na simula na ikonsiderang iboto ang mga kumakandidato ngayong eleksyon na hindi mula sa isang angkan ng political dynasty. Sa isang eksklusibong pinayam ng Bombo Radio kay Professor Maria Cielo Magno, dating Undersecretary ng Department of Finance, iminungkahi niya na dapat masusing pag-aralan ng mga Pilipinong botante ang kanilang pipiling mga susunod na lider ng bansa. Kung saan, nais din niyang hikayatin ng publiko na magsagawa ito ng kanilang mga inisyatibo na tanungin at alamin ang mga opinyon ng mga kandidato hinggil sa usapin ng political dynasty. Aniya, mayroon raw naman kasi mga tumatakbo ngayong eleksyon na hindi mula sa isang pamilya ng mga politiko na maaaring konsiderang piliin ng mga botante. Tanungin natin ang mga politicians natin, itong mga tumatakbo bilang mga senador, congressman, kung ano ba ang posisyon nila sa usapin ng political dynasty. At sa ibang lugar po may mga options naman tayo, may mga tumatakbo at nagcha-challenge no, sa mga political dynasty niyan. So magandang ang ating mga kababayan ay simulan na rin ikonsidera ang pagboto ng mga tumatakbo sa posisyon na hindi nanggagaling sa political dynasty. Dagdag pa niya, ang pagkakaroon ng political dynasty ay may malaking epekto umano pagdating sa usaping pampolitikal at maging sa kalagayan o sitwasyon ng bansa. Aniya, nawawala ng puwang ang ilang mga baguang kandidato sapagkat paliwanag ng naturang profesor na ito'y dahil sa magkakamag-anak na lamang ang tumatakbo. Napakalaki ng epekto ng political dynasty, no? Nawawala ng puwang para sa demokratikong pagpaparticipate sa public service dahil ang mga political dynasty ay nagkakaroon ng monopolyo sa political activity sa maraming lugar. Kaya dahil sa nananatili sila sa kapangyarihan ay hindi na nagkakaroon ng puwang para yung mga ibang gustong tumakbo at mag-provide ng public service ay hindi na nagkakaroon ng puwang para sa kanila. Dahil dito, iginit ni Professor Maria Cielo Magno ang kanyang paniniwala na bunsod ng talamang na political dynasty ay makikita ng hindi gaanong pagunlad na bansa. Inyang inihayag na ang sitwasyon ng political dynasty sa bansa ay napakalala na dahil aniyay makikita ito sa iba't ibang sangay ng gobyerno. Yung mga quality ng serbisyo sa maraming lugar sa Pilipinas ay hindi nag-i-improve at nananatiling mahirap
ang marami sa ating mga kababayan. So, nakikita rin natin yung matinding conflict of interest kasi kapag may political dynasty ka, malawak na political network yan dahil pag nag-political dynasty tayo, hindi lang naman ilang posisyon na pinag-uusapan natin. Ngayon, napakalala na. Nakikita na natin yung mga dinastiya sa iba't ibang sangay, iba't ibang level ng gobyerno. Para sa Bombo Network News, Bombo Gran Hilario, nag-uulat para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 29 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Sa pagkakataong ito, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita, makakausap po natin ang isa sa mga nakatunang atensyon dito ho sa random manual audit na ginagawa ng Commission on Elections at ng iba pa. Kasama na ho yung mga observers and yung mga watchdog, ano? Alamin ho natin ang ano nga ba ang importansya ng pagkakaroon ng random manual audit. Kapiling natin sa linya ng ating komunikasyon via Zoom si Attorney Helen Maureen Grado, ang nagmula ho sa Legal Network for Truthful Elections o LENTE. Si Bombo Dennis Hamito po ito, and together with me si Bombo Jaira Hangayo. Magandang araw po sa inyo, Attorney. Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa mga tagapakinig din. Okay. Attorney, ang ano ho ba itong papel ng inyong grupo, yung LENTE, Legal Network for Truthful Election, dito sa proseso ng random manual audit? Dahil ito ho ay technical na aspeto, siguro paano ho natin i-simplify para sa kabatiran ho ng ating mga common tao o yung mga karaniwan ho nating mga kababayan, Attorney? Opo, ang LENTE po ay parte ng Random Manual Audit Committee. Kasi itandaan po natin na ito ay isang audit, ibig sabihin meron pong tinitignan or chine-check ng performance at yan po ay yung makina. Yung makina na po na iyon ay binili or na-procure po ng COMELEC. So mararapat lang po na kapag i-audit po ang performance ng makina or i-check ang performance ng makina, kailangan po merong ibang organisasyon or independent organizations na sasali sa audit. Diyan po pumapasok ang LENTE. So kasama po natin ang ibang civil society organizations katulad ng PPCRV, NAMFREL, pati na po ang PICPA. PICPA po yung organization, professional organization ng mga certified public accountants. Attorney, paano ho nasisiguro ng LENTE o ng inyong grupo yung integridad ng resulta ng audit? Ito ho ba may mga kinakandak ho kayo na sarili ho ninyong validation o ito ay isang flow ng sistema na ginagawa at nag-o-observe yung marami o malaya ho kayo na nakakapagsagawa rin ng validation dito, Attorney? Okay. For efficiency and transparency, ang random manual audit ay isang buong proseso na actually is legally mandated. Nasa batas po ito. Every time or tuwing gagamit po ang ating election management body, which is the COMELEC, magtatalaga po ang COMELEC ng sistema na gagamit ng automated voting, kailangan po or requirement po sa batas na nagagawa po ng random manual audit. So, hindi na po actually kailangan, pwede pong gumawa ng separate na audit, pero hindi na po kailangan sa ngayon na gumawa ng separate pa na audit dahil itong sa proseso ito na bibigyan po ng oportunidad ang mga organizations na sumali. Kumbaga, ma-secure natin na magiging witness po tayo dun sa mismong proseso. In terms of participation, ang kumbaga kung titingnan po yung role natin, kumbaga kung titingnan po natin ang audit floor or ano ang nangyayari sa isang audit, nandyan ng LENTE through its verifiers. Yung mga verifiers po, sila yung nag-check or nagmo-monitor ng ginagawa po ng mga RMA teams po. Ang RMA teams naman, ito ay binubuo ng tatlong tao. Ito po ay mga guro mula sa National Capital Region. Sila po yung gumagawa ng mismong pagbabasa ng mga balota.
at nagre-record ng kanilang obserbasyon. Ang mga verifiers po na naggagaling mula sa mga volunteers or mga na-recruit po ng Lente or ng iba po pong organization katulad ng PPCRP, NAMFREL, PICPA, kami naman po ulit yung nagmamonitor at nagsisigurado na sumusunod po sa audit procedure at rules ating mga RMA team. Attorney, ano po yung mga challenges na kinakaharap ng Lente sa pagganap ng kanilang tungkulin? Sa totoo lang, the random manual audit itself, because it's a very technical procedure, I could say that it is a challenge for everyone in the audit floor. Kaya po, bilang isa siyang malaking hamon sa mga participants ng random manual audit, kinakailangan din yung time, yung dedication, yung oras, dedikasyon at effort para matutunan po yung procedure. Kasi it could be a very long one, mahaba po yung proseso, paulit-ulit, maaaring pumasok ang puyat, ang pagod. Yun in itself is already a challenge. The RMA, the random manual audit is a challenge because it's very technical. Hindi po pinapayagan na mag-iba or gumawa ng sariling diskarte ang mga participants nito. Kaya po, as it is, yung mismo RMA, it's a challenge at hamon po ito sa lahat ng kasali, pati na ang mga organisasyon na katulad ng mga civil society organizations. As of this moment, attorney, kinukondisyon nyo na po ba ang mga voluntaryo at paano nila sinasanay ito para sa random manual audit? Sa ngayon, naghahanda na po kami para mag-conduct ng training, magsagawa ng training para po sa mostly para po sa random manual audit team. So yan po ay mga guro or mga volunteers mula sa National Capital Region or Metro Manila, pati na po ang mga verifiers. So kasama po dito, meron po tayo, kumbaga may lesson plan or may module para sa lahat ng participants dahil nasabi ko nga, mahaba at paulit-ulit ang proseso ng random manual audit, ang audit procedure mismo. So kailangan familiarized ang lahat ng participants para po maiwasan natin na mag-iba o ng tatahakin na destinasyon or ng proseso yung mga participants natin. So yun po, sa ngayon naghahanda na po kami at isasagawa po ang training para sa mga participants right after ng Holy Week po, ng holiday ng Holy Week. Paano po nila hinahawakan ng mga issue o reklamo na lumalabas sa panahon ng audit, attorney? Sa panahon ng audit, katulad ng ginawa namin ng 2019 at pati ng 2022, lahat naman, sa unang-una po, lahat po ng gustong mag-witness or tumingin, magmasid sa random manual audit, iniimbitahan po natin sila sa location po natin. We will be announcing the central location of the random manual audit very soon. And yung central location na yan, isa po yan sa mga hakbang para masigurado yung accessibility po ng ating mga public monitor. So, ibig sabihin po nito, hindi lang ang Lente, PICPA, NAMFREL, PPCRV ang pwedeng magmasid sa random manual audit. So kung may problema po, natatanungin ng mga tao, ano po ba ang nangyari sa RMA? Ano po ba ang resulta na lalabas diyan? Siguro sa unang-una pong hakbang, iniimbitahan po natin lahat na pumunta at magmasid na according to the rules, according sa mga pamantayan natin, na pwede po nyo tingnan kung ano nangyayari. Wala pong tinatago, lahat po yan bukas. Hindi nyo nga lang po pwedeng hawakan ng mga election paraphernalia kasi ang mga RMA teams lang ang pwedeng humawak niyan. Pero kung ano man ang nangyayari, lahat po yan ay bukas sa inyong mga mata, pati na ang tenga. Yun po, hopefully dahil doon mabawasan po yung mga tanong tungkol sa kung anong nangyayari sa random manual audit. Pero kung meron pa ring issue at meron pa ring agam-agam, handa naman po ang Lente lalo na para sumagot. Open po ang aming hotlines, ang aming pong social media. Tuloy-tuloy po yan. As early as now, as early as today, pwede po kayong tumawag sa amin at magtanong. Katulad po nito, maraming salamat sa oportunidad na ito na magbahagi. Ready po kami na sumagot sa mga tanong po ninyo.
And usually, yung mga sagot na po na yun, isinasa publiko po namin through our social media channel. So kung may mga tanong po ang ating publiko, sinasagot naman po namin ito ng direkta. Pwede rin po silang sumulat sa direkta to the Random Manual Audit Committee para po kung gusto nila ng formal na usapin or formal na investigasyon, pinapayagan naman po natin yun na talaga naman pong wini-welcome po natin yung mga ganong pagtatanong. Okay, Attorney, finally, siguro alamin na lang po namin kung may mga rekomendasyon na ba kayo. Kasi may mga nakalipas sa pagkakataon na ginawa na rin itong random manual audit. Ano yung mga rekomendasyon ng inyong panig para sa pagpapabuti pa ng proseso ng random manual audit? Siguro, kasama na yung konsiderasyon doon sa mahaba talaga na proseso, yung puyatan and everything. So, kayo dahil tutok naman dito yung grupong Lente, since simulan yung automated election dito sa ating bansa, ano yung pangunahing rekomendasyon po ninyo sa poll body? Siguro sa puntong ito, ang isang rekomendasyon na talagang gusto naming balikan at talagang sana ay maisagawa natin for 2025 would be to strengthen and to make it more efficient yung training para sa lahat ng participants, lahat ng volunteers na magsasagawa ng audit procedure. Kasi nga, katulad ng sinabi ko kanina, ang random manual audit, ang pinaka pondo niyan ay ang mga taong magsasagawa mismo ng audit. Kumbaga yung expertise, diba? Alam natin in the corporate world, maraming auditors, meron tayong mga certified public accountants. Ang pinakapuhunan to make sure na the audit is accurate, may integridad yung audit na sinagawa, is actually the expertise of the person who is actually doing the audit. Kaya po ang talagang rekomendasyon natin at sana ay maasagawa natin for 2025 would be to make sure that the training is very competitive. Kumbaga, ang makakapasok lang po sa random manual audit floor ay ang mga taong isinapuso na or isinaisip na lahat ng procedure. Kumbaga, kahit bagong gising sila or bago matulog, yun ang iniisip nila ang random manual audit procedure at memoryado na po nila at alam nila na hindi po sila pwedeng gumawa ng sariling diskarte or mag-deviate from the rules. So talaga pong gusto natin, recommendation po natin na ang pondo dapat ibinibigay sa training ng magpa-participate ng sasali at lalahok sa random manual audit, sa random manual audit floor natin. So sa puntong to, ito po yung isang rekomendasyon na gusto natin balikan at talaga namang maisagawa. In terms of the process itself, tested naman po yung process natin, yung sorting, reading, recording. Ang tinitingnan na lang po natin is paano natin ma-i-improve or mai-improve yung mismong process in terms of efficiency. Kasi noong 2022 po, we needed 42 days to finish all the ballot boxes. And hopefully, this time, we syempre hindi natin ika-cut short or isa-shortcut yung mismong yung proseso, but hopefully hindi siya ganun kahaba para lang makapagbigay agad ng resulta, makapagbigay ng report sa ating mga mamamayan at kung makapagbigay ng report kung paano po nag-perform, paano po gumana ang ating mga vote counting machines or ACMs. With that, maraming salamat po, Attorney Helen, dito sa mga butil ng impormasyon na naibahagi po ninyo. Gandang umaga. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ang isa sa mga opisyal ng Legal Network for Truthful Election o Lente na siya nakatutok naman ng pansin doon sa random manual audit para matiyak yung integridad ng eleksyon. Yan si Attorney Helen Maureen Grido at nakakausap po natin hinggil pa rin dito sa papalapit na eleksyon, lalo't ilang linggo na lamang bago ang isasagawang halalan sa ating bansa.
Balik tayo sa mga balita, mga kabombo. Ito muna, kakaibang balita. Binuksan ho ang kauna-unahang open door wrestling dyan sa St. Peter's Anglican Church sa England, United Kingdom. Ito yung ideya mula sa nagngangalang Gareth Thompson. At paniwala niya ay ginagawa sa wrestling ay may kaugnayan umano sa mga kwento ng Biblia. Tulad na lamang anya ng naging laban ni David at Goliath. Ginawa ang naturang wrestling sa loob ng simbahan para matugunan ang bumababang bilang ng mga British na hindi nga nagsisimba na mas lumalaki pa ng 37% matapos lamang ang isang dekada. Sa kabila ng pagbaba ng bilang ng mga hindi nagsisimba, ay ang wrestling event dyan sa St. Peter's ay nagdulot daw ng bagong buhay at interes doon sa mga maninimba, kung saan ay umaakit ito ng iba't ibang tao mula sa mga pamilya hanggang sa mga fans ng wrestling. Ginawa ang wrestling matapos naman ng maikling sermon at yung dasal na nagiging pagkakataon naman para simulan ang naturang event sa loob ng nasabing simbahan. Sa iba pang balita, mga kabombot Star Nation, ipinag-utos ng Office of the Ombudsman ang pagsibak sa pwesto kay Porac Mayor Jaime Capil matapos mapatunayang nagkaroon ng gross neglect of duty o kapabayaan na may kinalaman sa sinalakay na illegal Philippine Offshore Gaming Operator Hub o itong POGO Hub sa naturang bayan. Base sa desisyon na may petsyang Abril 3, sinabi ng Ombudsman ang inisyong business permit ni Capil sa Lucky South 99 para makapag-operate ito bilang POGO sa Porac sa loob ng 3 taon ay maituturing na highly irregular at unlawful dahil sa patent defects. Nabigo din anya si Capil na i-monitor o i-supervise at pigilan ang mga illegal na aktibidad sa POGO Hub. Ang mga ito anya ay lantaring nagpapatibay ng mga paglabag sa nagawa ni Capil. Maliban naman sa dismissal, pinag-utos din ng Ombudsman ang pagbawi sa retirement benefits ni Capil at habang buhay na diskwalifikasyon sa paghawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Sinabi din ng Ombudsman na sakaling hindi maipapataw ang parusang dismissal dahil sa pag-alis ng respondent mula sa serbisyo, ang alternatibong parusa ay multa na katumbas ng kanyang sahod sa loob ng 1 taon at maaring ibawas mula sa kanyang retirement benefits, accrued leave credit o anumang natanggap mula sa kanyang opisina. Gayon din patuloy na ipapataw ang mga karagdagang parusa na kalakip na ang pangunahing parusa. Samantala, ibinasura naman ng Ombudsman ang kasong administratibo para sa neglect of duty laban kay dating Porac Vice Mayor na si Francis Tamayo at iba pang miyembro ng Sangguniang Bayan. Kung matatandaan, mga kabombot Star Nation, na una nang sinuspinde si Capil kasama ang iba pang mga lokal na opisyal matapos mabigo ang mga ito na maayos na mapamahalaan ang pag-i-issue ng business permit at hindi pagtugon sa mga ulat kaugnayan sa mga iligal na aktibidad ng POGO sa kanilang nasasakupan. Nagugat ito sa inihaing reklamong administratibo ng Department of Interior and Local Government. Samantala ay kinabahala ni Senator Grace po ang umano'y dramatiko na pagtaas ng scam calls sa unang bahagi pa lamang ng taon. Yan ay sa kabila ng pinapairal na SIM card registration law at pagbabawal sa Philippine Offshore Gaming Operators. Ayon kay Senator Po, malawakan ang mga isinasagawa at may mataas na antas ng kahusayan o kasanayan ang mga voice phishing o kaya naman ay phishing na nanlilin lang sa ating mga kababayan na nauwi sa identity theft at pagkalugi sa pananalapi. Bagamat aminado siya na hindi sapat ang batas upang tuluyang matigil ang mga scam, ay sinabi ng senadora na mahalagang hakbang ito laban naman sa cybercrime. Dagdag pa niya na ang batas ay nagtatakda ng mas maigpit na mga lituntunin upang matiyak na mapaparusahan ang sinumang lalabag at gagawa ng mga katiwalian hinggil sa pananamantala sa ating mga kababayan sa naturang pamamaraan ng phishing o phishing at angkop na hakbang ang ipapataw na parusa laban sa mga ito upang hindi na makapambiktima ng iba't iba pang sektor ng lipunan na kumakalat ngayon. Sa pagkakataong ito, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha na muna tayo ng mga balita mula sa ating mga himpilan.
Itong Philippine Coast Guard kinumpirma na nakalabas na ng Philippine Archipelagic Waters ang Chinese research vessel na Songhang. May balita nakalap ang Bombo Radio Iloilo. Kinumpirma ng Philippine Coast Guard na lumabas na sa Philippine Exclusive Economic Zone ang isang Chinese fisheries research vessel na unang pinaghinalaang nangangalap ng intelligence data sa karagatang sakop ng bansa. Ang nasabing barko ay ang 85-meter Songhang na una nang tumugon sa radio challenge ng BRP Malapascua at nagdepensang patungo ito sa Indian Ocean upang mangisda. Sa panayam ng Bombo Radio kay Commodore J. Tariala, tagapagsalita ng Coast Guard para sa West Philippine Sea, sinabi niyang nakaalis na sa teritoryo ng Pilipinas ang Songhang matapos dumaan sa Cebu-to Passage. Tiniyak ni Tariala na habang nasa archipelagic sea lanes ng Pilipinas ang barko, mahigpit itong binantayan ng Philippine Coast Guard upang matiyak na wala itong isinagawang marine scientific research. Bilang bahagi ng kanilang pagbabantay, nag-deploy ang Coast Guard ng barko at aircraft upang mamonitor ang kilos ng nasabing ocean-going research vessel. Una nang nabatid ng mga otoridad na ang Songhang ay umalis mula Shanghai, China noong Marso 26, sakay ang 25 Chinese crew. Ginamit nito ang Right of Innocent Passage sa pagdaan sa Mindoro Strait bago dumiretso sa Cebu-to Passage at agad naman itong kinontak ng mga otoridad para sa warning. On the part of the Philippine Coast Guard, we monitored the presence of this Chinese research vessel and we ensured that they're not conducting any marine scientific research. We keep on reminding them that their presence in our archipelagic waters does not allow marine scientific research. And the Coast Guard have deployed aircraft and even vessel to ensure that they're not going to conduct anything that would concern scientific research. The Chinese research vessel already exited our archipelagic water and passed through Cebu-to Passage. Si Commodore J. Tariala, spokesperson ng Philippine Coast Guard for the West Philippine Sea. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Department of Social Welfare and Development Region 7 nagpaalala sa mga kandidato na huwag gawing katatawanan ang mga marginalized sectors. Kaugnay niyan, naritong balita ng Bombo Radio Cebu. Pinaalalahanan ng Department of Social Welfare and Development sa Central Visayas ang mga kandidatong tatakbo ngayong halalan na iwasang gawing katatawanan ang mga marginalized sectors. Kasunod ito nang nag-viral na isang kandidato sa pagkakongresista sa Pasig City na nagbibiro tungkol sa mga single mother. Binigyang diin ni Shalene Marie S. Lucero, ang Regional Director ng DSWD7, na ang mga kandidato ang dapat magprotekta sa mga vulnerable sectors. Anya, walang karapatang husgahan ang mga solo parents dahil mayroon silang mga karapatan at pribilehiyo. We cannot judge them because they are solo parents, and because, in fact, they have rights, they have privileges, and every human being has to enjoy protection against the rights, diba? So, for the rights. So, samantala, tiniyak naman ng tanggapan na hindi makikialam o gagamitin ang kanilang pamamahagi ng tulong para sa layuning pampolitika. Kung saan kung may presensya ng politiko sa araw ng schedule ng pamamahagi ng tulong o ayuda, ay hindi nila ito sisimulan at hihintayin nilang umalis ng kandidato. Pinapaalam din ng ahensya na pagtapos ng buwan na ito, ay pansamantala muna nilang ititigil ang kanilang mga payouts at magbabalik na ito pagkatapos ng halalan. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañati para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito muna mga kabombo, ilang mga kababayan ho natin na nandun sa Myanmar, nakakaranas na raw ng mental health problems. Yung repatriation para sa kanila at yung humanitarian deployment ng ating gobyerno ay meron hong mga pagpuna. Alamin natin ang balita ng Bombo Radio Baguio. Nakakaranas ngayon ng matinding mental health problems ang ilang Pilipinong naapektuhan ng 7.7 magnitude na lindol sa Myanmar. Sa panayam ng Bombo Radio, emosyonal na ibinahagi ng overseas Filipino worker na si Doxa Praise Diaz, isang guro sa Mandalay City, ang kanyang pinagdaanan matapos ang trahedya. Ayon kay Diaz, hindi pa rin siya lubos na nakakabangon mula sa matinding takot at trauma dulot ng lindol, lalo na't sariwa pa sa kanyang alaala
samantala ang pagbibitak ng mga kalsada, pagbagsak ng mga gusali at pagkawala ng ilang kababayan. Isa sa mga pinakaapektadong istruktura ay ang Sky Villa Condominium, isang pangunahing tirahan ng mga banyaga sa Mandalay City kung saan tinatay ang 70% ng mga Pilipino sa Myanmar ang naninirahan dito. Sa nasabing kondominium, 4 na Pilipino pa rin ang pinaghahanap hanggang ngayon. Inihayag ni Diaz na hanggang ngayon ay hindi pa rin siya makapaniwala na ang dati nilang tirahan ay naglaho sa loob lamang ng ilang minuto. Naniniwala siyang kung wala siya sa paaralan noong mga oras na yon, maaaring isa rin siya sa 4 na Pilipinong nawawala hanggang ngayon. Bagamat nabigyan si Diaz ng pansamantalang tirahan sa Yangon, ang pinakamalaking lungsod sa Myanmar, sa tulong ng kanyang paaralan hindi pa rin siya mapanatag dahil marami pang Pilipinong naiwan sa Mandalay na walang maayos na matutulungan at sapat na pagkain. Ikwento niyang may natatanggap siyang tulong mula sa kanyang mga kaibigan sa ibang bansa at imbes na ipunin ito para sa sarili, pinipili niyang ibahagi ito sa mga kababayang mas nangangailangan, lalo na sa mga Pilipinong nananatili pa rin sa Mandalay City. Bukod sa kanyang personal na sitwasyon, hindi na iwasan ni Diaz na maglabas ng hinanakit sa gobyerno ng Pilipinas. Ayon sa kanya, ang ipinadalang humanitarian contingent na dapat sana'y tutulong sa rescue operations ng mga Pilipino ay dineploy sa Naypyidaw, ang capital city ng Myanmar, at hindi sa Mandalay City kung saan nawawala ang 4 na overseas Filipino workers. Maliban dito, kwenestyon niya rin ang repatriation program ng gobyerno dahil marami sa mga Pilipino ang hindi makauwi sa Pilipinas dahil naiwan ang kanilang mahahalagang dokumento gaya ng pasaporte sa gumuhong kondominium. Gusto po ng pamahalaan na iripat yung mga kabayan natin. Kaso nga po, walang passport yung mga kabayan natin. Nandun po sa rubbles, andun pa po sa sirang, wala po like everyday bumabalik po yung mga kabayan natin doon, naghahanap sila ng pag-asa. Kung may makuha man sila, identification nila, binabalikan yung mga kaibigan na nawawala po. Can you help us, like, authorize a document? But their answer was, it's influence meddling. So that's the term they have used, influence meddling. So, hello, this is a time where people need your help. Do something. If the U.S. Embassy can do it, how come you cannot do it for your own people here in Mandalay? There's over 100 Filipinos in Mandalay. So what are you doing? Sa kabila ng lahat, hindi pa rin buo ang loob ni Diaz na umuwi sa Pilipinas. Hiniling niya ang pangunawa ng kanyang pamilya at mga kaibigan sa kanyang desisyong manatili dahil ayon sa kanya, hindi niya kayang iwan ang kanyang trabaho at mga kaibigang hindi pa rin tiyak ang kalagayan sa Myanmar. Bagamat patuloy na nahihirapan, umaasa si Diaz na hindi makakalimutan ng gobyerno at ng sambayan ng Pilipino ang kalagayan ng mga OFW sa Myanmar, hindi lang sa pagbibigay ng agarang ayuda, kundi pati sa pangmatagalang suporta sa kanilang mental at emosyonal na kalagayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Karasakiatan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, naitala mga kabombo, ang katumbas ng isang US dollar ay 56 pesos and 82 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos and 35 centavos. Singaporean dollar naman ay 42 pesos and 86 centavos. At ang Saudi Arabian rial ay 15 pesos and 24 centavos. Habang ang euro ay nasa 63 pesos and 19 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking.
Manatiling updated sa mga balita at impormasyon, maaaring matunghaya ng mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Kahit kayo'y bumabiyahe o kahit kayo'y ng ibang lugar na, pwede pa rin po ninyong balik-balikan at subaybayan mga programang inyong nakasanayan doon sa mga himpilan natin ng Bombo Radio Philippines. Kagaya halimbawa kung kayo'y taga Visayas sa region pero nandito na kayo ngayon nakatira sa Luzon, pwede nyo pa rin masubaybayan yung mga paborito po ninyong drama, lalo na doon sa mga hiligay non-speaking stations. Nariyan ang Bombo Radio Iloilo, nariyan din ang Bombo Radio Bacolod at ang Bombo Radio Rojas. Kung naghahanap naman ho kayo ng Cebuano speaking station, nariyan naman ang Bombo Radio Cebu. At doon sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. Habang sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa takna nga alas 8 sa aga. Mayong aga sunod sa Bacolod Negros Occidental, nag-apply na para tuntunan ng Bombo Hanay Big Time. Sa karodya daw sang Sabado, petsa 5 sa bulan sang Abril, tuig 2025. Nagkaroon sa aton sa ring election countdown. Para sa Davao 2025 countdown, no, may nabilin mga kabaran 37 na lang kada. At 2025 national, local, and barm elections na. Mayo 12, tuig 2025. May kapadalagan Bombo po sa Espino, tubtob kita alas 10 ang takra sa ring aga. Sa pagkatulong sa kapagpatpat sa pinakabadragkuan naton sa ring mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pinakamadaraguan, nga balita sa patag sa rampang kag sa artista.
Sa pagkita pag-aupdan man sa nga bugos nga pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters ato sa ring nga mga Bombo correspondents sa Bombo volunteers sa maghatagman sa pinakamadagkuan nga mabalita ka impormasyon. Antes ang tanan no sa mga kabombo naton ang pinakaulahi nga antad sa nga temperatura diri sa bahin sa syudad sa Bacolod ba ti sugod nga nagpangot ang bulan sa Abril do tagtilaw sang ulan na din no. Karon sa aton do medyo mapaang-paang kag masakit-sakit ha. Ang init silak ni haring adlaw. Ari kita sa 25 tubtob 32 degrees Celsius. Ang aton sa di makabaran nga antad sang temperatura. 5 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa aga. Ano mga 13 pagdod pinakabadragkuan aton sa ring nga mabalita sa aton sa ring nga top story of the day. Magdalaguan aton sa ring nga makabaran nga mga balita national o direktamente dito sa bahin sang The Hague, Netherlands. Kamusta hon ta karon latest nga mga obserbasyon sa dito no? Ang status sang sining adlaw-adlaw nga pag-update sang Vice Presidente sa estado kag sa sitwasyon sa kaso sang iya sining amay former President Rodrigo Duterte. So may portion diri sa pahayag sa Vice President Sara Duterte nga sa linya no niya hambal sa former president sa ilang pag-istoryahanay no. So sa linya mapatay ako sa hindi mapaktan nga oras but I want to die in my country no. Gusto gid sa aton nga former president nga makabalik iya sa pungsod Pilipinas kag diri sa kuno mautasan or diri mautasan iya sini kabuhi ito sa pungsod Pilipinas. So muna ang mga mensahe no. So ti ini mensahe sa former president after nga ti ginahitso nila ang ining interim release no sa former president no. So di sa gusto nga ti dito sa babugtuan sang ginhawa no sa bahin sang detention cell sang International Criminal Court o kon ICC. Samtang si Vice President Sara Duterte Carpio no malapit na to kuno nga magbalik diri sa pungsod Pilipinas. Ining mga excited no sa Vice Presidente nga magbalik sa Pilipinas nga bisan ato to no do gid kita sang ginatawag nga human consideration to no. Ti kun nan taon tabi kun sa inyo abi amay matabo ini kag isa ka mo ka elected official sang pungsod no magwantahan mo yan to nga mapabayaan mo tong amay mo mapabilin ka dis Pilipinas sini mo to pag-asikasuhon ang imo sa nga amay to no kay ti because nga kabalo naman kita sang pampolitika dis Pilipinas no. So ti kinamatarong managuro no sa Vice Presidente ti kita mo base sa nga pahayag ginambal niya lang diya to no nga siling niya nang do matamat ko naman nga ginasikaso ang kaso diri sang former president no. So ti siling nga ba daw manog tapos na no. So mabalik na ko sa bahin sa pungsod Pilipinas kay damo pila lang no alin sang pizza 12 ang Vice Presidente nagpadulong dito iya makabaran sa bahin sang Netherlands nagupod no kuan gito gilagas gid sini nga may dito sa bahin sang The Hague sa Netherlands no. So ti niya mga legal team no naplastar ko naman tanan pila ka dokumento ebidensya okay na di ba puli na ko sa Pilipinas. Ang dumdum sa mga batikos no kay naga-question sa presensya sa Vice Presidente dito sa Netherlands nga sige dagoy do ginakuan nga kuan ang iamay no nga do importante pang amay kumpara sa pagka Vice Presidente niya diri sa pungsod Pilipinas no. So ti ara na mabalik na ti hindi ka mo kahulat ti kabalo naman kabo no sa managatan sa Vice Presidente tambal ko gani no kung hindi magdalaog no ang mga senatorial candidate sang PDP laban amo lang ning talaksan tato no ini sa ongoing kag manog resume nga hearing no pag-convince ang Senado as impeachment court no against sa Vice President naton sa pungsod Pilipinas amo lang ning talaksan naton to kay kundi sa July 30 pa no ini sila ma-convene as impeachment court no. So talaksan naton ining eleksyon no kay division na to mo butuhay na daya sa Senado no whether nga impeach o hindi number games na da ang matabo no sa makabanan sa verdict
no, sang impeachment case against sa Vice Presidente, no? So, ti lantawon ta, no, sa diri makabanan ang resulta sang eleksyon sa paraboton nga Mayo 12, no? Kundi may pulo na da, no, ka nagapapili nga kandidato ang PDP, no, under sa ticket ni former President Rodrigo Duterte kay siyempre sa kaday Baype Sara man no? So luwasin na sa pulo may mga re-electionist da, ti mabaltagin masiguro sigurado na, no? Nga madaog si Senator Christopher Lawrence Bongo, always nga number 1 subong sa pila ka survey na. Pila na ka survey ang nagliligad, no? Nga always on the top gid siya, no? So daw tatlo na I think, no? Ka survey sa una ralata sa number 4, number 3, number 2 hasta nga nag number 1, no? And then ti ang mga PDP candidates, no? Ara magalagas man sa 13, 14, 15, no? Kay daw may posibilidad man nga magsaka. Ang iban nga sang una nga sulod sa top 12 amat-amat na, no? Nga naga kakasubong, no? Ti imagine ang pagpasalamat sang re-electionist si Senator Bongo sa Mapuluyo, no? Nagasiling ati niya ibalik ko ni sa inyo. Pagiging number 1 ko, no, sa survey ibalik ko ni sa inyo, no? Ibalik paagi sa serbisyo para sa pamulong Pilipino for another 6 years. No? So muna ambal ni Senator Christopher Lawrence Bongo. So talaksan ni niya kay kung magdaog, no, dira, no, butang tabi maglima lang, no, magdaog o kung 4, no, ka mga senatorial candidate sa PDP laban, hindi to, no, mahapos nga kwan or hindi mabudlay, no, nga ma-quit. So sa 4 la ako na, tansya ko 4 na magadaog da, si Bato, si Bongo, kay Iban Paginada, abe, no? Kaya mo din kasulod diya survey duwa mo, no? So, si Derlada, no, kamadugangan 5, oh. So ang magadaog to, luwas na. Sa impeachment ang Vice Presidente. Oh, kag base after sa impeachment na, no? Nga magin ma-quit sa ti dako gen sansa, no? Nga magtaas pa gina rating nga kag porsigido gid ang pagpadlagan bilang Vice Presidente, bilang President sa pungsod Pilipinas. Sinaya kon ang outcome sa eleksyon pabor. Pero kung hindi pabor, ati tigpas gid. Tigpas gid ang liog sang pato. Pag mo sina pahimuuyong gid si Sara, no? Laban-laban ti impeach siya, bansa sa bahin sang kuan ano sa bisan ano government positions, no? Kag iban man sa magpapili. Kaya mo malang na ako ng tuyo, no? Nga impeach ang Vice Presidente kay para nga mapunggan ang papadalagan niya sa pagka-presidente sa 2028, no? Kag hindi mabalikan ang ining magadagalagas man sa ila subong. Hala ka muda. Oh, sige, no? So, mabalik na kuno ding aton Vice Presidente. Samtang sa piyapay sa nga bahin niya makabanade sa ato sa nga makauturan, si BP Sara nagpaigman nga ti ang kaso ni PRRD wala sang paglaom sang hustisya under sa Marcos administration. Ano pitik man to nga ti I'm glad that I could help hambal ni ni President Bongbong Marcos sa sining impeachment akon sa sining pagdakop sa former president. Daw ka mo kunong rason nga nagayuhay antam danay sang iya sining amay. So ti ambal ni Undersecretary Attorney Claire Castro, no, nagro pasalamatan ni BP Sara, no, ang iya si amay nga naghimo iya sang sining AJK, no, ang kampanya against all out war against illegal drugs. Kay ti kun wala ini, no, wala sila nag-unite ko, no. Ti ambal sang Vice Presidente niya wa inintindihan, no, sang presidente ang sarcasm nga ginatawag. Samtang gaduga pa naton sila nga mabarita makabarid sa aton nga pagpalagad. Diba sa aton nga paratuntunan ang kampo man sa Duterte like sa sining bata, no, si Rodrigo Duterte II to, amo gidihang the second nga Duterte, no, bata ni Congressman Pulong Duterte sa 1st District sa Davao. Nagdepensa nga ti open sa gapon ko, no, ang talatapan ni Pulong Duterte, no, sa Mapumuloyo. Ining kasunod sa sing pamahayag nga ti pila to 16 ka pungsod ang kantuan ni Pulong Duterte, no, sa bilog sa ning kalibutan, no. So di tagaan mo sa permit sang House of Representatives kag ang House Speaker nga si House Speaker Martin Romualdez. Yan
hindi matuod na nga saradong opisina para yon kami nga mag-serbisyo para sa mga pumuloy. Samtang dugapin nato sa nga mga balita kami pormasyon adres ato sa nga pagparagad no ang kampanya to no asang Team Alyansa or Alyansa 12 no dito sa bahinsang area iya makabanan no sang sang Antipolo sa Rizal no do naglain totoo ang huni ni President Bongbong Marcos sa iya sila nga pagpangampanya no kay daw na butang na dito to nga ang pagpangampanya kambal tuliga di ba after nga nagkwanto si si Senator M. Marcos ang hearing no after nga nagpatigayon sang hearing ang iya sila nga utod no sa didri makabanan daw medyo naglain to no ang tono sang presidente sa kampanya no kay daw dito yato daw ang siling to ni President Bongbong Marcos nga siling niya ng Alyansa 11 na lang to. Pero kahapon sa Antipolo Rizal sa ila sa Alyansa no rally, political rally sa pagpamumuno sa ato presidente naglain naman ang tunog. Ang tenor naglain naman nahimo na lang to nga Alyansa all the way. Amo na to ang kampanya nila no sa bahinsang Antipolo Rizal. Samtang dugapin naton sa nga mabarita national Attorney Ayan siya no nagapapili bilang no ng kongresista to no sa bahinsang Pasig. So daw na butang karon iya sa bahinsang kontrobersiya. Ang ining nasambit iya makabalan nga nagapapili no pagka congressman pagka-congressman sa bahinsang Pasig may sound na to basi maghuni so sa aton sa nga makautuan liog ko crap gamay no sa mga kabumbo naton so ining remarks sa bala no sa mga solo parents o kon mga single mom nga sing ati kon nagapangasubo kamo kadto kamo diri sa akon to liog ko op no kon nagapangasubo kamo kadto kamo diri sa akon no so liglo ko bantay kay sa puntay na daw gid mo tod gid sige ati pero di joke lang no may asawa na ko no kasi nga po likati mampatay lang kamo ni gumuktilaw sa ako no tido kalaway bala daw gaya do discrimination no sa bahinsang kwan ano sa mga solo parent o single mom no naton nga mga kauturan no may mga picture na ko diya nila niya dato mo no so ang inipahayag kay ti because ang remarks niya nakulaway bala no sa nagapapili bilang representative no karon na lang na to ang kuan na lang pagwangi ang mga picture da kami picture ko da no so kalaway sa nagapapili sa pagka House of Representatives no nga mahambal ba sa mo sina although bisan joke lang kasi bunga daan tanan nga mga bagay kabati naga nga ragakawa sa baba mo ginabantayan ka mo no ti karon kay ginpapanaugan sa sang kwan no sang show cause order no sang Commission on Elections o konsag COMELEC no to explain so although kahapon ti do nagpatawag to sa sang kwan no nagpatawag sa sang press conference kahapon no liog na ko scroll sa babaw da to kay may ara da picture nga gin forward ko daw niga siya okay sige no so ti ini makabanan sa aton siri nga mga kautor at the same time sa aton siri nga mga kabombo daw hindi amo bala no aktasyon siniti considering nga ikaw no ang isa sa mga way ko guro masento no isa sa mga nagapapili no bilang representative ti grabe ang kuano no ang pagbatikos ni diri makabanan sa iya no sang especially ining mga solo parent naton ti kadamo pagani sa mga nagahambal nga singati daw hindi ba na kag daw ka inappropriate man na no daw ka inappropriate man na nga statement no sang isa ka man nagapapili ti bisan pa maisawa ka tuod no pero do nagagwa blang pagka bastos mo bla no daw hindi luwas sa pagkabastos no daw sort of bullying no nga ginatawag tigin bully mo no ang mga solo parent nato no kon mga
nagapangabuhi. No, mga single mom nato, especially mga single mom nga nagapangabuhi nga nagaisanon ti ang kuana gani nila ang ilang trauma sina siguro sang gintunto sila, ginbiyaan sila, ginsikway sila sang ila sini nga mga banada, no? Kag ginpabayaan, hindi pa na hindi pa na mabulong sa subong. So ang sakit sa balatsago nila ara Japon. Ang sakit sa ila sini nga balatsagon. So that's why amo ni si House Deputy Minority Leader, no, kag bagong ni Rason Party List Representative Bernadette Herrera, nag-welcome kung gin-welcome yun sini ang inimadasig nga aksyon sa Commission on Elections against sa congressional candidate sa Pasig City sa iya sini nga widely criticized remarks sa mga solo parents naton, no, solo mothers, no, saying that underscores the need for decency and respect in the country's political campaign. Si Comelec Chairman George Erwin Garcia nag-condemn, no, sa siyang remarks nga patigayon ni Attorney Christian Siya, no, Christian ayan siya nga nagapapili congressman sa Pasig 2nd District, no, silingyati bakit kailangang bumaba tayo sa ganyang level, no, hindi naman biro yan, hambal ni Garcia. No? So, ang hambal niya din nagligad niya quote in a video saying, silingati, para sa mga solo parent ng Pasig, minsan sa isang taon ang mga solo parent na babae na nirerigla pa. No? Kagtapos sabi niya, ngay malinaw, nirerigla pa at nalulungkot minsan sa isang taon, pwedeng sumiping ho sa akin. Yung hong interesado, no, magpalista na sa misa sa gilid. Pero man nga banat iyan, no? So, in order, cited for a possible violation sang Comelec Resolution number 1116, no, or the Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines for May 2025 elections. Hala ka siya. Tapos kagid siya. Tapos gid siya. So, ang Comelec noted that that statement may constitute a possible violation sa election rules, prohibiting sang acts of public ridicule, labeling, or gender-based harassment. No? So, ginorderan nila siya nga mag-respond, no? Sa sining Shokos order, ginpadala sa iya, mga copies of which have also been shared publicly sang poll body. So, siling ni Representative Herrera, nga who is the principal author sang Safe Spaces Act or Republic Act number 11313. Ginatawag man bawal bastos law. Okay, no? Said that the political candidates should be reminded that the law covers public spaces including some campaign events. No? So nag-insan tulo ini last 2019, no? Ining Safe Spaces Act penalize gender-based sexual harassment in streets, public spaces, workplace, schools, and online platforms, no? So dugang pa sa diri, no, nga ang ining Safe Spaces Act, no, was enacted to create an environment where women and vulnerable groups are free from harassment and objectification, no? So my candidate for public office should be setting an example, not violating the spirit of this law. No? So, amo na ang isa sa mga gin-explicar nila. No? So, the law provides solo parents with additional protections and benefits including leave credits and discounts on essential goods. Ilang taon tabi? Kung ano ang kung ano ang pangin-response rin ni Attorney Siya, no? Sa dito makabaran sa bahin sang sining Shoko sa iya sang Commission on Elections. 23 minutos ang nakaligad sa tak ng Resotso sa aga. Adirman sa ato sa ring pagpangalagad. Sa mga balita lokal, ang istoryahan ta karon iya makabaran. So liwat tabi karon nga babikan ko may tsimpo kita to, no? Si Councilor Jude Terio Saison para mas klaro pagin sa Kadre makabanan sa sining pagpatigayon sa zonal valuation sa duta nagibakal sa syudad sa Bacolod sa Barangay Granada. Kahapon may report to si Bombomia kahapon sa statement, no, ni Mayor Albi Benitez sa sining bakal nga duta 70 hectares, no, sa bahin sang Ledesma property. Kay may mga kaso na ni
no kadagdangat iya makabanan sa bahin sang Office of the Ombudsman Visayas. Kag may report man karon iya makabanan si Bombo Gracelyn Lobaton diri sa ato sa nga pagpalagad ang summer vacation o konsumbak nga programa sa ato sa Kapulisan, no nagsugod na. Sa balanta krama preparasyon man sang ato ni Negros Occidental Police Provincial Office o kon NOCPO. Kag basi madala na lang karon ni Bombo Grace to, no kay may gin forward na siyang traffic lights wala da sa Santo Niño ining AI nga traffic lights naton nga naggana na subong, no kundi sa una may portion na ipapumbo naton nga ang dalan daw dugay-dugay way gin tapos intersection, no nga ang dalan dira. So naraw kita nyo ho, no kita mo na to kundi ang traffic ano nagtungtong na to sa atop to nang tawabi ko nagatungtong sa atop ang traffic lights na araw nang gapula ho. Sa sulod balay na to kung sagwa abe si patabing imo nga no ang isa to blang sulo arang naganubo na kuti may ari di pula, no daw naga ginahang na ang araw na ara ang ginasum ni Bombo Grace na di na nagtungtong na sa baba atop to. Tiyo gani ti pero ano na ti nga agagin pasulod sa sulod sang balay ay nano man nga City Engineer's Office naton kabalo na antes nyo gin kwanina tanigin pang pabungkal yun ang mabalay nanong rason sinada kag kun hindi madada kag budlayan pa kamo magpabungkal taniway no na anay binutangan da sang poste sang traffic lights kada para na sa mga pedestrian way pa gani mga pedestrian lane way pa pedestrian lane gipasiga na nila actually way man ni naton matulupang dan kung way ni nag-operate pero nag-operate na pulang tawa nyo bala, no? May balay o kung sa sulod sang balay binutang ang haligi. Iyo di panggo nga klase ka pang ubra ini. Sino nag-ubra ni? I-check ta na bikaron, no? Sabahin sang aton City Engineer's Office or sang aton Bacolod Traffic Authority Office. Nanong problema sa da? No? Nga nagpasugot man ang tagbalay da, nga butang da sa tunga sang balay niya ang haligi sang traffic lights, no? Tapos pagpanda, ano man, no? Kamo abi kwan, kamo bi speaker, kung paano nyo na speaker be? Ngaway na nada pinanghawanan da. May road widening man tada ba nano, no? Di ba daw pinangbayran na ng mga pumuluyo da? No? Sang road widening, kag nga adira tapagid na ibutang man, no? Ay din ang utok nila sini sa buli. Way sa ulo. Ay nako. Sige, diskusyonan ta na karon kung anong rason da sang Bacolod Traffic Authority Office. Di na ni biti, di na ni kuan ang ilang ngalan, bitaw, no, daw PTTMB na. So daw mo ni kunong ilang pangalan mo. Sige, i-check tabi ni Makabana, no, sa bahin sa ato sa ring nga makauturan, at the same time sa ato sa ring nga makabombo. Tapos, gusto ko gid ni ipaklaro man di sa kuan mo, no, sa BTTMD, no, naton nga pila ka traffic sa Siligyad, may report kita diri nga daw pila to ka traffic lights, no? Pila ka mga intersections, ang gin kuan gin tawag sa nini, no, gin pangpatay, no? Ang mga traffic lights naton, no? So pinamatay ang aton sa nga mga traffic lights. So, kay kuno, hambal diri, sa didi makabanan sang bitaw, nga may kayuhon. So, ti ang pamangkot, sa lingko, okay man na. Nga ang mga enforcers naton makita ta sa dalanon. Way gina sa problema, kay gina-question man nga ang kaginapangitaan ang administrasyon sa mga traffic enforcers. No, kundi na ni pila kabilog nga hindi kitaon. Subong makita ta kada intersection do may ara to sang kwan, no, sang tatlo. Pero patay ang traffic lights. So pamangkot ko diri ti nga abi nga dulungan nun tagidya pamatsyon, no, ma traffic lights kag butangan sang traffic enforcers sa kainit-init to sang panahon, konsiderasyon lang abi. Sus kinapatial nyo kainit da ang traffic enforcers tada. Nga aging patay ta na pero wala man sa may nagakayo, no? Ang akon malang tani nga punto, no? Nga patsyon talang ina kung kayo na, Hindi nga
Patson tatanan tapos hindi man pagkayon way man sa mega kayo. Kag butangan sang enforcer na ano man. Ako isa 5 na ano man dumatsagan ta do kalong ang utok sa taga bitaw no. Kado din nato may sidat BBSP kano ri dugang. Ang nami lang gid butangan traffic lights kag patson ang traffic lights ara daw. Ang sa circumferential road no kay damo-damo gid iya sa lawayon da. Nga nagabiting the red lights. Ti subong kayo ginapatay man da. Do nagdasig-dasig no ang galagad sa trapiko. Kag limitahan ang mga violators. Naton do na limitahan no ang mga violate especially ning nagahalin diri sa north no sa access sa circumferential road halin diri sa area sang Talisay, no? Gaway da. Sus, gabiting the red light, dito tabok pa kadto sa government center mo. No? So, ti amo na da ang mas nami, iyang nakitaan tang efektibo, no? Ang pagpatay sa mga traffic lights. Ati, sige, masik ba tinguan taman karon no? Si Mr. Patrick Lacson, ang tagpumuno sa bitaw, iyang makabanan, angot sa bahin sang sining nasambit nga nasambit nga mga palamagutan. So, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 30 minutos. Ay nakaligan sa tak na alas 8 sa aga. Pagbalik na to, diskusyonan ta ang mga pahayag sa ato Vice Presidente nga magapauli na siya. Diri sa Pungsod, Pilipinas, after nga tinihilitso na dito gawa, no, tapos-tapos sa paghitso niya sang pagkareglar sang sitwasyon sa Esring Amay, na priso karon dito sa bahin sang ICC, no, sa International Criminal Court pagod sa kaso Crimes Against Humanity. Kaya ba pa madiskusyon aton sa rin pagkatutukan, no, kung ma-interviews naton diri sa aton sa rin pagpalaga. Magabalik kita pagkatapos ginamang sari. Stand by. Ang nagkakauyang kada minuto kung ginapabayaan niya nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makauyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival.
Festival, isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Naga-promote man ang gatas ng iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon o pod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga Sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 saga. Paraga pamati no diri sa ato siringa para tuntunan diri sa bahin sang Bombo Hanay Big Time.
Grabe, no? Nagabiti na ang init subong, no? Kung ma-notice ninyo, sa mga kauturan na to, the same time sa ato sa rin nga mga kabombo, no? Do, hindi mata, kung magsulay, hindi tagwanta, no? Sulay, mga kabanan, sabahin sang init. So, ginpahayag ni Vice President Sara Duterte Carpio nga natapos ng iya sa ring all-brown contest dito sa Dahig, kaghanda na ini nga magabalik sa Pilipinas. Pagbalik sa aton Vice Presidente, no, tubangon niya sinidere ang in-impeachment case, although nga ti subong, no, ang Senado sa pungsod Pilipinas pagi kay Senate President Francisco Escudero, nagapanindugan niya subong hindi sila makakonvene, no, as impeachment court, no, sa tinaga to nga fourth win. Okay, mo laningin kuan mo gini sister sang mga kuan ano, mga atat na atat gid ba do gusto gid, no, nga suguran ang impeachment case ti ambal ganito sang makabayan to kuno nga sa sulod sang 35 ko 40 ka adlaw to makadesisyon na yan. Ang Senado sa impeachment case against kay Vice President Sara, sisiling ko na no gid ang ginadali nila sini, no? Matigayon gid na. Kung gusto nyo nga impeach ang Vice Presidente, matigayon gid na, no? Ti ambot ano ang ginadalian sini nila kay because nga subong way number sa Senado dra, no? Ang mga Duterte kay kuan niya to mo ang impeachment sa isa ka elected official ya. Ang process tiniti political process ini nga ginatawag. Ang ining impeachment, no? Kay division na din niya, no? The House. No? So ang verdict makadepende sa mga senator judges. No? Mga senador sitting as senator judges, makadepende na iya, no? Sa ila sa 24 ka mga senador, no? Kung matapos kay di ba 24 gid man niya, no? Mga senador ta. Kung mag-abot ang tiyempo nga pagsugod kag ara na sa pagusga, whether nga i-acquit o kung acquit da or impeach sa Vice Presidente, depende na sa pasyon kag sa pagboto sa pila ka mga senator sitting as senator judge, no? Dira sa bahin sa impeachment court. So sa 24 kwaon na ni Sara 8, no, or 9 ka mga senador. Mula gid na ang kwaon niya da nga magboto sa iya for acquittal, luwas na siya sa impeachment, no? So kini sa kakwa titigpas gid ang liog niya, no? So laban-laban mapahalin gisa sa pwesto, no? So amo na siya ang mga proseso da iyan naton, pero pagbalik kay sa Pilipinas, no, way ni po way kay nga sa kasuhon niya naman at tubangon niya naman ding iyang legal team headed by Attorney Sheila Sison, no? Kag Attorney Sigfrid Porton, no, maning mga lawyers niya nga ginkuha, no? So team of lawyers niya nga ginkuha. So after ni dito sa Netherlands, grabe, no? Amo ning siling tangati daw ay pasagantuan ni gurong Vice Presidente sa wala tuo nga pagatubang sang iyang nga mga obligasyon, no? Ara na magabalik na diri sa Pilipinas kung hindi guro subong semana basi next week ari na di, no? Ang aton nga Vice Presidente, no? So may election pa, I don't know kung she will be present kay sang way pa nadakop ang aton sining former president, no? So way pa ni nadakop, no? So si former President Rodrigo Duterte ang nagaupod sa bahin sang campaign sorties, no? So ti matabos na dali makabanan basi si BP Sara ang magwa gid, no? Kag magpangampanya kay ti okay man lang naguro ti gapangampanya magani si President Bongbong Marcos, no? Sang iyang mga kandidato sa pagkasenador. Siguro it's high time naman nga ti magwa si Sara, no? Para mabalaan tagid abi kung ano ang reaksyon sang tawo. Kung present sa mga campaign sorties kay ti until kwan pa mo, May 10 pa, no? Pangampanya ti may 3 pa ka semana masubra, no? May isa pa ka bulan nga kung tudo-tuduhan kampanya base pa lang man
no, nga ang tawo yati kwan sa ilay magdampig, no? So ang majority nga padag-on gid ang mga senador sang PDP. Kaya mo nang nasiling ni Duterte yati padag-on yung senador sa PDP para si Inday hindi ma-impeach. Kag madayon ang iya sining pagpadalagan bilang presidente sa pungsod Pilipinas sa palabuton nga 2028. No? So, amo ini siya, no, ama proseso. Sunod diri sa kay Vice President Sara nga na-deliver na sini ang mga dokumento nga kinahanglanon kag magabalik na ini sa Pilipinas kung matapos ng iya travel arrangements. Kay na-organize ako sa mayong tanan sa mga abogado kay di ba legal team to ginpormay pa to, headed by Nicholas Kaufman sa British lawyer, ICC lawyer man, no? Ang may experience man sa pagtindog bilang lawyer sa mga ginaakusaran sa crimes against humanity. So matapos ng iyang travel arrangement, no, kag ang tanan ng abogado na plaster na kamera na sang sistema sila pamilya na tuwi sa pagbisita sa mga detention units gani auli nga dokumento kinahanglan naman ang iya nga na-deliver sa persona sa sulod nga nagpangayo sini, no? So ato man to si Hanilet no? Abansay niya, common law wife sang former president kay si Kitty, no? So diri, excited na siya nga magpauli ka magabook na lamang sa travel arrangement. So ang Vice Presidente ang nagtiner sa Dahig, gumalin sa Marso 12 sa kadaw matapos sa gin-aresto sa former President Rodrigo Duterte, santo man sa request sang International Criminal Court. So diri, ginpahayag nga ambal diri ni former President Rodrigo Duterte nga ang tanan sining ginhimo ang para sa pungsod, no? Pag-istoryahanay nila nga sa karon siya nagapatubang diri sang kaso sa ICC. So suno kay BP Sara ngini ang nangin pahayag sa iamay sa iya pagbisita sa bahinsang detention center, no, dito sa Dahig, Netherlands. Suno sa iya nga luyag sa kanang presidente nga main madasig ang proceedings batok sa iya, no? Bagod nga nagakangawa na ni siya. Bagod sa edad, 80 anyos, bagod 80 anyos, last March 28, kaya basi mapatay sa samtang nakadetain. Kag hindi naman makambal diri Vice Presidente kuno ang nagapatimaan sa admission sa responsibilidad para sa krimen, no? Kag ginapagatubang sa iya sining amay. Kay suno kay BP Sara tiluyag lang sini sa amay nga makabalik sa Pilipinas, bagod tigulang na ini kag posible nga mapatay siya maskin ano oras, no? Gani luyag sini nga mapatay sa diri sa iya sini kaugalingon nga pungsod. Ang pungsod Pilipinas. So muna, no? So ang mga porsyon dira sang pamahayag, no, sa diri makabran sang aton sini nga kuan ano nga former president, no? So nagabasto na lang ni sa gani, no? Kinatuytuyan, no? Tapos magsaka gani sa entablado. Siyempre hindi naman gani maka-teknol, no? Ang aton siniya makabanan nga former president. Pasalamatan niya pa iya kay nakabot pa sa munang edad, no? 80 anyos. Pero kita ambot lang, no? Kabaypay, no? Nga makalabot mata na ang munang edad, no? Para mo enjoy taman bala ang aton sining kuan pagtiner diri sa kalibutan, no? Kay ti mo na blambal nila. Wala man sa may nagabato diri sa kalibutan, no? Tanan kita diri umalagi lamang. Buinas ka na gid kag bless ka na gid ka tama, no? Kung makaedad ka sa para sa edad sa aton nga former president. Grabe, no? Basi ko na kuan niya na gidman, no? Na balaan niya na, no? Ang iya sini nga kuan nga kapalaran. Kag kun bala, kun diin gid bala asta, no? Si former president, no? Sa din makabanan Rodrigo Roa Duterte. May portion tara to na ang portion bala sang payag niya sang aton Vice Presidente asto sa payag ni former President Rodrigo Roa Duterte makabanan regarding sa bahinsang sining nasabit nga gusto niya nga mapatay siya, no, nga ari sa pungsod Pilipinas. Si Vice President Sara Duterte Carpio. Well, he repeatedly said, and I told him I understand where you are coming from, and I totally agree with the urgency. He wants to go back to the Philippines. Sabi niya, I am an old man. I can die anytime, but I want to die in my country. And I told him that we understand that you want it now and it is urgent. And he said yes.
I told him that the lawyers are working every day on your case, and there is a lawyer every day visiting you, explaining what they are doing. Well, he repeatedly said, and I told him I understand where... Okay, no? Sobrang gusto niya, no? Si Roderick, gusto niya kung mapatay maging sa diri sa bansa pungsod Pilipinas, no? So, una to ang pahayag nga gusto niya mapadasig, no? Ang trial, no? Pero, naiya ko mapabor, no? Sa iyang desisyon, no? Kung ma-quit siya, no? Kag-isa sa mga napagin nila, ang interim release, no? Sang former president. Okay, tiba si pasugtan man nga makabalik diri sa Pilipinas. Pero kung ang gobyerno subong sa Pilipinas sa mga kuton naton, siyempre hindi sila man magbaton ni Ulwat. Sa kay former President Rodrigo Duterte, just in case nga tagaan o mag-grant, no, ang iya sining interim release, no, kay because nga hindi naman, why naman sa jurisdiction ang ICC diri sa aton, kay nagwa na kitagad. Amo pa na mga legal battle dira. O, sige, no, so sa mga kautoran naton, the same time sa ato sa mga kabombo dugang pa, no, sa din naton sa nga mabalita ka mga clippings, no, sa aton former president, no. So diri, no, sa din mga kabanan, ang lawyer ng guro to, no, nila ang lead counsel si attorney Nicholas Kaufman, nagpayag at ginrespetar niya ang rights si BP Sara sa pagbisita si Esring Amay. Ti amay mo na iya mo. Huwag man na rason no? Nga balabagan kada kay ginalaw man gani sang International Criminal Court, no, pagbisita dira as long as nga may ma-meet lang ma requirements kay magbisita katugol ito. Hindi malog-lahog kay nga nang kwan man mo, no, nang damo ka man gali i-comply, no, nga mga requirements. Grabe, no. Sa mo lang na nga mga bagay, no, damo ka damo ka asikaso, pero anyway, process man lang na, no, ang iya sang kwan, no, sang ICC, no, kaya hindi man na pwede nga daw mo pinagusto na lang da iya kwan no, bro bisita da kaukunan, no. No, pero galing kay duway tato mabalaan ang mga rights ni diri, no. I don't know kung si kwan si ano gani, no? Si former President Rodrigo Duterte, ano mga ging grant sa iya dito abito nga mga kwan, no, nga mga allowed nga mga para sa mga gadgets, no? Gagi daw man cellphone ni sa former president, no, Duterte, or may ara siya, pero lay man tong goyat ligad to ang naga-facilitate to sa pagkwan sa istorya sa iya like to kay sa Tobongo na ka-video call sila samtara sa aeroplano si former AS, no, Salvador Medjaldia, no, siya to ang nagkwan, no, facilitate to, no, pero hindi man to personal nga kwan nga gadgets ang nag-video call sila, no, kundi gimpagi to kay AS Medjaldia, ana executive secretary, no? So that's why naka-video call to sila. Pero anong mga rights sa siguro kung preso ka, gadget siguro hindi gina-allowed, no? Pero sabi mga cellphone, no? Hindi ginaguro allowed dito sa kay former President Rodrigo Duterte. Pareho, may comment man sa to or may payag man sa regarding sa mga ginasiling nga mga donasyon. So why nagabaton ang kampo sa Duterte sa donasyon diri para for finance abi sa mga lawyers nila dito, no. In fact, last nga statement sang Vice Presidente regarding to sa bayad nila kay di ba kwanto sila mo ginabalanto sila to nga grabe, no, nagkuha gid sila sa abogado bot silingon damo-damo gali kwarta mo Duterte, no. So masarangan nila magbayad sa mga abogado, lagting pa mga abogado sa ICC, no, ICC lawyer pa, no. Nga gaway nyo ginkuha bala si Harry Roque, no, ngaway nyo ginkuha si Atty. Harry Roque kay accredited man nga ICC lawyer kay diri sa Pilipinas, no, we have only 5 ka mga ICC accredited lawyers, no.
nga mga Pilipino, isa na da si Rocky. So pamangkot nga away gingkwa ni BP Sara nga lawyer si ato ni Harry Roque kay ti accredited man sa nga lawyer, Filipino lawyer, no, sang ICC. Amo naman na isa sa mga kuan na tunda kay tiambal nila tira nagid bisan si Roque ma-offer na libre nga serbisyo, no? Nagkuha gid sila sa mga lawyer na but siningon damo gid ya kwarta nga finance. Ang Duterte do sa way lang sa ila, no? Kay sige da kahapos na sila maglupad to sa bahin sang Netherlands, no? Oh, so tiway man ay problema, no? Kung may passport ka man lang. Di ba? Oh, so si Hanilet nagabalto sa nga di sa mag-upod sang March 11 kay sa passport. Pero basigin na si kaso man no ang iya passport. Dasig man lang guro. No pa si kaso passport then pagka daw remaining days sang Marso, bulan sa Marso ato na tusla sa Netherlands. So wala, no? Ging klaro diri sa Vice Presidente wala sa gabaton, no, sang donasyon para sa i-finance sa mga abogado, no? Anyway, sa pagkamatuod, nag-apply ganit ni sila sang free legal ng assist o legal aid, no? Kaya pwede man no? Pwede mo man ma-exercise ang pag-apply nimo sang free legal aid, no? Sa mga lawyers, no? Nimo didto sa bahin sang International Criminal Court o kon ICC. Pwede ka gali, depende, no? Pero mag-agi pa na sa nagakaigo nga screening, no? Kung mag-apply ka, no, sang free legal aid, no, dito iya sa ICC. Sa rito, dugangan tapayag sa Vice Presidente sa Pungsod Pilipinas on regarding sa legal donasyon, no, sa donation sa mga Duterte. I'm not going to go into my conversations with ang donasyon to. Okay. I'm not hopeful for the case of President Duterte getting justice from the government and the administration right now. But I hope that it will not happen again to another Filipino. So that is the value of the committee hearings right now. Maybe they can come up with rules, guidelines, or laws that that thing that happened to President Duterte, like it's called extraordinary rendition in international law, doesn't happen to others. So it would be an example of what should not happen to a Filipino inside our country on Philippine soil. I'm not na matabo liwat, no? So ang kaso so punta na to ang in terms sa donation nga statement sang Vice Presidente. Okay na? Okay. namin na magkakapatid dito dahil palitan kami sa pagpunta dito at pagbisita kay Pangulong Duterte. At nasabi ko kanina, sabi ko si Hanilet naman merong mga negosyo, long established way, several decades na siguro yung negosyo niya. At ako naman may trabaho, may other income din ako. Yung mga kapatid ko may mga trabaho din, may mga sweldo. At I'm sure meron din silang other income. So ang arrangement namin ay KKB o kanya-kanyang bayad. Hindi namin napapag-usapan. Hindi rin kami naghihingian ng pera. Napag-usapan namin na hindi tumanggap ng donasyon at hindi humingi ng tulong. So kung kailangan man na mag-dispose ng mga kagamitan para masuportahan yung mga pangangailangan sa pera, ay yun ang gagawin namin. Because kung napapansin nyo, yan yung natutunan namin sa tatay namin. At yan din yung discussion namin kanina na huwag humingi ng tulong. But yun yung
prinsipyo niya, pero hindi iyon yung makakatulong sa kanya sa loob. And well, gusto ko lang din malaman ng mga tao na hindi kami tumatanggap ng donasyon, hindi kami humihingi ng pera, at wala po kaming inauthorize na kahit sino man na tumanggap on behalf of the family. Klaro yun. Okay, all right, no? So kamanti basi bala to may mga ara bala mga subong na uso na no, mag-post dabi nga ti mga financial aid, no, para sa kay former President Rodrigo Duterte, gamito ng pangalan sa Duterte, post na dito ang GCash number da, ayos na. Oh, so amo na, no, karon iya makabanan, no, isa sa mga pagklaro man, no, sa isa sa mga bata, no. So ang subang gali ni si Juan si Pulong, no, subang si Pulong, kadua si Vice President Sara, Congressman Pulong subang, kadua si Vice President Sara, ikatatlo diri si si Baste Duterte. No, so tatlo man na, no, mga kabataan sa una, no, ang asawa sa kay Elizabeth Zimmerman. Oy, si Elizabeth Zimmerman ato madagiri sa Netherlands, ha, bilang support man sa former president, no, dito sa detention sa International Criminal Court. So ginaklaro ina, no, so ti gwa na karon kay basi mabal paloy-loy, no, Duterte ko sabagay ti majority or may mga naghambal kay tunga subong mo, may naghambal nga ti siling ti bagay magid na, no, sa kay former President Duterte kay para mabayaran niya man ang sala niya, no, kay hindi ti ba nagapati nga may sala manggid, no, siya may gigkumiter manggid siya, no, nga crime against humanity, so that's why it's time for pays off. Simpo na sa pagbayad. Kag even before, no, gambal magin na ya, no, ang tigula nga Duterte nga ti I am ready to rotten in jail. Diba? Dumduman nyo na. Amo gid na yang ihambal. So that's why daway man sa paginulsol. Oh, bisan no, pila na kadlaw siya dito sa detention facility sa ICC, why gid siya nagambal nga naginulsol siya. Nga mo na ginhimo niya mo. No, balik-balik lang nga ti abal niya ti kung ano ginobra ko para inaya sa pungsod Pilipinas. Sige, no, so ti ipabati talang dugang ang mga reaksyon man, no, diri sa campus ang mga Marcos, no, kay ti ang isa sa mga no, nagapahayag diri ang USEC Undersecretary for PCO, no, nga sa Attorney Claire Castro. Amo ni ang nagasabat usually kay ti adlaw naga-press conference man sa. Ginapabati man na nato. Sige. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligid sa taknang alas 9 sa aga. Pagbalik sa ato sini palatuntunan, dugang nga mabalita kung may impormasyon, isurahan tabi, no, ang senaryo diri sa lokal, ang mga obserbasyon sa aton Commission on Elections, so COMELEC, diri sa Bacolod City. Ang uplan baklas na tinano na ni. May mga violators na, may mga na-sendant na naton nga mga kwan, no, nga mga notice diri nga kakson nila do damo man Japon, no, major streets along Lacson do naubo do hindi magid naubos, may ara pagid bilin do mga party list na nang bilin, no, pero local nga mga candidates daw nang kaladula na, pero sa iban nga mga streets naton ara gid Japon, particularmente sa poste sang Negros Electric and Power Corporation, ako na NPC, kay sa mga kahoy, speaking poster sa mga kahoy, ang dira bala sa Takuling, sa Gonzaga, gym, may kahoy na daang store sa mga PWDs da bla, no, sa may Gonzaga gym sa kilid, no, gagintapikan nila sang kwan, sang poster nila. O palihog ko na ikwa sa mga supporters, so da isa nagapapili congressman, ay isa nagapapili pagka konsyal sa Bacolod, no, sa kahoy nyo gid topic, abi kung pwede ambalan yung inyo nga mga supporters or in charge sang postering nga hindi nyo gid pag-ilansang sa kahoy kay dako ng evaluasyon. O ang penro na to nagsenro ta nagabantay la na, no, so basi matimingan nga malibot kag makita ng poster so da ginalansang sa kahoy, sa buhi nga kahoy, ha, no, kag ti basi amo lang rason nga mangin basihan sa inyo disqualification kay daway gid kamo, no, value sang kabuhi sang aton man sa nga mga dunang mangga. Ang kahoy nga bulig na atag shade sa aton, bugnaw, may pasilungan kita sa mga kapos lang sang anyo sang mga poster so da konta pulen.
Malihog lang da, nagapapili congressman na, no? Kag nagapapili konsyal inyo gidya itsura. Ang ara nagatapik sa kahoy ginlansang pa. O, kag si Councilor Jun Teresa balikan taman dugay-dugay diri sa aton sa nga palatuntunan. Standby. Ng earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Pamangkot sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang liwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Wala labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas nga ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani, hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush?
Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa mga risgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambac ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special features sang sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino word nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth. Labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuloan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang 4 ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulo nimbus. Basta ng ulap sa himpapawid. Clouds
play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makita naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatahon sa bugos nga kahawaan, nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon ni kapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguot. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agod sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya ka galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa aton sa nga palatuntunan sa Bombo Aray Big Time.
Sa Piaklinya, no, ang chairman sa Committee on Appropriations and Finance, no, sa City Council, we have Councilor Jude Terrio Saison. Councilor, good morning. Live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Yes, Bombo Pons, no, sa atong tagpalamati sa Bombo, mayong aga gid sa inyo tanan. Alright, sige, salamat kay Councilor, no, sa sining time. Gin balikan ka namon kay nawiti for hamin ko na kun ikaw, no, regarding sa sining duta, no, kagin bakal sang City Government of Bacolod pagi sa land banking. Kay yesterday, may report na kami diri nga ginpagwaman, statement ni Mayor Albi sa pagklaro sang DAR nga wala nalakip sa CARP program ang gibakal nga duta, no, sang syudad sa Bacolod, Councilor. Yes, Bombo Pons, no. Isa na sang hambal nila sang nag-file kaso, isang nag-file kaso sa aton. Nga wala kuno DAR clearance ang duta, no, bali ang bote silingon nga covered kuno sang DAR sang agrarian reform ang duta nga binakal sang City of Bacolod. Actually, Bombo Pons, no, basic ginaya katama, no, sa pagbakal sang duta, especially kung iskan sino, either private or public, no, ang bakal. Mga yuan mo gid na iya DAR clearance, no. Basic na yan, why kami na yan nagdesider pagbakal sina kung why na DAR clearance. Galing kayo ginmadol lang nila blang issue nga kung pagwa nila nga wala DAR clearance. Pero actually may kinakaptan kami nga DAR clearance, no, even before pagbakal sa duta. So wala kami kampante, kami katama sang issue nila regarding sa DAR coverage sa sinaduta. Okay, no, kay tigwa siniya karon kun ay nyo na ginhimo, ti laban-laban may violation gid no, Councilor. Magbakal ka duta, checklist gina sa mo, ara ina sa mga requirements antes ka magbayad nga dapat hindi siya covered sang DAR or sang CARP. Kung covered sa sang CARP ang ginabakal mo, may mga requirements man ina nga imo tumanon. So, iniya, in this case, gipangayuan naton ang landowner sang iya DAR exemption or DAR clearance kag naghatag siya antes kita yan nagpatigayon pagani sang appraisal. So, kampante kami katama. Ang pag-file niya sang kaso is purely harassment, Bombo Pons. Kag ang nag-file man gani, daw bati ko executive assistant man sang syudad sang Silay. Correct me if I'm wrong, no? But amo nang batian ko daw dito man uno sa Silay Cobra. Okay, no, sige. So anyway, at least daw diri nga mga punto daw klaro na din, no, Councilor. May certification na di ang DAR nga no tanin niyo subong. Yes, so may hindi ka pa-transfer sa title mo kung wala na ang DAR certification nga hindi siya covered. Si BIR mismo hindi na yan magtugot, no? Kag ang Register of Deeds, ang ROD, hindi na siya mag-transfer without your BIR clearance and without your DAR clearance. Alright. Oo. So, diin ni subong kag sino gauyat sini Councilor sa mga clearances? Ara na sa aton City Legal Office. Oo. Okay. No, so mapakita nyo man na dayon kag pwede nyo na magamit, no, support sa reply just in case kung ara nang sapina from ombudsman. Yes, amo na usaron gina namon, no, pero siyempre kabalo kami sang amon nga ginubra Bombo Pons nga kompleto yang aton papeles kag above board yang aton transaction. Bala sila na yan, no? Basta kami when the subpoena comes in, masabat lang kami. Oo. So until now, daw wala pa gid, no, Councilor, so far, kamo na baton, kay isa ka man to sa gin-file, no? Yes, isa man ko sa gin-file, hasta subong wala pa kami sa may nabaton, whether nga gingaan atensyon ang iya complaint or gin-dismiss ang ombudsman. Oo. Pero ang inyo tapos na kamo gid man prepare sang sabat nyo, ano, wala pa? Gasugod pa lang kami sang negotiation kag wala pa kami kabayad, preparado na tanan nga papilis. Kay kabalo kami nga tungod nga manog political season, sining ko may file gid nimo. So ginpreparahan na yan namon, no. So pag sulod sang ila complete kadlaw gani kami liko tiari, no. Complain na dayon
complain nga may nakita na sila, may nasugo na sila. Oo. Isa ka katauhan or isa ka tarpulano nga mag-file sa kaso. Oo, okay. Sige, no, so sakto ni no, 74 hectares kag ini naga balor councilor sang 971.86 million, no? 74.76 Yes, hectares. 75 hectares nga bala mo. Daw 75. 75. No? So pila ni 971.86 million? Hindi lang ko sure gid sang iyagid figure, basta i-multiply mo lang by 1.3 per square meter. So, wala na di overpricing kay ti ang duta paano naman from agricultural gin convert sa commercial awan ng presyo sining gibasihan na sa BIR. Well, ti ang ara na daya sa ROD. Oo. Usually tantan nga duta daya mintras nga hindi mo pa ginausar sa iya purpose. Agricultural ginadaya halos tanan. No? Kay ti agricultural ang use mo ang ginausar sa subong ang ginatamnan. Pero kung imo lang taon na iyang atong zoning, inaiya nga mga lugar da zonified na saya as inang commercial, semi-commercial and residential. No, so may zonification na saya nga napasara sa City Council. So amo to gani may ara gani nag-post nga sila nga ano maning bakal sa syudad katubuhan. So kung subdivision ng bakal ta pilayan ng bilis na. Pataka lang bala para lang makaistorya. Piliya ka, alang-alang man mabakal ka sang may dala na may na subdivide na kundi portik mala. Siyempre katubuhan ginaya kay bakante nga duta ang atong ibakal. Wait ayan nagbakal nga may balay na o may kung ano-ano. Kay this is for land banking purposes para sa syudad sa Bacolod. Oo. Okay. No, so kung mangita magid sila, ti ara na ang zonal valuation sa BIR ho? 1.8 I think ang zonal valuation sa BIR. Oo. So tinakita mo pag bakal ta 1.3 subong pila pa lang no iway pa kanit matuigan nagsaka ng zonal valuation sa BIR sa 1.8. So nakita mo ang may 500 pesos per square meter na nga diferensya. Sa sulod sa isa ka tuig. So, Councilor, why pagid kita so far concrete nga plano sa nila after 1 year na bakal ta ini? So far wala lang anay pondo pero may ara na ta 2 ka hektarya nga usaron ngay muon ta bag-o nga dog pound sang aton city veterinarian office tapos may ara man tada isa I think 5 hectares nga napertiniser sa city agricultural office. So amo pa lang ina. Amo pa lang na ang aton nga ginapreparahan dira no. Lapad pa man tong aton araw, no? May ara na tayo na bakal to sa tupad man sa aton araw. Ay, sige. Anyway, ready ko na no? Do 1 month na dugay-dugay, di ba daw 10 days sila na I think, no? Ang kwan sa ombudsman? Ay hindi ko familiar sa ilan na number of days, no? Pero ang ako niya nabalaan pag file mo sa kaso depende na yan sa ombudsman kung saan kami nila pabaluson. Pwede nila kami pabaluson doon tuig. Pwede kami nila pabaluson doon bulan. Depende man na yan sa na-assign nga abogado sa ombudsman. No? Base kung itigita pa-sabto niya kami or base i-dismiss niya. Kay tikon mail manggit, medyo dugay-dugay na. Tanan-tanan kasako man kay Ikaw, re-electionist man? Yes, bira-bira man ta Bombo Pons, no? Gusto taman magserbisyo liwat. Sige. Okay. Thank you, Ged, Councilor, sa sining nga time, ha? Yes, thank you man Bombo Pons. Kag sa aton mga kaupod sa Bombo, mayong agagit sa inyo talaga. No? So, ang ining update naton regarding sa sining payag ni Mayor Albi nga nag-issue iya sang sang notice ang DAR nga hindi na why na nalakip sa CAR program.
ang gibakal nga duta sa syudad sa Bacolod, or more or less 74 hectares. Grabe, no? 1 year after, no? From 1.3 na imo 1.8 na. Ang sunod valuation na dati, munang purpose ko, no? Sang Benitez administration, upod sa majority sang mga councilors, kay walo na da, no? Councilors o siyam, at iban halin sa piyak, doon tipyok naman da. Sa duta, no, ni regarding sa duta ang ginbakal, no, land banking purposes sang sang Benitez administration. Ara may mga partiniser na so far nga mga plano, no, ang animal shelter kag ang sabay sang city agriculture nato. May man guro kay guti ka ginutok ang atunto nga mga agency diri sang sang syudad. Pamutang tatoy para nga ti ligwa bala kag hilway sa tanan no, di ba? O kung problema ta parking dati guti didto tayo pamutang, no, kay nga ipilit tagid ang kung magdinamo tawo ti di kita ka-accommodate masyado sa mga agencies sang aton sa nga syudad. Mayo guro to ibutang taman to opisina sang BTT MDI o kung sang bitaw ay, no, para lapad to sa bainsang gibakal tang duta. So ti klaro to nga wala kuno sa nadala sa CARP program, no, kag ti ining gibakal nga duta hindi ini overpriced. Based man sa pag-question ni Roger Desma, no, do palagtig executive system no sila. Nabutuod na o do may takbalo nasa muna nga impormasyon. 30 minutos sa kaligan sa takna ng alas 9 sa aga. Dugangan ta, si Bombo Grayson na ba ito naka-standby sa Pekalinya? So, mga pinang-filan to sang kaso, no? Councilor Al Victor Espino, ang majority floor leader. Jude Teresaison, interview tayo sa Resalanga, Sende Rojas, Ang Vladimir Gonzales, Saike Marisi, Jason Isidro Villarosa, Celia Matia Flor, Ayesa Joy Villaflor, Kagli de Gles Gonzales, Palian. Sa Mayor Albi Benitez, no? Kag iban pa, no, sa 17 nimo, no, pinang-filehan nila diri sang kaso. So iban ti the first time ning ma-file ang kaso sa Office of the Ombudsman, no, graft case kag administrative case. Bagod lang sa duta nga ginbakal. Pero magadepende pa na i-check ni naton, no, kay baloon ko bala, no, maaktuhan gimay na sa ombudsman or basi mabasura man ang ining kaso. Check naton sa piyakan niya si Bombo Grace Baton ang Sombak Operation, no, sa ato mga kapulisan sa bayan sa Negros Occidental, Police Provincial Office. Kamusta ho naton ini? Kagkaroon to ba si makareply si Attorney Ribo Sorbito kada medyo sako kay kahapon I think the birthday ni ni Attorney Ribo Sorbito ato sing Comelec officer diri sa Bacolod kasi nagsulo-celebrate si Attorney kapon. So summer vacation, no, nga mga preparasyon ti ususubong nami kadto sa baybay to, no, kamaligo. Pero sa muni sa perte ka singkal sang inito, laban-laban sunog panit mo nimo kun kasto nga sa baybay. So dapat may protection magita, no. Sining taglinit ti damo magita mga dapat nga no, tubangon kag siyempre kay ang lawas tagid, no. Inom kita damo tubig. Parang hindi kita ma-dehydrate. Dapat hydrated kita. Stay hydrated. So, i-check nato ng mga lugar ini posibleng idadayos ang tawo. So, dapat kung mag-amo sina, may mga presensya man sa aton sining nga mga kapulisan sa sining nga mga lugar. Sektor sa Pekalinya. Bombo Grace sa Baton sa patrol. Bombo Grace, report, come in. Nagasugod na ang summer vacation 2025 pagpupon sa mga kabombo. Yung kakunahan ini sa ato Philippine National Police. Dili naman sa Negros Occidental according to police captain Judicial Catalogo na nag-deploy na sila sa mga personnel depende sa kada LGU o sa kada police station kung sila ka mga tao ang ikabutang o kung ika-deploy. Halimbawa, isa ka beach resort
Opo na sa mga terminal, opo na sa pinapaka mga lugar na masami din nakatuan sa mga tao kung summer. Oo. Ang aton diri nga dinaremind lang ng isang aton nga mga kauturan, isa sa mga tagaan sa reminders kung maglakat kita sa pila ka ng lugar kung pagilian natin. Halin sa paghiya natin sa aton puluyan, may ara na mga tips man, po na hindi kabutang sa alang-alang ang isya na property o kung inusofian. Sila pag-check na reform din halin, may coordination na ni sa aton DSP, kung Bureau of Cyber Protection. Tapos, magabiyahe, may araman gabay o kung guidance ng dala sa dalanon. Ano ang mga dapat na pagkahimuon ng samtang na nagabiyahe, whatever na ikaw driver, o kung ikaw pasahero. Especially kung kaupol niyo yung pamilya. Tapos, may araman sa mga tips para nga hindi kita pektuhan din sa pagtaas ng temperatura, balabo bukong. Wow, isa pa na. Yes, ang tama na pag-iinit sa tempo. So, every day, kasi pasalang natin halik sa init na droga namin na nagkit sa init, nagkit sa init. So, nga itong mga kauturan, kung diin itong init, ito man sila nag-alumbayhag, especially end of the school year man po. Ang aton rin na nagkanantayan, ang comparative report din sa drowning incident, although wala ka nang pangayo, may ara din sa drowning incident sa isang lugar, sige na pahalong din ang ating kakuturan. So, just like po na tumetapos sa bago kasi nga drowning, so nabawian dito sa Kapuhi. So, muna kinanglan din sa kapulisan sa isa sa area na palalikuan sa kadamang para ma-remind man sila bumupons na hindi magpabaya, hindi kung may dalang bata, hindi pag-focus sa kung ano ang hindi importante bumupons. Kung nag-enjoy, gina-prioritize sa gihapon ang safety, especially sa mga upod mo dara na wala pa pala sa insakto nga pinta bumupons. Okay. Yes, Mga beaches, itagini ko ining mga beaches nga ni Bombo Grace, kag mga resort may nagakaigo ni nga lisensya? Gid, kahit ang iba natin, totoo na lang, nagkakahapos na lang bala, o para nga ginansya, makita. Isa na kung nagka-comply man sila sa gina-require sa aton kanina mga pagkitag sa LG, especially sa environment o kung sa naman dara na dapat i-comply man po. So, bastante tadi sa mga kapulisan ta? Yes, bastante na. Bisan katungan, sinisang summer vacation sa Malasanta. Kasi may araman niya nga nagabantay sa simbahan. No? Kay lawid-lawid man ang activities sa simbahan mo during Coresta. Although nga may ara kita sa mga kapulisan nga na deploy na sa pagbantay man sining na Mount Carlaon, may ara naman kitaya naging design ang na designate na upo na puta ng mga tao sa pagbantay sa focus lang din sa summer vacation. Just like yung mga lugar na masami natin yung nakatuan during yung summer. Po, hindi malang yan sa beaches o kung sa mga katubigan, no, ang atang na palatuan kung ang iba niya mahilig pagkadto sa bukid o kung sa mga may mga lalagawan mandira mo nga aparato abala ang entrance fee so yung umana ang iba niya budget na niya. Ito ka tinir sus kabugnaw-bugnaw? Gani check dapat may kung magkadto ka sa mga kabukiran basi hindi ka aware pala nga may amo na nga mga lugar dira o kung may mga
persona din nga delikado ang locals, no? So before sila mag-lisensya gel kay para di man kita parehas abi sa mga foreign hikers so bala nga lisensya sa atin nga turismo nga kung LDV dira sa may Valencia. So kung gusto niya dapat lisensya ka temprano kay para sa inyo paglagaw di ka ma-surprise, di ka makasama kung nandala mo po. Kasi yung mga rules and regulations mala sa kada lalagawan. Tinggo mo po sa parang mag-guidance sa gidahaton sa mga ka-autorized especially sa Negros Occidental. Para na to? Kay dami ang mga spots. So, pamatayan natin dire si Police Captain Joseph Din kuno di na makita si Captain now. Ara na? Si Captain kuno wala di? Okay, so lang kid. Sige, no? So, ano na province lang na ako dala na NIR nga preparation? Sa province lang ako mo po. Yeah, sa province lang sa nga preparation because the second month kason sa Oriental kasi sa kabila ko si Bagina ang so nila lang. Yeah, so mga po Matiyan Tadri napakayat si Captain Jurisus Catalapa. Mama natin nga ligtas sa may vacation yearly na natin mga ginahimo the Philippine National Police considered as the yearly kind of activity in which we are preparing the security implementation or plan all throughout the Philippine National Police. What we have done in this year, Sumbak 2025 o ligtas sa summer vacation 2025. Hence, nagsukod naman ang aton na summer vacation and aton ginanantaw sinada is the end of the school year. Expected natin na may damo ng influx ng tao and at the same time we are facing also expecting the Semana Santa. Ang consideration natin ma'am is that we are still deploying our personnel sa aton nga mga place of convergence like na mga transportation hub natin nabutan kita sa atong police assistance desk. At the same time sa mga plaza sa aton mga resort inland kag mga beach resort natin considerably nabutangan natin in coordination with sa aton nga local tourism offices natin sa every local government unit natin. And our consideration there is to have also to feel it the security ng ating mga tao at peace and orderly. So nga may ara kita ng mga threat like the Mountain Laon eruption, may ara kita expecting that the upcoming natin ng mga activity like the coming election, ang gina-considered man lang natin diyan po na ma'am na still part ng atong preparation all throughout sa atong activities nga tuig. But in the major aspect natin, we are also informing the public at what are the safety tips that can be undertaken during this summer vacation. Like, mayara kita damang ginag-sad out na kita sa aton information campaign sa aton page account natin. Every family, if you go out in the respective houses, dapat nakasirado, properly close ang aton windows sa natin at the same time ang aton mga doors. And also preparation to that nag-start naman niya ang aton almost katunga-tunga ini nga aton crime prevention month naton. Upod naman sa aton gina-remind naton we always been securing our balay especially sa the accident or the occurrence ang mga natawag na pagkasunog. And then when they're going to public places, especially mag-travel sila out of town, ina-remind ba natin kasi nga ito ng blow buckets, dapat secure nila ilang mga salakyan, tayo sila maglakad. And eventually, ang natawag na real-time posting, ina-discourage natin sa atin yung mga constituents na para hindi ma-inform ang would-be criminal na mag-take advantage sa wala sa data balay. Along with that, ito mainit man ang atin nga chimpo. We're reminding them that to keep hydrated, no? Kaya kung sila nataas ang aton health index.
And in such a way, nga kung magpuli man sila, they were securing their packages. And then, don't worry ka nga, ang ina-assure sa natin ng Philippine National Police, especially sa Negros Occidental Police Provincial Office, that all throughout yung summer vacation nila, we're already deploying our security implementation plan natin. Kaga nga itong respective lower units, especially sa may mga lokal natin, may mga resorts and other destinations, especially gina-advise na natin sila to coordinate with the local tourism office para maka-coordinate sila when it comes into the influx ng tao, especially this summer vacation. Oo. Sir, mayo man kiti nakahanda naman or nagsugod naman kit. Pila ka bilog ang mga personnel naton nga gina-deploy sa specific lang gid nga area. Bali mga ito, yung deployment is localized. So depending on the place we're in, madamo kita influx. For instance, the place we're in, may ara kita yung dasko ng mga resort. Kadepende na ma'am sa aton local chief of police naton. Panis coordination ng local tourism office nila. For instance, mga lugar sa example sa South Namon portion ng madamo kitang vehicles starting from Punta Vedra out to Sipalay. The local police, the local chief of police is responsible for determining the possibility numbers of the personnel to be deployed as to the security officer at the same time for maintaining the peace and order sa aton ng mga beachgoers naton. We are responsible for that. In the place we're in sa north naman naton, starting from Talisay to Alto San Carlos, they will be also responsible. Understandably that they will be augmenting may mga dagko na itong resorts, may maara naman sila yung mga security officer nila. But somehow still we are establishing our police assistance desk at any occurrence or any possible that we will deploy our personnel sa implement or at the same time na need arises natin, especially sa atong mga baguhan natin, yung mga gagaw sa resort, assist natin sa aton yung mga kapulisan, and then eventually they will be secure all the way. Aside from that, ang aton na defensive posture natin sa aton ng mga personnel, aton mga kapulisan, they somehow when our police are officers and the public o may natawag na police visibility, understandably it is psychologically implied that they are feeling secured sa aton mga ila pag-travel because there are police there. Expected din na mag-perform ka magbulig sa ila along the way. Oo. So, bali, sa ano tayo, sir? Kasi summer man, mga may data ang data sa drowning incident bala, sir, sa Naligkad, Kagsubong, may ara na comparison. Wala pa kita sa ma'am, sa comparison natin, pero may pwede man na natin may export later on, ma'am, sa ito na napumukha dito. Kasi ito data, we need still to extract the data. Specifically, ma'am, may natin ng 30 data, hindi natin pwedeng ma-video lang natin o kung i-estimate lang natin. But hopefully, ang natin, yung deployment sa natin, mga personnel sa mga respective beaches natin, expected na natin nga amo man ma'am isa man na factor natin that we were reminding our beach goers natin kung mag-resort sa mga resort that were also part of their security. This also reminding the safety of the people. That is okay. Mama Pons, amo itong mga reminders sa atong mga kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office at summer vacation. Okay. Sige, ang mga police star may mangkot, may vacation man ang pinpita? Wala Mayroon sila yung leave, but kasi namon niya bumapon mga season. Kaya man may ilang pag-servisyo. Yes. Go ahead. Yes. So, halo-halo lang kita sa mga katulad ng vlog ako sa beach, dito sa Negros Occidental or wherever man, which doesn't follow. May siguro mo guys, ito matagdas na doon ako, treasury, ikasigura ko sa teams, sa radyo. Bombo. Sige. So, salamat sa report ni Bombo Gracelyn Baton.
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos. Ang nakaligad sa takna alas 9 saga. Sige, may mga nabili na tagurto nga mapanamdom, no? Bobo na nato nantes sa then na ma-wind up kita, no? Diri sa aton sa nga para tuntunan. Diri sa Bombo Hanay Big Time. Magabalik kita, dugang mabalita kang impormasyon pagkatapos gidamang sani. Kaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagkakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalang luya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather.
Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanday Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang Radio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos na ang nakaligan sa takna ng alas 9 sa aga. So, medyo kwan galito, no? Mga lugar tagi ang sa kwan sang heat index ang Iloilo, no? Tag 40, 41 sila to yan, no? Sabay sa ato siring heat index, no? So, medyo mainit-init gina ato sa panahon subong, ha? Ibante, kung magtiner sa balay, okay na yan, no? Ang mga parugyanta magtiner kita sa ato sa mga kabalayan. Iban niya, tigalagaw sa mall, no? Para puro bugnaw, window shopping, no? So, importante makarelax. Kag ting iba naman sa niya, gakadto sa mga resort. Pero ang paghalong talaga, ang mga puluyan naton, di tagi pagpabayaan, no, nga ti mabilin ina nga way, although ko ay tawo ti siguro rohon nga sarado ang mga puluyan ta. Kasi may mga ara nang daman sa grupo bantay sa lakay do gina-activate naman nila to kapamantay naman subong mga kuan nga professional nga mga kawatan, no, sudlon nila to ang balay sarado ay natawo, dala sila mas lakyan o kuma tricycle ko pangwaon gamit ipang kargas tricycle. Di abis ang tupad balay mo, dogi pa kayo mo lang nga mga gamit mo, gali kay ginakawat na. Ginasulod ng balay mo. Amo na, no? So dapat may mga paghalong makita, no? So grabe mga abilidad na subong naga modernong panahon ta, naga high-tech naman ang abilidad din na. Kumanulod-sulod sila sa mga kabalayan. Okay, no? So standby na ako masunod naton mataw mga drama ang miseryo sa kaboy alas 10, tubtob alas 10:30 sewa sa laba. Alas 10:30 tubtob alas 11 kay recuerdo sa alas 11 tubtob alas 11. Sabado na kita ang presentasyon, no? At sa 5, sabay sa bulan sang Abril, tuig 2025. Para pagpamati na kay Boss Ramon, ano? Kag kay Sir Nonoy Carrera, no? So, di sa ato sila nga pangalagad. So, may mga utod pa kita diri, no? Nagatutok kita sa aton, no? Sa diri makabaran everyday, no? About pasalamatan tagid na, no, ang mga kauturan ta, no, nga naga pamati diri sa aton si Ma'am Lolita Aba sa Barangay Singkang Airport halin kay Pogi. Grabe man, no? So Juanito Ostrias ang Taburan Bago City, sir. Thank you gid dalin sa imo nga bata nga si Abloy the Great. Kung may Joel the Great, may raman Abloy the Great. Sige, no? So nilagad si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa pagmati para sa number 1 and most trusted radio network kinakati Bombo Radio Philippines. Best Radio Bombo! Amo si Leandro Valencia Locsin o kung mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo.
Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makit-an pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece, sliding windows, ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tao nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang kategolangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kon ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga "Don't wash your dirty linen in public"? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle.
Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong Il faut laver son linge aux famille. O kung sa Ingles nga pulong, one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga Il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agod nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayong. Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Pagsugod sila ton pag-ong nga sabilanon di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Oh yes! Pakopod nagipang ko sa field trip ta. Ako mo man. First time ko ni bala. Wala ko nigin pasugtan sa una kay kabalo naman ka mo nga kasabaran sa akon. Si Mama ya kay si Papa, gadwa-dua pa kung sugtan nila ako kung hindi. Ay, pariyota Angelo. Wala pang man nakadesisyon ang akong lola, no? Ambot kung ano ginakulbaan niya kung mag-upod ako sa field trip, ah? High school naman ko. Ay, Jane, buligan ta kalisensya kay lola mo, ah. Baw, Susi, hindi gid. Mas nga hindi na gina siya gani magpasugot kung iba nga taong lisensya para sa akon. Oy, kaluya na karon sa amo ni Angelo kung duwa lang kami makaupod sa field trip. Gani man. Mas masadyaya kung kumplito nga atong grupo. May mga rason man siguro ang mga ginikanan ta. Kung nga hindi ta nila pagtugtan, labi na gid ako. Kag kung ano man ang ila desisyon, sundon ko na lang. Kabahinginahanpan mo kami ni Mama mo, Iman. Wala sang kaso pa. Damo pa man sigurong field trip nga maabot, ah.
Kung makaupod man ako sa ulihi. Nagapangalisod pa nga aton pamilya. Tungod sa natabo sa lulo mo. Nang, paan ko pa? Hindi na ka mo magkabalaka sa ako na. Okay lang, kuya. Hindi man nagurong magnubo ang grades ko, kung hindi ko kaupod sa field trip. Salamat sa paghangop mo, Eman. Madamo nga salamat. Okay, class. Final na ni ang mga waivers nga ginpasa ninyo sa akon, ha? Ang wala da waiver, wala man lakat. Ay, enjoy na lang ka mo sa field trip, Susie, Angelo. Next time na lang kami yan ni Jane. Dala na namon ka mo souvenirs, Oo man, ka mga pictures. Dalon kong amon nga kamera. Katawang sang view diri sa bukid, guys. Libutan niyo ba lang panulok niyo? Doara lang kita sa pelikula, no? Katawang sa mga bulak sa palibot. Gani, no? Wala pa ko nakakita sa amo sini katawang nga mga bulak. Hoy, kamo. Hindi lang kamo magpamuksi lang nga magpamuksi, Wala kamo kabalo. Basi kung toxic ng mga tanom ngayon, Hindi man guro toxic, Exotic, guro. Ang amo ni nga mga bulak, namin ihatag sa akon yung mga crush, Ate, bahala ka mo. Hoy, Susi. Lapit ka na da sa banglid, Hindi ka da. Oh, hoy! Hindi ko kabalang sisang labas ko. Hindi! Bulag ako sa bangin! Susi! Kalain sa damgo ko ba? Nga mo tong yung gindamgo ko man? Buwas ng field trip sa mga classmates namon. Baka Diyos ko, kabay pa. Kabay pa nga safe na sila tananay. Safe na sila pagbiyahe, Lord. Kagubahin man sila, kagbantay. Bantay sila tanan nga magaupod sa field trip, buwas. Isay? Tapos na. Kagang iban pagid nga alansiran nga ginbilin sa aton. Tapos ko naman. Tapos ko na lang kasi wala man tayo kaupod sa field trip mo. Gina-imagine ko lang si Angelo. Sa pagkapalakan niya daan sang abyan naton nga to. Ate sila na ni mama yung bahala sa iya. Mapunggan man lang kasabad niya. Amo ni gali ang feeling kung wala kaya nag-entra sa activity sa kadamaan, no? Da wala kaya nabilong sa ilang kalibutan? Hindi na magpangasubo. Damo makita nga wala gitsugtan nga mag-upod sa field trip, Ay, gusto ko nga magkaon sa mabugnaw, Ate, lakata. Mga halo ta bala? Maayo pa. Susi, tulog ka lang bahay nga to, Katahom sang kurtis ang bukid, no? Uy, tuod, no? Picturean ko bala? Ara na? Ipakita na ni sila ni Eman kag ni Jane. Pwede ko mahulam ang kamera mo? Tilawan ko manabi ang photography nga hilig mo? Ati, sige Basta, halungan magid Angelo, ha? No probs, tudloy ko bikon paano ni gamiton? Sige. Amo niyo. Salamat sa halo-halo, Eman, ha? Nagmagaan man ang pamatsyag ko. Pariyota. Labi nagigay samtan nagkakaong kita. Amo man ang pamantay ta sa mga tao nga nagasulod sa fast food.
Kay nagapabugnaw tayo kaon sang halo-halo mo. Sila ya, nagapainit-init sa batchoy. Ano gani, no? Ay, gali, Jane. Labay man ang akon. Ang damgo ko bala kagabi, kalain. Ha? Parte sa anong damgo mo, haw? 4 kuno kita ni Angelo, Susi, ikaw kag ako. Namasyal kuno kita sa daw kabukiran man to. Katahom kuno kayo sang view mo. Kadamo sa mga bulak sa palibot. Kasi hinali lang, nahulog si Susi sa banglid. Ano? Ay hala, kalain mo na matuod man. Amo na gani nga ginapangamuyo ko gid eh. Nga wala sa kung anong nga malahay nga matabo sa ila biyahe. Tukod hindi ako mapahamtang. Bisan ako, daging kulbaan man. Damgo lang matuod ina. Pero kung kaisa, ang damgo, isa ka senyales o kung paandam. Angelo, Oh? hinali lang nga nagsakit ang tiyan ko. Naano ka, Susi? Basi, wala ko matunawan sa ginpangkaon naton. Ito kinahanglan ko gid nga magamit sang banyo. Ma'am, si Susi, ma'am. Nagasakit ang iya tiyan. Magamit siya kuno sang banyo. Ay, Angelo, dumagwa na gid. Pungki anay Susi. Mangita kita sang lugar nga may banyo nga magamit mo. Jane, nakabalita ka bala sa natabo kay Susi? Ha? Ay, haw! Ano natabo kay Susi? Naglanding siya sa ospital? Pag-abot kinila halin sa field trip? Ha? Ngaman! Suno kay Angelo, food poisoning man kuno. Ang may pa kadtuan ta sa ospital para mabalaan ta kung ano gid ang kondisyon niya. Guys, in-ICU si Susi. Naghina ang iya nga vital signs. Diyos ko, Lord! Naahaw! Alagin pangaon ninyo! Ang mga pagkaon, mga ginkaon namon tanan eh. Kag sa tanan kami, siya man lang yung nag-amusin eh. Nag-LBM siya, kag nagsulolo ka. Ara siya subong sa ICU, buot silingon. Kritikal ang kondisyon niya. Guys, pangamuyuan tang aton nga abyan! Guys, si Susi, nakoma. Jane, ipamtang lang lang kaugalingon mo. Ano gid ba lang nagakatabo kay Susi man? Wala pa siya gihapon nakabugtaw. Amo man gani. Hindi ba ginatipan man siya sa ospital? Pero nga wala gid siya makarecover, how? Guys, plastar na ka mo Mapapicture ta nga 4. Samtang nami pang init Uy, nga dire kita sa football field mapapicture how? Kimasa nagampalibot. Ay, girls, patungan namon kamo ni Iman. Ata dali na. Tapuson tan niyo kay kainit. Masunburn ta karon. Ate, sige na. Kaya nadlok na daan si Iman niya magitom. Okay Guys, plaster na. Jane, dito sa tunga sa mga boys Ate, okay na? Nong, okay na. Ready na kami ng 4 magpa-picture. Inalin lang nga nagpangilat kang nagdaguop. Pagpilano. Guys, dali na, mapasilong ka. Dali na ka mo. Gindamgo ko naman ang mga abyan ko.
Mabangon ako Nga ba lang kabugat sa lawas ko ibangon? Ano ba lang buot sa lingon sa nga kundam ko? Jane, nakakadto ka sa ospital? Kamusta na si Susie? Jane? Kamusta na si Susie? Iman, dumalain ni Haw? Jane, sugiri kami ha? Sugiri kami. Ano nang tabo kay Susie sa ospital ha? Jane? Wala na si Susie! Ano? Susie, wala na taka-istorya na iba. Pagkatapos sa inyo field trip. Abi mo, excited pa naman kami nga magpamati sang ibalita ninyo sa amo ni Jane. Pero nga nagsubong kasi niya man. Naglakad kayo mo yan nga wala magpaalam sa amon. Susie, na-miss ka na namon. Pero, hindi ta nagkamahakos. Para ka na sa lungon. Maayo pa si Angelo. Nakabanding pa ka mga duha. Antes na natabo sa imo. Guys, masakit man. Pero matuno na natin sa hugot ang pagbiya ni Susie sa aton. Ang iya masinadyahon nga namong. Hindi na natin makita subong. Sa mga pictures na natin ini makita. Kag sa aton huna-huna. Kay nali man si Diaman. Bisa ng mga doktor, wala gid makasalbar sa iya. Tungod kadasig sa mga hitabo. Gusto ka? Sabi niyo may mga senyales sa damgo ko. Sang nagupdanay kita nga pa. Eman, aring kamera ko. Ikaw nang bahala nga magpa-develop sa mga pictures diri ha. Para na sa inyo ni Jane. Salamat ha. Kagunta ni wala sa ma-expose no? Ay, ginhalungan gid namo ni Angelo ang kamera nga ini. Perfect na tanan. Ipa-develop ni namon. Kagtungaon namon ang mga pictures. Ate ano, malakat na ako ah. Ha? Saan nga makat to? May field trip naman. Pero sa tion nga ini, ako na lang isang malakat. Kay kamo nga tatlo ya, wala pa gintugutan. Susie? Hindi ko gusto nga magpangasubo ka mo guys. Pagkita ay pata ah. Ara ka naman, Susie. Ipadamgo mo naman ako. Sino mo nabing abyan mo ngayon ay mag-ibis kahit lang sa mo man? Apang mo sa din ka man. Inapangamuyo ginamon nga mag-enjoy ka lang sa field trip mo. Mag-enjoy ka lang. Abyan ko. Tapos na itong matahong kasaysayan kisa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Products sa husto nga lugar. Ang household cleaners, kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat
Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong ini gilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayan niya nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag hiligaynon essayist sa tong golden age sa hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya?
Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo, ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang mga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano, Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigog mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Kara, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Pangako, sang kasing-kasing. Here's this goodbye I hate to say. Be back in his arms. Forget me. Madamo kini salamat, Jinx, ha? O sige, sundong kong ginamban mo. Basi pa man lang kung mang panmanitita Kura ang kahuyang ko. Ote, ano pang ginahulat mo? Samtang ato pa sa trabaho si Kara. Karon pabi ako ma-duty kay second shift ako. Tita, mayong hapon. Bah, Benji? Ari ka man. Wala pa si Kara. Kwan, tita. Ikaw kung tanong gusto kong istoryahon, pwede ba na? Ha? Ati, dali. Bagdayon ka. Salamat, tita. Dali. Mapungko kita. Nakahibalo ako nga may problema ka mga duha. Ano ba na ina? Kwan, tita. Naakig sa akong si Kara. Sala ko manabi. Gani, hindi na siya gusto nga makigambal sa akon. Hindi siya mamati sa patag ko. Siling ko na gani eh. Amo gali ang rason. Kung nga ado maluya perming dalaga namon. Sige, mamati ako. Ano ba lang ginbuhat mo? Nga mo na lang sinang kaakig ni Kara sa imo. Sugiri ako. Amoy na natabo, tita. Apang ginhinulsulan ko na ina. Ginako kong kahuyang ko. Abi mo, Benji. Sugiran ko ikaw. Ginpadako namon si Kara sa maayo nga batasan. May kahadlok sa Diyos. Kag wala nang basta lang padala sa anuman nga progreso. Nga nahibaluan niya nga hindi maayo. Kag husto ang ginbuhat niya. Kag husto man ang yan ang reaksyon. Kag hindi ako matingala kung pilion niya nga kalintan ka tungod ginguba mo ang pagsalig niya. Amo gani nga sa imo ako nagpalapit, tita. Kabay pa nga mahatagan niya ako sang isa pa katsansa. Tita, ginahigog makugit si Kara. Kag ginapangako ko, hindi na ito masulit. Hindi na git. Hindi ka na maghibi. Hindi bagay sa imo. Nahangpan ko ikaw. Bisan pa nga, hindi ako lalaki. Babae lang, tirawan kong istoryahon siya. Kag magpasugot siya nga makighambal sa imo, agon makapaathag ka man.
Natural lang sa magkahagugma ang inipaghangpanay kon kaisa. Kag hindi malikawan ang mga pagtilaw sa tunga ninyo. Salamat kay tita, ha? Madamo gid nga salamat. Gabi na. Wala pa si Kara? Basi kung maginatapos pa siya nga ulobrahon. Wala man siya nakapanawag nga magabihan siya? Wala. O na. Nakatapos na kita panyapon, wala pa siya? Abi, tawagi sa cellphone niya. Ay, sus nga tawo ka. Pabatsyag mo sa bata mo, wala pa sang buot ba? Natural lang nga mabalaka ako. Kaya mo palang ininatabo nga gabi na, wala pa siya? Sige lang, ako na lang mahulat sa iya. Mag-una ka na lang tulog kung ginatuyo ka na. Gabi na katama. Apang wala paghihapon nakapauli si Kara. Mahamuok ng tulog sang iya amay. Kag ako, hungod ako nga naghulat sa iya diri sa salas. Tud gusto ko siya maistorya sang bahin sa ila ni Benji. Oh, pasado las 9 na. Apang wala pagid siya. Kag wala man lang siya nagpanawag ka nagpahibalo, kundi ina siya. Oh, may nag-abot ka sa lakyan. Siya na ina. Sugataon ko siya. Good evening, tita. Kara? May kaupod ka? Wala ka na makadumdum sa akong tita? Hindi mo na ako kilala? Anay ka? Uy! Chester? Ikaw si Chester, hindi bala? Ay nga, nakapauli ka man. Wedding anniversary sang kamagulangan namon. Madugay man nga wala kita nagkita no? Sugod sang nagsaylo kami sang ilistaran. May naghatag lang sang cellphone number ni Kara sa akon. Gani nga gintawgan ko siya. Kag nagkitaay kami. Nag-dinner kami sa gwa. Gani subong lang siya nakapauli. Sorry ma, nalobat ako eh. Gani wala ako nakapanawag sa imo. Agod nga magpaalam. Natingala man gani kami ni Papa mo eh. Ato ho, nagtulog na lang nga nagakabalaka. Kay gabi na, wala ka pa. Palihog na lang hambal kay Tito nga sorry gid Nga bata ka. Wala sa problema. Idulong ko lang gali kay Kara ang imbitasyon ninyo, tita. Pati nang kay Jinky. Hindi na lang ako magdugay eh. Kay gabi na. Matinir pa man ako antes magbalik sa akong trabaho sa gwa. Yan eh, basi kung makaduaw man ako diri pirmi sa inyo. Welcome ka diri sa balay sa tanan nga tion. Kag saligan mo nga matambong kami sa wedding anniversary ni Christian.
Nagabugtaw ka pa? Ma? Nga Bahin mo wala ako ba makasulod? Okay lang, ma. Sulod ng palihog. Mapungko ako diri sa kilid sang kama mo, ha? Ma? May problema pala? May ara. Ha? Ano, ma? Bahin sa inyo ni Benji. Ano? Ari siya diri kaina. Kaginsugid niya sa ako ng tanan. Karon, gusto kong mabatian ang bahin mo. Basi kung may gindugang siya balahaw o kung kulang pa sa ginsugid niya. Sige ako. Mamati ako sang bahin mo. Wala sang sobra. Kagula sang kulang ang ginsugid ko sa imong ma. Pati nang balatsyagon ko. Amo man inang ginsugid niya sa akon. Maisog si Benji. Talagsa ka lang makakita sa lalaki nga nagaatubang sa ginikanan sang babayi nga nahimuan niya sang sala. Kagin ako ang nabuhat niya. Kaginhambal niya. Kaginahigugma kagin niya kuno anak. Ay, ang natabo, among mosyon sang sobra niya nga pagpakamahal. Kag nalipay ako nga napangapinan mong kaugalingon mo, anak. Sugiri ako. Ang matuod lang, ha? Ginahigugma mo paghihapon si Benji? Kung ginahigugma mo pa siya, dapat mo siyang atubangon kag istoryahon. Kag kung maghangpanay ka muliwat, magpasugot ka na. Batuna na ang ginatanyag niya nga kasal. Oo. Para ka wala na sang amusin na ang problema. Mahangpan ko kung hindi mo matuman ang ginhambal mo sa amo ni Papa mo. Nakaibalo man ako Nga bisan may pamilya ka na, mabulig ka man gihapon sa amon bisan paano. Kung nagakinahanglan kami, sang buling alin sa imo. Hindi bala? Sige na. Magpahuway ka na. Gabi na katama, Good night. Hi, Ma. Maayo kay ari ka na. Ha? Nga, Ama? Naghimo ako sang apple salad kaina. Dali sila sa pihak balay. Kag kun manamit ang luto ang sudan ni Tita Cora, didto na lang ko bimanyapon, Ma. Sigurado, nga madamo kami sang hambala ni Kara. Pila ka adlaw man nga wala kami nakachika Kay pareho kami nga masako sa amon obra sa ospital. Sige. Ikaw ang bahala. Ato naman sa malayo ang panulok niya. Wala man lang siya nakabatsyag nga ari na ako sa ilas salas. Ani ka bala? Hoy,
Amiga? Ano ba nang inatulok mo sa malayo? Makwartahan bala ina? Bes, ikaw gali. Matext pa kung tani ako sa imo. Temprano pa ako nagpauli. Naghapit ako sa laboratory kaina. Apang wala ka. Nagwa ka kuno. Gani nag-una na lang ako. Amo bala? Madamo kita sa hambalan, Bes. Gani dito kita sa kwarto ko Ate sige O sige na, mag-una ka na dito sa kwarto mo. Kay ibutang ko anay sa kusina inindala ko nga salad. Madala man ako dayon sang para sa aton Magkaon ka na. Samtang nagasugilanon kita. Dali ka. Kaon ta duwa. Okay, I'm ready. What's new? Ang tuntoy Nagkanto galit siya diri kay ina sa balay samtang wala ako. Ginistorya niya si mama. Ginsugid niyang tanan. Kung nga naakig ako sa iya, kagin-break ko siya. Kung nakahibalo ka lang, Bes, nga akong may kahimuan sadto. Sigurado nga maakig kagid sakon. Ote, Bes, anong reaksyon ni mama mo? Nakahibalo ka naman kay mama. Natawo nga romantika. Ginaygayan niya ako nga magpamensar kag makighambal kay Benji. Amo gali? Oo, Bes. Kung may paghigugma pa kuno ako kay Benji, hatagan ko kuno inisang isa pa kakahigayunan. Kag magpasugot na lang kuno ako nga magpakasal sa buang ato. Para nga mauntat ang pagsungguranay. Kag nakaibalo man kuno siya. Kung ano namon kapalangga ni Benji ang isa kag isa. Kag kung hindi ko natampad ang paghigugma ni Benji sa akon, hindi ko ini magatubang sa iya. Kag itampad ang malain sini nga ginbuhat. Correct! Amo gid, Bes. Indi lahog-lahog nga atubangon mong ginikanan sang babaye. Kag isiling nga ginhando mo ini nga kuhaon ang pagkaberhen sini. Kag suno pa kay mama. Kung nga masubo ko na ako pirmi, tungod sa pihak sang pagbreak ko sa buang nga Benji, ginabudlan yung gihapon ang balatyagon ko. Correct, gina, Bes. Kag mother's knows best, gidya. Kanisundan ang panugya niya. Kag hindi mo pagkalimtan nga akong maid of honor mo, ha? Buang, wala ka pa gani makahibalo kung hatagan ko pa siya sang isa pa kakahigayunan. Asa ka pa nga mangin maid of honor? Ay, Bes, ari na lang ha. Kung hindi mo mapatawad si Benji, mabayluhanay na lang kita sa ngalan. Ikaw na si Jinky, kag ako man si Kara. Bisan pa nga mas manami ang ngalan ko sang sa imo, no? Feeling gera. Sige na makaon na kita. Tilawi ba lang salad ni mama, ho? Eh kung hindi, isugid ko gid ikaw nga ginasnab mong ginhimo niya nga salad. Ba? Kara? May nagabot nga sa lakyan, no? Ani ka, lantawang kubis sa bintana. Hala ka, Bes! Si Benji, ara! Kag may dala pa siya nga bulak, ko? Uy, himusa ka o galingon mo. Ara ng Prince Charming mo. No. Yes, Bes. Kag sigurado nga ginsugata na to siya ni Tita Cora. Wise man siya, no? Astig ang kuha niya nga tagpangapin. Ay, ambot excited naging Kuya Balabes. Old flame has
Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Kara, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, pangako sang kasing-kasing. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nahinambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang liwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas nga ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga Bongo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko.
Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Letty Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Letty Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Muli na naman tayong magkwentuhan para may bahagi ang kwento ng isang taong nangangalang Ulpiano na sumulat sa atin dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Basahin natin ang sulat ni Ulpiano. The promise. Dear Tia Sofia, isa rin po ako sa mga masugid niyong tagapakinig sa mga magagandang drama niyo sa Bombo Radio. Napakagaling ninyo talaga. Lahat ng mga dramatista ng Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Magaganda ang mga kwento na mga sumusulat sa inyo. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Ulpiano. Meron din akong kwento sa buhay na nag-iwan ng rekwerdo. At kung ano ang mga kaganapan, ito po ang aking isa-isahin dito sa aking sulat. At ganito ang umpisa, Tia Sofia. Be back. Madaling araw pa lang nang magsimula kang magpanday, Ulpiano. Kaya dinalhan kita ng merienda. Alam kong nagugutom ka. Ay, salamat naman ng marami. Pero mamaya pa yan. Kailangan matapos ko ang pinapanday ko. Maraming salamat. Ang dami kasing malalaking itak. May araro pa. Magring. Hindi ba magandang ganito para may magastos ang mga anak natin sa kanilang pag-aaral?
Parehas na nasa kolehiyo na si Label at Laura. Magtatapos naman na sa high school si Ivy. Sa taong yata ito. Si Abel naman itong dumarating. Oh, Abel! Maaga ka namang dumating. Ay, pasensya na po, Itay. Talaga pong ayaw ko nang mag-aral. Talaga pong hindi pumapasok ang aral sa utak ko. Ito ang dapat mong dandaan. Kahit ang itak na mapurol, kung laging nahahasa, tatalas, ganun din ang utak. Kahit ano pang sabihin niyo, Itay. Talagang ayaw ko pong mag-aral. Di mo ba naintindihan ng sinabi ko? Ulitin ko, kahit mapurol na itak, kung laging nahahasa, ay siguradong tatalas din. Ganon din sa isip ng tao. Kailangan mong mag-aral para tumalas din ang iyong pag-iisip. Maghapon nang hindi ka nagpanday. Gumagabi na. Pero umiinom ka pa rin ng alak. Nalulungkot ako. Ang nag-iisang anak kong lalaki, siya lang ang ayaw mag-aral. Ano bang gusto niya? Magiging matandang nagpapanday na katulad ko? Kung iyon naman ang sinabi niya. Pero saan siya pupunta? Anong oras na? Wala ba siya? Alam mo, Magreng, masama ang loob ko. At, nako, marami akong gustong pandayin pero parang wala na akong gana. Tatay, huwag po ninyo sanang iwanan ang pangarap natin. Nandito pa kami ni Ivy na nakakabata kong kapatid. Pangako po, hindi kayo mabibigo. Tay, gusto ko rin makapag-aral sa kolehiyo. Kung binigo man kayo ni Kuya Abel, pangako po, hindi namin kayo bibiguin. Kami ni Ivy. Abel, ano ba yung ginagawa mo? Huwag mong pakialaman ang mga flat bar na yon. Inayos ko ng mga yan. Pwedeng itong gawin mo na bakal na pamalo. Kunin mo ang isang martilyo para tulungan mo akong magpanday. Sayang ang mga bakal na yon, Itay. Maraming bakal at kumpay ang maaaring gawin doon. Hindi maganda para doon sa kumpay na sasabihin mo ang flat bar. Kaya madalas akong pumunta sa pamilihan para bumili ng bakal. Itong mga sira, ang madaling gawing kumpay o itak, itong mga bakal. Ano bang pagkakaiba, Itay? Pareho namang bakal yon. Makikilala naman nila kung flat bar o bakal o ano pa. Talagang matigas ang ulo mo. Sundin mo ako. Kunin mo ang isang martilyo para tulungan mo akong magpanday ng itak. Iilan lang kami sa mga kilalang panday dito sa lugar namin, Tia Sofia. Ang pangarap kong ito ay ipinamana sa akin ng aking ama dahil hindi ako nakapag-aral.
dahil mahirap lang kami. Sobrang sakit ng pakiramdam ko noong si Abel, ang nag-iisang anak namin ni Marsing, ang hindi interesadong mag-aral. Gusto ni Abel na sundin ang pagiging panday ko. At isang araw, may mga taong nagpunta para magpagawa ng maraming kumpay. Nabigla ako dahil alam kong si Abel ang gumawa nito. At narito ang mga sumunod na kaganapan, Tia Sofia. I have loved you. Matagal na akong nagpapanday. Pinupuri nila ang kagandahan ng mga gawa ko. Ikaw lang ang nagpababa sa akin, loko. Pinapagalitan niyo ako, Itay? Alam kong ikaw ang gumawa nito. Sinabi ko na sa'yo na hindi magandang klase ng bakal ang flat bar. Maraming bakal lang nasira dahil lulot o walang kalidad na bakal ito at hindi pwedeng gawing itak. Ano ba yun, Itay? Kahit gaano mo subukan ang kumpayo bakal na ito, kung lulot, hindi ito tatagal. Ihambing mo ang sarili mo sa mga panday mo at maging matatag ka. Loko ka. Ganyan po ba talaga kayo magsalita sa akin, Itay? Kung hindi ka lang loko, hindi ka sana makakarinig ng mga hindi magandang salita. Kung ako lang ang masusunod, mas maganda sana kung hindi mo na ako tinulungan pa. Di kung yan ang gusto nyo. Ang akala nyo, madali lang magpanday. Ang sikip-sikip ng pagawaan. Wala naman kayo roon. Oh, bakit ka umiiyak, Ivy? Oh, Ivy, narinig kong umiyak ka. Ano ba ang nangyari? Ayun po, sabay kaming umuwi ni Ivy. Habang naglalakad kami, nakita namin si Kuya Abel na umiinom. Sinita namin, pinagalitan din kami. Sinabi niya na kami lang daw ni Ate Laura ang nag-aalaga sa inyo. At kay nanay, ayaw daw ninyo. Ano? Ay, tama na. Huwag ka nang iiyak. Pakalmahin mo ang nararamdaman mo. Maraming nakarinig na pinagalitan kami ni Kuya. Tinulak pa nga kami. Kaya nagsisigaw ng malakas at umiyak si Ivy. Mas maganda sana kung hindi na siya darating dito. Baka ano pang magagawa ko sa kanya. Hindi mo na sana sinabi sa iyong ama ang nangyari sa iyo. Ayaw kong magkagulo ang buhay natin. Lalo na, mahirap na ang kalagayan ng pamumuhay natin. Dumating ka na pala. Pero bakit ganyan ang mukha mo? Wala akong nabinta sa mga pinanday kong itak. Halos wala akong dala pauwi. Paano na kaya ang gagastusin natin ngayon? Lalo na't nag-aaral pa si Laura at Ivy. Huling taon na ni Laura sa pag-aaral niya. Nag-order pa ako ng bakal na gagawin kong itak. Pero paano? Wala naman akong pambayad. Hindi mo pa naman utang. Madali naman sigurong kausapin ang nagbibigay ng bakal. Nasaan si Abel? Bigla siyang dumating. Ang lakas ng sigaw niya. Mukhang naghahanap ng bakal noong dumating ka. Ano bang hinahanap niyang bakal? Sige, mamaya na lang kita pupuntahan. Papatayin ko kayo ngayon.
Naubusan na ng bakal, tapos galit ka ba? Mamaya na lang. Ano ba ang narinig kong sigaw mo kanina? Ha? Wala na kayo ron. Loko. Nagmamadali siyang umalis. Parang masama ang loob niya sa akin. Tatay! Nanay! Buksan niyo po ang pinto! Nagmamadali po kami! Oh, si Laura. Ganyan ang pagkatok niya sa pinto. Oh, Umiiyak. Siguro Ako na lang. masamang nangyari. ako na lang mabubukas ng pinto. Tatay! Tatay! Oh. Binugbog nila si Kuya Abel! Ano? Lasing sila. Kinuha nila ang bakal na hawak ni Kuya Abel at siya ang binugbog nila. Hindi! Maraming sugat si Abel sa nangyaring pambugbog sa kanya, Tia Sofia. Sa mukha, ulo at katawan. Pero nakaligtas siya. Kaya lang matagal siyang nagpagaling sa ospital. Malaki ang nagastos namin sa ospital sa pagpapagamot niya. Lalo kaming nagkahirap ng asawa ko. Pero salamat sa Diyos, napagtagumpayan namin ang mga pagsubok na ito sa pera sa pamamagitan ng pagiging panday ko. Hanggang sa nakapagtapos na ng pag-aaral sina Laura at Ivy. At ganito po ang mga sumunod na kaganapan. Falling apart, gone somewhere. Oh, sobrang saya ko na makita kang nagtapos, anak ko. Laura. Salamat po ng marami, Nanay. Ipinagmamalaki ko po ang tagumpay na ito para sa inyo at kay Tatay. Huwag kang malungkot, Tatay. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko. Pero salamat dahil hindi kita nabigo, Laura. Kahit gaano kahirap. Alam kong marami kayong hirap na pinagdaanan para makapag-aral ako, Tatay. Oh, Pero pag may trabaho na ako naman ang mag-aalaga para makapag-aral si Ivy sa kolehiyo. ay, hanggang kaya ko pang magpanday. Pangako ko, matatapos din ang pag-aaral ng kapatid mo. Salamat kung ganon, Tay. Uwi na tayo. Baka bumalik na naman si Abel. Baka pwedeng ihinto na ang pagpapanday, Itay. Hanggang sa makaramdam ka ng pagod. May makakatulong sa pagpanday mo. Bakit pagod ka ba? Masakit ang katawan ko, Itay. Dahil ang hirap magpanday. Nararamdaman mo ba ang hirap ng pagpapanday? Huwag kang magiging katulad ng kapatid mo. Mag-opisina ka na lang. Mahirap din namang mag-aral, Itay. Ayun. Naulit na naman ang palaging sinasabi ko sa'yo. Na kahit gaano kahirap ang bakal, kung susubukan. Alam mong nagiging lulot ang flat bar na pinanday mo dahil pinipilit mong maganda. Ganyan din pala sa'yo. Kahit alam mong matigas ang ulo mo, kailangan mong pilitin mag-aral. Itay? Maliban lang kung gusto mong ipagpatuloy ang pagiging panday na ipinamana sa akin ng aking ama. At yun din ang ipamana ko sa'yo.
palagi rin namin kinikwento ni Kuya Abel, tatay. Malapit na rin. Matatapos na rin ako. Ay, Huwag ninyong hayaang mag-isa ang kapatid ninyo. Pagsabihan niyo siya. Sige. Baka gusto niyang manahin ang pagiging panday na ipinamana rin sa akin ng aking ama, lolo niyo. Sabihin niyo sa kanya kung gusto niyo talagang sumunod na magiging panday sa ating lugar. Mas maganda naman kung makapag-aral, tatay. Pero kung hindi naman talaga siya interesado mag-aral, ay hindi na natin mapipilit. Sabihan mo na lang kung gusto niyang magpanday. Kung ilang araw siyang hindi tumutulong, baka nag-iinom na naman. At baka maulit na naman ang nangyari sa kanya. Nakakatakot, nanay. Nakakatakot sabihin namin sa kanya. Halika na, Ate Laura. Puntahan natin si Kuya. Abel, ano ang ibig sabihin nito? Bakit ka nag-iimpake ng mga gamit mo? Hindi na po ako makakatulong kay Itay sa pagpapanday. Kaya pupunta na lang ako sa Maynila para magtrabaho. Sinabi ko na nga sa'yo na mag-aral ka pero matigas pa rin ang ulo mo. Anak, wala kang alam sa Maynila. Baka mapahamak ka. Huwag niyo na akong pigilan, Inay. Sige. Hayaan mo kung yun ang gusto niya. Pero mag-iingat ka pa rin. Mag-ingat ka. Pagkatapos, ulitin ko na sabihin sa'yo. Kailangang mag-aral ka kung may pagkakataon. Ilang araw na akong naghihintay para bumalik ka, Makring. Ay, nakauwi ka pa rin. Pero, kumusta na? Mula nang umalis si Abel, wala na kaming balita sa kanya. Halos mahigit 10 taon na ang nakalipas. Ay, may kutsing dumating. Siguro magpapanday yan. Makring, tignan mo kung sino ang bumaba sa kotse. Si Abel! Itay, Inay, kumusta na po kayo? Abel anak, halos hindi ka namin makilala. Tumangkad ka na at nagmukhang lalaki ka na. May kotse ka pa. Naalala ko lahat ng itinuro sa akin ni Itay. Nang naramdaman kong hirap ako sa lungsod, nagbalik ako. Hanggang sa naisip kong pag-aralan ang pagiging mekaniko habang nagtatrabaho. Salamat naman at nagbalik ka. At hindi naman ako nabigo sa'yo. Sana matanggap niyo ako kahit ano man ang nagawa ko, Itay. Hindi katulad ng mga kapatid kong babae na nakapag-aral at may magandang trabaho. Ang mahalaga, nakapag-aral ka, anak. Sobrang saya namin. Kasi ayaw kong puro panday na lang ako. Itay, hindi ko kayo ikinakaya bilang isang panday na ama. Dahil sa pagiging panday ninyo, nakapag-aral ang mga kapatid ko. Masaya ako dahil hindi ako nabigo sa aking panganay at nag-iisang anak na lalaki sa aking asawa. Malakas pa rin ako
at patuloy pa rin akong nagpapanday, Tia Sofia. Ang pabrika ng pagpapanday na ito ang aking alaala o recuerdo. Salamat sa inyong pagsasadula sa aking sulat. Ang inyong kaibigan, Ulpiano. Salamat sa inyong pagdulog dito sa ating dula, kaibigang Ulpiano. Patnubayan sana kayo ng may kapal. Mga kaibigan, hanggang dito na lang magtatapos ang sulat na naisadula dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Ang sulat ni Ulpiano ay isinaayos sa script ni Delfin Dumayas at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Inihahandog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Be back in his arms. Forget. Ako si Adrian Dayon, Business Development.